usapin, no? Kasabay pa rin po ng pagtutok ho ng pambansang pulisya dito ho sa seguridad ng mga kababayan po natin na bumibisita sa mga sementeryo ngayon pong araw na ito. Kasabay pa rin po yan mga kabombo, no? Ng sagawa ho natin o ito hong Undas 2023 mga kabombo. Okay, sa iba pang mga balita ho muna, abangan po yan mamaya. Samantala mga kabombo, mga Ka-Star Nation, bago ho sa iba pang malalaking balita ngayong araw ng Undas na tinatawag, ito ho yung Todos Los Santos. Pagdating naman sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may cherry pear syrup fortified with zinc? Dahil ang mga mamis di yan payag sa pwede na. Kaya naman, ang cherry pear ay gumawa ng cherry pear syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by cherry pear na para talaga sa mga kids. Ang cherry pear syrup fortified with zinc ay may lemon flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms know best. Mahalagang paalala, ang cherry pear ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan din ho ninyo mamaya mga kabombo, kasabay pa rin po ng pagtutok ho natin sa iba't bang mga usapin pa rin, kasabay pa rin po ng Undas 2023 o ito hong araw ng mga santo at araw ho ng mga kaluluwa. Tututok din ho tayo dyan mamaya sa bahagi po ng Japan para kamustahin yung pong pag-celebrate o itong paggunita I should say ng mga Hapon dito ho sa Undas 2023. Makakausap natin mamaya mga kabombo si Miss Miles Briones Beltran, ang ating pong Bombo International News Correspondent na nakabase dyan po sa bahagi po ng Japan. Kaugnay pa rin po dito sa iba't ibang mga usapin nga kasabay pa rin po ng selebrasyon o itong paggunita ho ng araw ho ng mga santo at araw ho ng mga kaluluwa dyan sa bahagi po ng Japan. Mamaya lamang ho yan. Samantala muna, kinumpirma ng Commission on Elections na mayroon pong 3 preso ang nanalo bilang kagawad sa idinaos po na barangay election. Subalit nilinaw naman po ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia na pinayagan ang kanilang kandidatura dahil hindi pa convicted ng mga ito sa anumang krimen o kasalukuyang nililitis pa ang kanilang kaso sa nakapila pa sa mas mataas na korte. Salig na rin po yan sa guidelines na ipinatupad ng COMELEC, kung kaya't pinayagan ang mga itong bumoto at kumandidato. Ang dalawaan niya sa mga ito ay mula sa Calabarzon Region o sa Dasmariñas City Jail at Tanay sa Rizal, habang ang isa naman ay nagmula sa Region 10 o sa Ipulan sa Cagayan. Ayon sa COMELEC Chairman, maaari lamang na magsilbi sa posisyon sa barangay ang mga ito kapag naabsuelto na sila sa kanilang kaso. Inihahanda na rin ng Commission on Elections ang pagkahain po ng karagdagang kaso ng vote buying. May kinalaman pa rin po yan sa nagdaang barangay at sangguniang kabataan elections. Base po sa pinakabagong report mga kabombo, nakatanggap ang Kontrabigay Task Force ng kabuang 183 na reklamo ho ng vote buying, kung saan 27 dito ay formal nang naihain habang ang 100 naman ay isinasa ilalim pa sa mga evaluation. Binigyang diin nitong si Commission on Elections Commissioner Ernesto Maceda Jr. na batid ng poll body ang mga ulat ng vote buying, kabilang ho dito yaong mga nagmula sa media. Subalit ang report ng vote buying ang inaantay pa na maihain ng formal complaint o ito kung sinusuri pa kung may sapat na ebidensya para maghain ng kaso motu proprio. Ibig sabihin ang COMELEC na ho mismo ang maghahain. Anya, maaari pa ring maghain ng election offense ang Commission on Elections laban sa mga sangkot kahit po pagkatapos ng aktwal na halalan. Samantala, humaharap naman sa posibleng election offense ang isang alkalde doon po sa bahagi ng Bicol Region. Maliban po rito, inihahanda na rin ng Commission on Elections ang kaso laban sa mga nasa likod ng pagkaantala ng pagdaraos po ng halalan sa 5 barangay doon po sa bahagi ng Lanao del Sur Province. Kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat. Nagbigay naman ang Department of the Interior and Local Government ng 3 linggo para yan sa mga nanalong opisyal sa barangay at sangguniang kabataan elections na manumpa sa pwesto at magsumite ng Statements of Contribution and Expenditures o tinatawag na SOSE. Ito ay alinsunod na rin sa inisyong Memorandum Circular ng ahensya bilang tugon sa sulat mula sa Commission on Elections kung saan ang mga kandidatong nakakumpleto na ng naturang requirements ay agad na mag-a-assume sa pwesto.
Ayon kay Interior Secretary Benhur Abalos, sa ilalim ng kanilang Memorandum Circular 2023-166, dapat na magkaroon ng transition period nang hindi lalagpas sa 3 linggo para sa mga outgoing at bagong opisyal ng barangay at SK election para matiyak ang maayos na transition ng pamamahala, mga pananagutan at aktwal na turnover. Nagbabala naman ang kalihim sa mga mabibigong mag-assume sa pwesto sa loob po yan ng 3 linggo dahil manalo sa mga nanalo po sa lokal na halalan na maaari po silang maharap sa kasong administratibo. 5 minuto makalipas mga kabombo ang alas 7 ho ng umaga. Iniulat ng Philippine National Police na nadagdagan pa ang bilang ng mga election gun ban violators na naaresto ho ng pulisya. Ito ay matapos na sumampa pa sa mahigit 2,000 na mga individual ang nahuli ng mga otoridad nang dahil po yan sa paglabag sa naturang kautusan sa kasagsagan ng barangay at sangguniang kabataan elections 2023. Batay ho sa pinakahuling datos na inilabas ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas, sa ngayon po ay pumalo na sa kabuang 2,032 na mga individual ang naaresto ng kapulisan mula ho noong Agosto 28 ng taong kasalukuyan hanggang nito hong Oktubre at 30 ng taong kasalukuyan. Kaugnay nito ay umaabot na rin sa 1,504 mga baril ang nakumpiska ng Pambansang Pulisya mula sa ibang mga checkpoints at mga operasyon na ikinasa nito. Habang nasa 1,701 na mga armas ang isinuko naman sa mga otoridad at 23,657 na mga baril din ang idineposito sa pangangalaga ng Pambansang Pulisya para huyan sa pag-iingat ng pulisya. Samantala, kaugnay po nito, muli namang binigyang diin nitong si Colonel Fajardo na magpapatuloy pa rin hanggang sa Nobyembre 29 ng taong kasalukuyan ang pagpapairal o pagpapatupad ng gun ban sa buong bansa. Kaugnay pa rin po niyan, umaabot na rin po sa halos 360 na mga individual. Yun po mga naaresto ng Pambansang Pulisya nang dahil po yan sa paglabag din sa pinatupad na liquor ban sa buong Pilipinas. Batay sa pinakahuling datos pa rin na inilabas po ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas, mga kabombo, as of October 31 o kahapon po ito ng alas 12 ho ng hating gabi, pumalo po sa kabuang 358 yung pong bilang ng mga individual na naaresto ng kapulisan dahil po yan sa paglabag sa naturang kautusan. Nanguna rito ay dyan po sa may bahagi ng Eastern Visayas kung saan naaresto ang 63 katao mula huyan sa 4 na mga insidenteng na monitor ng kapulisan. Sinundan ito ng National Capital Region na mayroon pong nahuling 57 o 57 na mga individual. Mula sa 7 insidente mga kabombo Castor Nation, naitala po ng mga otoridad mula sa naturang lalawigan. Pumapangatluhan po dito ang Central Visayas na mayroong 50 o 52 o 52 na aresto pong individual. 49 dyan po sa bahagi ng Calabarzon, 37 sa Central Visayas, 26 dyan po sa Western Visayas, 21 sa Cagayan Valley, 19 o 19 sa may Davao Region, 11 naman sa may Northern Mindanao, 9 sa Caraga Region, 5 dyan sa bahagi po ng Ilocos Region o Region 1, Cordillera, habang 3 naman sa may Bicol Region at 1 naman ang naitala dyan sa bahagi ng Suxargen. Kung maalala mga kabombo, batay ho sa pamantayang itinakda ng Commission on Elections, ang liquor ban ay ipinatupad mula huyan noong Oktubre 29 hanggang nitong Oktubre 30 ng taong kasalukuyan. Ngunit mas pinalawig pa ang implementasyon nito sa lungsod ng Maynila nang hanggang sa Nobyembre 2 bukas huyan bilang pagbibigay respeto na rin sa mga okasyon ng paggunita ng Araw ng mga Santo at Araw ng mga Kaluluwa sa ating bansa. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat sa labas ng pila na mga pantala ng Philippine Ports Authority. Inaasahan pong mas dadagsahin ng mga pasahero ngayong araw po ng undas. Kaugnay niyan, may mga nakalapang report si Bombo Victor Liantino. Bombo Vic? Okay, update pa rin po tayo mamaya mga kabombo dito po sa balita mula kay Bombo Victor Liantino. Kaugnay pa rin po dito sa pagtutok po ng mga opisyal dito ho sa kalagayan po ng mga kababayan po natin na dumadagsa hindi lamang po sa mga terminal ng mga bus kundi maging sa mga paliparan at dyan po sa may mga port o itong mga pantalan. Sa linya po ni Bombo Victor Liantino mula sa Philippine Ports Authority. Bombo Victor.
Bombo Genesis, Bombo Ever, inaasahan nga ng Philippine Ports Authority na mas lalo pagdadagsain ng mga pasahero ang kanilang mga pantalan sa bansa ngayong undas. At ayon nga kay Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago, hindi pa kasi tapos ang dagsa ng pasahero dahil nga marami pa sa mga ito ang gusto pa rin humabol umuwi. Karamihan na aniya sa mga pasahero ng kanilang mga pantalan ay hindi na nakipagsabayan pa sa dagsangan ng mga pasahero umuwi noong barangay at Sangguniang Kabataan election. Batay sa datos ng Philippine Ports Authority, simula noong Oktubre 27 hanggang sa huling araw ng Oktubre 31, umabot na sa humigit kumulang 900,000 ang mga naitalang pasahero sa pantalan mula sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Batay rin sa report ng Philippine Ports Authority, simula ika-27 hanggang ika-30 ng Oktubre ngayong taon, Batangas Port pa rin ang pinakamaraming pasahero na umabot sa 84,000 na individual. Pangalawa naman ang Mindoro na may 79,504 na pasahero. Pangatlo ang Panay Guimaras Ports na may 71,472 na mga pasahero. Pang-apat ang Bohol na may 65,317 na mga pasahero. Habang pumapanglima naman ang Pantalan sa Negros Oriental o dyan sa Siquijor na may kabuang 62,781 na pasahero. Samantala, nagkaroon naman ng problema nga itong ilang mga pasahero sa kanilang biyahe dahil sa ilang ticketing system ng mga shipping lines na hindi pa gumagana. Ito ang dahilan kung bakit mahaba ang pila ng mga pasahero at tuluyang hindi pa makapasok sa passenger terminal. Dahil dito ay nanawagan si Philippine Ports Authority General Manager Jason Tiago sa mga shipping lines na iwasan na ang overbooking at siguraduhing laging naabisuhan ang mga pasahero tungkol sa kanilang biyahe. Pinatitiyak rin ni Santiago na ang shipping lines ang maayos na booking upang hindi mahirapan itong ating mga pasahero. Una rito ay nagpalabas nga ang Philippine Ports Authority ng no-leave policy sa lahat ng mga tauhan at empleyado nito upang matiyak na makapagbibigay ang mga pantalan ng maayos na serbisyo sa mga pasahero nito. Maigpit rin ang ipinatutupad na seguridad sa mga pantalan upang matiyak ang ligtas at mapayaping ondas ngayong taon. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago. Again, ang panawagan namin doon sa mga kababayan natin na babiyahe na iwasan na po yung pagdadala ng mga prohibited items, lalong-lalo na yung mga matatalas na gamit, yung mga matatalas na utensils or mga implements or tools or equipment. Again, ang panawagan namin. Yan ang bahagi ng naging pahayag ni Philippine Ports Authority General Manager Jay Santiago. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 22 minuto bago makalipas po mga kabombo ang alas 7 ng umaga sa pagpapatuloy pa rin po ng ating balitaan. Umapela ang grupo ho ng mga kaguruan na Alliance of Concerned Teachers na tanggalin na ang buwis sa honoraria na matatanggap ho ng mga poll workers para ho sa kanilang serbisyo sa 2023 barangay at Sangguniang Kabataan elections at bigyan na lamang ho sila ng kinakailangang kabayaran para sa kanilang overtime. Sa isang press conference, sinabi ho nitong si ACT Chairperson Vladimir Cuetia na dapat bigyan ng 10,000 piso na net honoraria ang mga gurong magsilbi o nagsilbi para sa katatapos na barangay at Sangguniang Kabataan elections dahil hindi anya sapat ang kanilang natatanggap na mga kompensasyon. Ayon sa Commission on Elections, ang chairman ng electoral board members na nagsilbi sa barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong taon ay tatanggap po ng 10,000 piso at 9,000 piso na honoraria. Ito ho'y mas mataas kumpara sa dating 6,000 piso at 5,000 piso na ipinagkaloob sa kanila. Gayunpaman, pinunan ng grupo ang 20% o 20% na buwis na makakaltas sa matatanggap nilang mga honoraria. Bukod ho sa tax-exempt honoraria at overtime pay, umapela din ang naturang grupo para ho sa mga poll workers na bigyan ng tinatawag na food at travel allowance para ho yan sa kanilang mga pagsaserbisyo sa nakalipas na barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ayon naman kay Department of Education Undersecretary at siya ring ang sisilbing tagapagsalita, Michael Pua, ang pondo para ho sa honoraria ay na-download na sa Department of Education at inaantay na lamang ng poll body ang report mula ho sa mga guro para sa paglalabas ng naturang benepisyo at tinatrabaho na mailabas ito ng mas maaga sa itinakdang 15 days o 15 araw sa ilalim po yan ng umiiral na kanilang patakaran.
Samantala, may paglilinaw naman po ang Israeli Ambassador to the Philippines na si Ilan Floss na hindi sinasakop ng Israel ang Gaza. Iginiit din nito ang nagpapatuloy na giyera ay sa militanteng grupong Hamas at hindi sa mga mamamayang Palestinian. Sa isang statement, sinabi ng Philippine Envoy o Israeli Envoy to the Philippines na dapat gumawa ng isang decisive action ang international community laban sa Hamas at italaga ito bilang terror organization. Sinabi pa ng envoy na ang founding charter ng Hamas na nagsusulong sa pagkasira ng Israel at pagpatay sa lahat ng Hudyo mula sa iba't ibang panig ng mundo ay katulad anya ng modernong rehimeng Nazi. Patuloy anya ang karahasan at pagdanak ng dugo sa pag-atake ng militanteng Hamas na tumututol sa mapayapang negosasyon. Taliwas anya sa misconception o maling impormasyon, hindi inuukupa ng Israel ang Gaza at wala itong plano na gawin ito sa kasamaang palad anya. Ang Hamas ang de facto governing body ng Gaza. Ayon pa sa Israeli envoy, dinidemand nila ang agarang pagpapalaya sa lahat ng mga bihag ng Hamas. Ginawa nga ng Israeli envoy ang naturang pahayag matapos na magtipon-tipon ang mga progresibong grupo sa harapan ng Israel Embassy sa Taguig nitong araw po ng Martes para batikusin ang pagkubkob umano ng Israel sa Palestine. Tutulungan naman ng Overseas Workers Welfare Administration na magreklamo sa mga airline companies ang ilang mga overseas Filipino workers na nanggaling po sa Israel matapos na mawalan daw sila ng ilang mga kagamitan. Idinulog kasi ng ilang overseas Filipino workers sa naturang ahensya ang kanila pong naging karanasan. Pagdating nila sa bansa ay natuklasan na nawawala ang ilang mga kagamitan na nakalagay sa kanilang mga bagahe. May ilang overseas Filipino workers din yung pong nagrereklamo dahil nawalan umano mga ito ng kanilang mga maleta. Magugunita na marami hong mga Pinoy na nanggaling po sa Israel ang nakabalik na sa bansa dahil huyan sa nagaganap na kaguluhan sa pagitan po ng Israel at ng grupong Hamas. Samantala, kumuha pa po tayo ng pag-uulat kaugnay po nga dito sa paggunita pa rin ng UNDAS, ang Catholic Bishop Conference of the Philippines. Nagbabala po sa mga peking pare na mag-iikot sa mga sementeryo po ngayong araw para magbendisyon sa mga puntod. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo Jovino Galang. Binigyang diin ng simbahang Katolika na dapat ang pagpunta sa sementeryo tuwing undas ay para bigyan ng pagdarasal ang mga yumao at hindi ang pagkakaroon ng kasiyahan. Ayon kay Father Jerome Siciliano, ang Executive Director ng Catholic Bishop Conference of the Philippines Public Affairs, na sa kaugalihang Filipino, ang pagtungo sa mga sementeryo ay mahalaga subalit kailangan mapanatili ang kaayusan at kalinisan. So, hindi naman sila canonized sa santo, pero yung nga lang, binibigyan natin silang importansya. Yung All Souls Day, ito naman yung para sa mga kaluluwa ng mga yumao. Hindi naman natin talaga sigurado kung sila ba ay naligtas na o hindi. Ang Diyos ang naman na nakakaalam at makakapagdesisyon ng kanilang kaligtasan. Kung kaya naman tayo ng mga andi dito na iwan pa sa mundo, ay kailangan na patuloy natin silang ipagdasal. Tayo mag-presume, mag-assume na sila ay ando doon na sa kaharian ng Diyos. Ang gusto lang natin, tayo bilang mga naulila, ay patuloy na i-invoke yung pabiyaya ng Panginoon na sana nga sila ay mapabilang din doon sa mga naligtas. Binalaan din ito ang mga mamamayan na huwag basta maniwala sa mga mapagsamantala sa loob ng sementeryo dahil may mga nagpapanggap umano ng pari para bendisyonan ang bawat puntod. Taon-taon naman ginagawa natin yung mga misa sa loob ng simbahan at saka sa mga sementeryo. Yung iba naman nagpapabless ng kanilang mga puntod sa mga probinsya madalas na umiikot pa kung hindi man yung pare, kundi mga lay ministers, mga seminarista para blessan yung puntod. Pero mahalaga dito yung pag-aalay ng misa para sa mga yumao. Kasi talagang ang focus naman talaga dito yung pagdadasal para sa mga yumao. Sana nga ay huwag masyado magkakalat. Kung magkakalat man ay pulutin natin at yung mga basura ay talagang itabi natin. At palagay ko, usual naman yan na message dahil nga nagdadagsaan yung mga tao. The bit all, ang pinaka-message din natin ay pagdarasal para sa mga yumao. Idadagdag ko na yung panatilihin natin, din yung kumbaga ay kalinisan
At panghuli, sana yung kapayapaan din. So, there should be peace, we should maintain cleanliness, and of course, we should pray. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Oras na natin, magkakabombo. Meron na ho tayong 29 na minuto bago o makalipas ho yan ng alas 7 ho ng umaga. At katulad po ng ating nababanggit sa inyo kanina, magkakabombo, dako ho tayo dyan sa bahagi po ng Japan, no? Para ho kamustahin po yung paggunita naman po ng undas. Ito hong araw ho ng mga santo at araw ho ng mga kaluluwa. Ngayon pong araw na ito. Good morning at welcome sa Bombo Radio Philippines. Kasama ho natin magkakabombo ang ating Bombo International News Correspondent. Nakabase po dyan sa may bahagi ng Japan, si Bombo Miles Briones Beltran. Bombo Miles, good morning. Bombo Miles. Good morning sa iyo, Bombo Genesis. Naririnig niyo po ba ako? Naririnig niyo po ba ako? Yes, ma'am. Bombo Miles. Loud and clear. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin ng ating katandem, si Bombo Everly Rico, para dito sa ating coverage pa rin. Ano? Nagpapatuloy na coverage dito sa Undas 2023. Diyan sa bahagi ng Japan, kamusta ngayon dyan? Usually kapag kaganitong Undas, ano yung ginagawa ng mga tao dyan, Bombo Miles? Yes, bago ang lahat, Ohio sa iyo, Bombo Genesis and Bombo Beverly. At yes, alam mo, Bombo Genesis, dito sa Japan, usually ay Agosto ni hinaheld itong kanilang parang tinatawag natin na undas, no? At meron silang tatlong klase, no, na ang tawag nito na sineselebrate nila, no? O ang tawag nila dito ay Obon Festival or in mid-August by taking time to visit and remember their loved ones. So, meron silang tatlong categories dito, yung pag-alala sa kanilang mga ancestors na namatay sa mga Bombo Miles? tragically, no? At yung iba naman, mag-aalay ng rice and water, no? Dinig niyo po ba ako? Yes, go ahead, Bombo Miles. Dinig po ba? Yes. Loud and clear, Bombo Miles. Yes, dinig. Okay. Yes, at pagka ganitong Halloween, Bombo Genesis, ay naku, usong-uso dito yung cosplay, no? Talagang nagpapagandahan at nagpapabonggahan sila, no, ng kanilang mga costume. Bago yan, November 1, no? Ngayong taon, medyo napaaga yung Sunday and Saturdays, kaya Saturday and Sunday, kaya ginanap nila ito nung nakaraang Sabado at Linggo, at kagaya ng mga nakikita nyo, naglalakad sila sa mga downtown. At maraming mga turista din, no? Ang mga dinadayo talaga itong Halloween ng Japan dahil sa mga bongga nilang mga costume, no? At nagpipicture sila dyan, Bombo Genesis. Parang westernized din pala dyan sa may part ng Japan kapag ganitong Halloween, ano? Pero ayan, yung nakikita natin, parang halos lahat ng mga tao nakasuot ng mga costume. Tama ba? Yes, Bombo Genesis, no? Pero hindi naman lahat. Pero karamihan, no? Pagka ganito talagang ginagastusan nila, no? Yung kanilang mga costume kung saan-saan sila nagpapagawa o nag-o-order. At siyempre ayaw nilang magpatalo, Bombo Genesis. At dinadayo ito ng mga iba't ibang photographers, no? Sa iba't ibang bansa. At dito na rin, no? Sa Japan para makakuha sila ng mga best costume ng Bombo Genesis. Okay, sige. I believe may mga karagdagang katanungan ng ating katandem, si Bombo Ever. Yes, Bombo Miles. Dito sa Pilipinas, dineclare na holiday itong November 1. How about dyan sa Japan? Is it a holiday as well? May mga trabaho ba rin yung ibang mga sector dyan, Bombo Miles? Bombo Ever, hindi, walang holiday pagka ganitong November 1. Tuloy-tuloy at pati ako, no, may trabaho din ngayon. So, siksikan pa rin sa trade. Although, yung Obon Festival na ginaganap sa August, no, ay medyo parang isang
Bingo, yan, na walang pasok Bombo Everly. Okay. Saan dyan yung mga partikular na mga lugar ngayon yung parang center nitong pagdaraos ng like yung mga Halloween party, ganyan kung meron man. At saka saan dyan yung parang pinakamalaki na maituturing na cemetery dyan sa Japan na dinudumog din ng mga mamamayan dyan para dalawin yung mga yumaong mahal nila sa buhay ngayong November 1, Bombo Miles. However, no, ang talagang dinadayo nitong mga cosplay, no, ay number 1 dyan ang Shibuya, no. Yan yung giant crossing, no, dito sa Tokyo. At isa rin ang Roppongi at Harajuku, no. Yan yung mga lugar na talagang makikita mo. At kailan lang ay merong napakagandang park, no, sa Ikebukuro na kung saan din doon nagdaos yung mga iba't ibang mga cosplay. Doon sa tanong mo naman na pinakamalaking ang tawag nito, parang cemetery, no? Yes, palagay ko, Bombo Ever, yung mga malalaking makikita natin na mga may yung mga namatay doon sa yung mga ganon. Doon natin makikita yung mga malalaking cemetery na sikat at historical Bombo Ever. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Miles, sa pagpapaunlak ninyo sa aming invitation muli na kayo'y makasama natin sa ating Bombo Network News Morning Edition. Panghuli na lamang, yung mga usually nakagawian dito sa Pilipinas, yung mag-alayo ng mga pagkain halimbawa or magdala ng mga kandila doon sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Ginagawa din ba dyan sa part ng Japan? Usually, Bombo Genesis ay nililinis, no? Kasi made sa marmol lahat yung kanilang mga dahil di ba usually talaga ay sinusunog ang bangkay dito. So, dyan, tinatanggal namin yung mga damo, tapos nililinis ng tubig, ng basahan, pinapakintab, nilalagyan nila ng bulaklak, tapos nilalagyan nila ng tubig kasi paniniwala nila, no, na nauuhaw din ang mga kaluluwa na kailangan din nila ng tubig, Bombo Genesis. Pero yung iba, meron naman silang mga kanya-kanyang altar na sa kanilang mga bahay. Oo. Nag-aalay sila dyan ng mga prutas. Favorite na food na rin ng kanilang mga mahal sa buhay. Okay, sige. Ingat-ingat ka dyan, Bombo Miles. Hanggang sa susunod na muli tayong magkasama sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat. Yes, maraming salamat din sa iyo, Bombo Genesis at Bombo Ever at sa lahat po ng mga nanonood sa atin sa buong Pilipinas at magandang umaga rin sa ating mga followers. Hi, Ma'am Antonia Baroga at sa lahat ng kakiday natin dyan. At live mula rito sa Tokyo, Japan, ito po ang inyong Bombo International News Correspondent, Miles Briones Beltran, nag-uulat sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang atin pong Bombo International News Correspondent mula po dyan sa bahagi ng Japan, mga kabombo, si Bombo Miles Briones Beltran. At isunod po natin kaagad, mga kabombo, ang atin pong panayam sa Arsobispo ho ng lungsod ng Tuguegarao, si Archbishop Archbishop Ricardo Bacay. Kaugnay pa rin po dito, mga kabombo, sa pagtutok pa rin po natin sa mga kaganapan ngayon pong All Souls Day at bukas ito hong All Saints Day at bukas ito hong araw ho ng mga kaluluwa. Good morning at welcome sa Bombo Radio Philippines, Archbishop Bacay. Si Bombo Genesis po ito. Kasama ho natin si Bombo Ever, ang ating tandem, Archbishop. Good morning po sa inyo at salamat naman po at makapanayam po namin kayo. Archbishop, maraming salamat din po sa pagpapaunlak ng amin pong invitation na kayo po ay aming makausap sa Bombo Radio Philippines. Archbishop, ang isa po sa mga nais naming maitanong po sa inyo, no, para po sa kaalaman na rin po ng mga kababayan po natin. By the way, tayo po napapanood at napapakinggan nationwide, worldwide via Bombo Radio Philippines at sa pamagitan po ng ating 31 fully digitalized station sa Bombo Radio Philippines. Ang nais naming maitanong ay ano ho ba ang ibig sabihin, ano ho ba yung kahalagahan nito hong celebration ho natin ng All Souls Day at ng All Saints Day ngayong araw, Archbishop? Itong dalawang practically like a twin celebration ito, yung All Saints Day sa All Souls Day.
ay nagaganap tuwing itong umpisang araw ng November 1 at November 2. Yung November 1 po ay para sa All Saints Day, kung saan ay ginugunita natin na lahat ng mga naging santo sa ating simbahan, sa ating buhay. Most of them have, because of their good deeds or what they have done in their life, especially following our Lord, were made saints by the church. So they became examples and models to all of us, no? Opo. So they became known, popular, but the celebration is not exclusive for them. It's for all those who have tried their best to follow our Lord. So this is a path to holiness, no? Parang hamon ito para sa ating lahat na maging banal. Ang daan patungo sa kabanalan ay hindi para lang doon sa mga sikat, kundi para sa ating lahat. Para sa ating lahat. So sana yung ganong perspective ang makita natin habang pagdiwang natin ito na we are all called to holiness. So yun po ang unang gusto ituro ng simbahan. So we have this day, All Saints Day, to honor all saints, but it is also a day for all of us who would like to live good lives. And then the other one is All Souls Day. Ito yung palaging mas madalas na ginugunita ng mga tao. Umpisa pa lang, November 1 pa lang, they already talk about mga namayapa, mga nauna na sa mga kamag-anak at mahal sa buhay, na kaya madalas na pupunta na tayong lahat sa sementeryo, pero the real celebration will be for tomorrow. Okay. Yung All Souls Day. And this is also the feast for all the dead, especially asking for prayers from all of us that they will reach heaven, our dead will be received in heaven, and if they are still in the state of purification, kaya nga purgatory, we pray for them that God will receive them eventually. Okay. Bishop, ang ating pong katandem si Bombo Ever, may mga karagdagang katanungan din. Bombo Ever? Okay, Archbishop, kunin na po ma'am. siguro namin yung inyo pong pananaw, hinggil po dito sa, syempre kapag nababanggit po kasi itong undas, pag gunita po ng undas, parang mayroon pong misconception na parang it's the time for Halloween. So ano po yung inyo pong pananaw po dito, Archbishop? That's not part of the religious rite, but it could be a cultural celebration ng mga iba-ibang bansa yan, yung Halloween. We never made a judgment on that, but we are asking them to use this to open their mind to the idea of communion with the saints and prayer for the dead. So if they have that, sana they continue to pray also for the dead. Bishop, kunin ko na rin yung inyong pananaw, kasi usually kapag ganitong mga pagkakataon, parang sinasamantala ng mga kababayan po natin, long weekend man o hindi, sinasamantala ng mga kababayan natin na umuwi sa kanilang mga probinsya halimbawa para makapiling din yung kanilang mga mahal sa buhay, hindi lamang yung mga namayapa kundi yung mga kapamilya ho nila. So parang nagkakaroon ng close family ties kapag ganitong undas. Usually nangyayari po ito sa Pilipinas, Archbishop. Meron bang ganitong significance din talaga religiously, Archbishop? Yes, because going to the cemetery requires going home, So maganda rin yung idea na umuwi sila para makasama yung mga mahal nila sa buhay at sama-samang pumasyal sa sementeryo para magdasal para sa kanilang mga kamag-anak. So it also is an opportunity for reunion, gathering. People would trek to the cemeteries, and together as a family, it brings a sort of parang gathering, So it's also encouraged to do that.
Para ho sa mga kababayan po natin, or bago ho yung aking katanungan na Bishop, may mga karagdagang katanungan pa si Bombo Ever? Okay. Archbishop, nagbabala po kasi ang Catholic Bishops Conference of the Philippines na dito sa mga possible po na mga pare na magpapanggap na pare para magbendisyon po ng mga puntod. Paano po ba madidistinguish yung mga peke sa mga tunay po na pare, Archbishop? Mahirap nga yan, no? Kasi kung peke, magagaling magpeke, mahirap. But usually, ang mga cemeteries naman nasa parokya. And if they're used to go to their parishes, they would know who the real priests are. And that's the only way. I cannot really advise you more than that. Kasi if you really don't know, you can easily be, fake. But for those who are used to go to the churches, they would easily discern. But for those who are new, maybe they could ask their friends, their relatives, to find out how they could check whether it's a fake priest or not. Kaya the best way ay pumunta sa church. Tama ho, Archbishop? Yeah, the best then magpadasal, and then they go to the church or their parish for their intentions. Okay. I think that's better solution to that. If they want prayers, they can offer during the mass for this day. In fact, today and tomorrow, parang Sunday yan na there will be more masses celebrated for their intention. So I think that would be a good advice. Bishop, paano ho ito? Sa mga kababayan natin na may mga kamag-anak na bigla na lamang pong nawala at pinaniniwala ang mga namatay o nasawi somewhere, or halimbawa sa mga sundalo na nandun ho sa duty and then nagkaroon po ng bakwakan and then naiwan yung kanilang mga katawan ho doon, hindi na nahanap, mga ganon. Ano pong mga advice ho ninyo sa mga kamag-anak o sa mga individual na meron pong ganito mga kamag-anak? Kasabay pa rin po. They should understand and should be informed that every day we are praying for them. The church prays for them. In fact, that's part of the mass that we celebrate. That the priest, every time he offers a mass, we include the dead. So sana ito ay magkapagbigay ng konsolasyon sa kanila na hindi nakakalimutan ng mga yon. Naisasama po namin sila sa misa. Okay. Bombever? Additional lang po, Archbishop, for clarification lang din po sa atin po mga kababayang mananampalatayang Kristiyano po, dahil tuwing ganito po na araw po ng mga patay, nag-aalay po ng panalangin yung atin pong mga kababayan, like nagbibigay po sila ng parang donation or ng parang halaga para po sa simbahan. Is it compulsory po ba or is voluntary lamang po ito para po sa kaliwanagan din po sa atin po mga mananampalataya, Archbishop? As you said, voluntary lang. Donation is not imposed. When you make an offering as a donation, it is coming from your voluntary offering. So it's not imposed. And you can ask prayers even without paying anything for. In the first place, it's not a payment. As you said, donation lang naman. So, kung magbigay, okay. Kung wala, they should be assured that they are not excluded. Your prayers, the church prayers for the dead would continue even if there are no offerings made by particular people. Okay. Archbishop, maraming salamat po muli sa pagpapaunlak po ninyo sa aming invitation na kayo po aming makausap ngayon pong umagang ito. Panghuli na lamang kung may mga nais pa po tayong iwan siguro na mensahe sa mga kababayan po natin. Papanood at papakinggan po tayo sa lahat po ng station ng Bombo Radio Philippines, 31 digitalized o fully digitalized station ng Bombo Radio Philippines. Archbishop. Yeah, thank you for having me, and I'd like to also convey to all people who are listening this beautiful pause from our work, a time for us to go back to our families and to our loved ones, celebrating this day, All Saints Day today, a solemnity, and All Souls Day tomorrow. It's a commemoration of the dead. Both would address faith and would invite us to be more hopeful, and this can also help us allay fears
especially for us who believe. And All Saints Day, ito ngayong araw na ito, inibita po tayo na sana tignan natin sa mga naging santo ang parang lakas na manggagaling sa kanila para gayahin din natin sila. Even if we are ordinary people, ordinary men and women, maybe we can keep the faith the way our saints kept the faith and live it in the sincerity of our hearts without even if we are not extolled as they were extolled, still you and I can live good lives. And for tomorrow, the feast or the commemoration of the dead, it's also a good time for us to come together as family and pray for our beloved dead. So this is my message to you, dear listeners of Bombo Radio. This is Archbishop Rick. I'd like to assure you that your dead will be prayed and included in my Mass today and tomorrow. And for all of you who are listening, let's keep the faith. Let's be strong in making good rather than be tempted to do bad. Let us have our models, those who have lived the faith honestly, and let us also not forget our beloved dead members of our families to pray for them tomorrow. God bless all of you. Thank you so much, Archbishop Ricardo Bakay, sir. Ingat po kayo. Thank you. Ang Arsobispo mga kabombo ng Lungsod Hunad Tugigaraw, si Archbishop Ricardo Bakay. Kaugnay pa rin po dito sa selebrasyon ngayong pong araw o paggunita ngayong pong araw ng araw ho ng mga santo at ng araw ho ng kaluluwa para ho yan bukas. Oras natin, meron na lamang ho tayong 9 na minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga. Isunod po natin kaagad ang report mula ho kay Bombo Marlene Padiernos. Kaugnay pa rin po dito sa deployment ng kapulisan po natin sa iba't ibang mga lugar. Kasabay pa rin po yan mga kabombo. Kasabay pa rin po yan noong pagdagsaan po ng mga kababayan po natin sa mga sementeryo, sa mga paliparan, sa mga daungan, mga pantalan at maging sa mga terminal ho ng mga bus sa iba't ibang dako ho ng ating bansa. Meron daw hong libo-libo mga kapulisan ang idineploy ho muli. No? Pagkatapos nga ho nitong Barangay Sangguniang Kabataan Elections ay tuloy-tuloy pa rin po ang ating kapulisan na nasa mga ground level para pa rin po magbantay sa sitwasyon sa ground mga kabombo. Si Bombo Marlene, nasa linya ho natin para po sa dagdag na detalye. Bombo Marlene. Bombo Eliza at Bombo Everly. Andito tayo ngayon sa bahagi nga ng lungsod ng Manila, dito mismo sa Manila North Cemetery kung saan nga ito dinadagsana ng ating mga kabayan yung itong cemetery na ito para gunitain yung araw ng mga patay at araw ng mga kaluluwa para sa kanilang mga yung mga mahal sa buhay. At as of 7 a.m. Bombo Genesis, pumalo na sa mahigit 10,000 yung bilang ng mga residente, mga kabayan natin nagdagsa para nga bumisita sa kanilang mga mahal sa buhay. As for the deployment naman, umabot na sa 27,000 na kapulisan yung pinakalat ng Philippine National Police para sa magbantay ng seguridad sa lahat ng mga sementeryo at mga transportation hub at gayon din sa mga pampublikong lugar na posibleng dagsain ng ating mga kabayan ngayong panahon ng undas. At kaugnay nga niyan ay meron pang 4,866 na mga police assistance desk yung ipinakalat din ng pambansang pulisya para pa rin magbantay. Sa ngayon, wala pa naman tayong naitatalang mga untoward incident dito sa bahagi ng Manila North Cemetery. At kanina, napagmatyagan natin, naobserbahan natin na mahigpit talaga yung pinapatupad na seguridad ng ating kapulisan dito nga sa sementeryong ito, kung saan ipinagbabawal talaga yung mga flammable mga materials tulad ng mga pabango at gayon na rin matutulis na bagay, mga sigarilyo, mga vape, mahigpit na pinagabawal yan. Talagang kinakapkapan ito mga kabayan natin na maganais na pumasok dito sa loob ng Manila North Cemetery. Kaugnay niyan, ating nga nakapanayam si Manila Police District Director Police Colonel Rosalino Ibay Jr. At sa ating panayam, sinabi niya na 300 mga kapulisan niya ipinakalat dito lamang sa Manila North Cemetery. Pero kagaya nga ng nabanggit ko kanina, mahigpit talaga yung pinapatupad na seguridad
seguridad sapagkat maging doon sa labas ay may mga nakakalat din na kapulisan at kung katunayan nga niyan ay mayroon na rin mga sinalang mga kalsada pahinggil nga dito. Kaugnay nga narito yung bahagi ng ating naging panayam kay Police Colonel Rosalino Ibay, itong director ng Manila Police District. Ganun pa rin, kinukumpiska pa rin yung pinagbabawal at ngayon talaga yung buhos ng tao papunta rito sa Manila North. Kumpara ng mga nakaraang araw, although meron na naunang pagdalo, pero dito po nakita namin na napakarami na pupunta ngayon. Dahil sa 300 yung nakadeploy lang dito sa loob at dito sa paligid natin. Sa loob naman meron tayong mga assistant desk, meron din tayo nagro-roving. O 24 oras na may duty tayo rito kahit hanggang alas 5 lang ng hapon ang dalaw dito sa cemetery. Ang road closure natin maiksi na lang. Ito na lang kahabaan ng Blooming Street mula dyan sa Bonifacio hanggang Aurora. At itong stretch ng Dimasalang mula rito sa Blooming Street hanggang Dimasalang Circle, yung letter T na lang na yun. Yung dati binawasan natin para lalong maging accessible dito sa atin. Bombo Genesis, batay dito sa ating pag-oobserba, kan wala pa kaninang madaling araw. 5 a.m. kasi nagsimula ang buksan sa publiko itong Manila North Cemetery. Pero earlier than 5 a.m. marami na mga kabayan natin ang nakapila para nga pumasok dito. At magatagal ang pagpapaintulot sa pagbisita para sa mga nagnanais bumisita dito hanggang 5 p.m. Ayon dito kay Colonel Ibay, magtatagal yung kanilang deployment, yung pagbubukas nga sa publiko hanggang 5 p.m. At yung mga matitirang mga kababayan natin sa loob mismo ng cemetery na lalagpas ng 5 p.m. ay unti-unti na yan palalabasin. After 5 p.m. wala na rin papapayagang papasukin na mga kababayan natin na makapasok dito sa Manila North Cemetery. Kaya kaya natin doon sa ating mga kababayan, agahan po natin kung talagang ginugustuhin natin na ngayon makabisita sa ating mga yumaong mahal sa buhay dito nga sa Manila North Cemetery. Kaugnay niyan, ayon pa doon sa ating obserbasyon, may mga nakatalaga ring mga lane o priority lane para sa mga senior citizen. Yan nga lang, dahil nga sa dagsana itong mga tao dito hindi na siya masyadong nagagamit. Pero gayon pa man, may seguridad at yung mga individual na may mga dalang mga anak na mga bata, nire-register yan dito sa bahagi ng Manila North Cemetery pa rin dahil nga para kung sakali, syempre baka mawala, baka may mangyari, agad na mahahanap yung mga batang dala-dala ng kanilang mga magulang na bumisita dito sa Manila North Cemetery, Bombo Genesis. Okay. Ang isa sa mga kapansin-pansin ngayon, Bobo Marlin, kung ikukumpara natin last year, parang halos wala ka nang makita naka-face mask sa mga kababayan natin na nagdidikit o nagdadagsaan dyan sa Manila North Cemetery. Yes, tama ka dyan, Bombo Genesis. At kung mapapansin mo dito sa kanlikuran, bukod sa wala silang face mask, medyo siksikan na rin, no? Medyo sa dami ng mga kababayan natin, hindi na sila ganun ka-conservative sa distancing. Dahil una nga dyan, hindi nga ganun karamdam ngayon itong COVID-19. Pero patuloy pa rin inaabisuhan at pinapalit ang mga kababayan natin na mag-ingat pa rin para sa kanilang mga kaligtasan, ganda rin sa kanilang mga kalusugan, Bombo Genesis. Bombo Marlene, sa ngayon napapansin natin umuulan. As of now, tuloy-tuloy ba yung pagulan dyan or may shelters naman na masisilungan yung mga nagsisidalaw dyan? At matanong ko na rin kung kamusta yung dun sa mga dadalaw dyan, may mga nakumpiska na ba ng mga ipinagbabawal na ipinasok dyan sa mga sementeryo, Bombo Marlene? Actually, Bombo Everly, kanina pagdating natin dito ay talagang bumubuhos. O hindi naman bumubuhos, umaambon lamang. Ito dito sa bahagi ng Manila North Cemetery. At gayon pa man, hindi naman nagpapatinag itong mga kababayan natin na gustong bumisita sa loob mismo ng sementeryo. At may mga masisilungan naman, may mga tent na itinayo itong mga otoridad. At pagdating doon sa tanong mo kung may mga nakumpiska na, marami nang nakumpiska, Bombo Everly. May mga nagkatanong pa nga kung makuha pa nila ulit yung kanilang mga gamit na nakumpiska tulad ng mga pabango, mga vape, mahal kasi yung mga ganyan. Pero ang patuloy na sinasabi ng mga tao dito, ng mga kinaukulan, hindi na mababalik sa mga nakumpisahan mga individual yung mga nakuhang gamit mula sa kanila. Dahil ito nga i-dispose na. Dahil mahigpit talaga itong pinagabawal. Kabilang doon sa mga nakuha, mga pabango,
mga vape, mga yosi, mga sigarilyo, yan, yung mga gunting, pati gunting ipinagabawal dahil nga bawal yung magdala at pagpasok ng matatalim na bagay dito sa loob ng sementeryo Bombo Everly. Pero yung alcohol, dilinaw natin ha, kasi sinasabi flammable materials bawal daw, pero etong alcohol, pwede naman siya, pero pag-sanitize, yung pag-sanitize na alcohol at hindi yung nakakalasing na inumin Bombo Everly. Okay. Sige, maraming salamat, Bombo Marlin. Ingat ka dyan. Live mula dito sa Manila North Cemetery, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa palitan ng piso kontra sa iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw na ito mga kabombo, araw ho tayo ng Miyerkules. Ang isa pong US dollar, katumbas ngayon ng 56 pesos and 73 centavos. Para ho sa isang Hong Kong dollar, katumbas po ito ng 7 pesos and 27 centavos. Ang isa namang Singaporean dollar, ito ho'y katumbas ng 41 pesos and 70 centavos. Ang isang Saudi Arabian Rial, katumbas ito ng 15 pesos and 16 centavos. At para po sa isang euro, katumbas ito ng 60 pesos and 41 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at Castor Nations, yung Christmas Countdown, 54 days to go, bagang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang pong kabuuan ng ating balitaan para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Giving gifts for everyone. This Christmas we share the love. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa aga. Maayong aga sunod sa Bacolod Negros Occidental, gaplag na palatuntunan ang Bombo Hanay Big Time. Sa karon nga daw sa Miyerkules sa Petsa 1 kita sabay sa bulan sa Nobyembre tuig 2023. Naga sa ulog kita karon no sa ato sa Liga Makoto same time sa ato sa Ringa Makabombo no sang siring All Saints Day. No Nobyembre 1 ang ato sa pag-obserba no sa All Saints Day, but antes sira ato na siring Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing. Giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share.
sa ato sa Christmas countdown sa ato sa mga kabombo. Now, naman sa ato sa pagpalagad may nabilin 54 na lang kadao Pasko na. Kadasig lang no sa ato sa rin mapanahon no diri sa ato sa rin pagpalagad sa siniyang mga tinion. Sige, 4 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga sa nasiling ko na subong nag-obserba kita sa saring All Saints Day. Subong nga daw entrada kita nga daw sa bahin sa bulan sa Nobyembre ika-11 na kita. Kabulan sa sige tuig may kapadyaлагad Bombo Ponce Espino. Sa mga kabombo na to at the same time sa ato sa ring nga kauturan no sa nakaangdan kita nagkadtog sa bahin sang kuana no sa sementeryo no sa tion iya sang siring kuana no sa tion sang petsa 1 sa bulan sang kuana no sa bulan sang Nobyembre ti nga ang kuana no nga ang nag-obserbar kita sinidre pero ti ini daw ginakuan ini no ginapahayag ka gina-correct sang aton nga simbahan no ang ini nga mahilikoton naton nga dapat maobserbar la kita isang tingkalalag no tagsa ka petsa 2 sa bulan sang Nobyembre kay subong no All Saints Day adlaw subong iya sa Masantos no nga ginaselebrar naton. That's why pila ka mga kasimbahan naton sa Roman Catholic Church no parigan sang Parade of Saints no kag syempre ginadula na naton iniblang mga kuana no Halloween party kay dumduman ninyo to sa bahin sang South Korea sa naparigan to sang Halloween party no kadamo-damo to nagkaramatay because sa stampede no so diri ginatudloan naton ginatudlo kag gina-correct kita sa aton nga makaprian sa bahin sang simbahan Romana Katolika nga ang pagtolerar na o pagdula na sa Halloween party ini trick or treat kay dapat ya Parade of Saints na yang aton nga kwanon no obserbaron ti ama kabataan gina-encourage no kalakip na diri ginikanan nga paintrahon ang ilang nga mga bata no sa bahin sang kuan no sa bahin sang why kita da to no da mo matada mga picture sa patio no sa amo ning gina-obserban naton no ang ining mga kabataan nga konsidente amo ning aton nga gina-encourage nga magakadto sa mga kasimbahanan no matik na nato no kadukadugay gid sa mga kauturan naton at the same time sa aton siring nga mga kabombo no ining Parade of Saints nga gina-celebrar ti iban kahapon pa no kag ti para ma-encourage man nato ng mga kabataan nga hindi maglulong bala sa siring kuana no sa siring Halloween party no nga hindi kita maayo no para sa aton nga mga kabataan no dapat ang dumdumon naton niya ang mga santos sa tion sang Nobyembre 1 tuig 2023 or tagsa iya ka tuig man no nga pag dumdum naton ka at the same time ti ang sabahin naman iya sang kuan sang Nobyembre 2 ti amo naman ang aton sining kwan kapag obserbar sang All Souls Day no so pag buwas no so pero iban tinagliligad pa Domingo Sabado Domingo adlaw sang Lunes no Martes tinagpadulong na no ini sila iya makabanan sa bahin sang tagsa ka sementeryo no nga nagkuan no patigayon sa pagbisita sa ila siring mga minata. Sige, no? So way balawan tanay karon no kay nag-deploy na ang aton siring mga team of reporters aton sa coverage team sa tagsa ka mga sementeryo sa pag-checkar no naton iya sa pinakuling nga lakat sa panahon. Ako lakat sa panahon subong adlaw ti daw medyo kuan no manaynayang aton siring tempo. Much better nga magkadto kita aga pa ha no kay ti pagkahapon daw hindi kita na makakuan hindi kita makasiguro sa aton nga panyampo no sa tion sang kahaponanon ti mayon kay aga no nami ang butlak ni haring adlaw ti tapos matalunsay pa ang aton siring nga pag bisita sa aton siring nga mga minata. Ang mga misa subong daw kansilado man sa masimbahan no ang mga misa ara subong sa tagsa ka mga sementeryo naton na pribado man o kon publiko no so tidra sa bahin sa Dalan Burgos no kuan na da subong nang sarado na no ang Dalan da Burgos sa Sri matinoon kay ina pa
sang aga. So mamatong gid paig naton ligan semana ining aton nga mga traffic rerouting no gagi-presentar man diri sa aton sa Bacolod Traffic Authority Office o kon sa Bitaw. Di hasta ini buwas no naman no nga pagpadayon sang sining pag-close ang dalan dira sa Burgos at Tubang sa Burgos Public Cemetery. No, so mga panumdom lang mga ina kay basi makibot ka mo no kag mamuyayaw na lang blaka mo o kag way ka mo ihibalo. Kay siling ko gani importante man no nga dapat maging updated ka no sa mga nagakatabo no itaw ori tabo sa aton siling nga palibot. Sige, hibalon tani karon no ang sa Burgos Public Cemetery no may mga ara na patio bla mo nang gibasagan nila nga patio sa tunga sang dalan. May patio sa tunga sang dalan nga ginaparagyahan no ini sang pamilya Losoryaga. So hibalon ta karon ang pinaka latest nga may story sini no kon ano na ang history sang siring patio no nga sa tunga sang dalan sa Hinsag Lopez Haina Street sa sudad sang Bacolod. Ang mga koneksyon naton karon no sa bahin sa Northern Negros sa Silay Public Cemetery si Bombo din Subica, sa bahin sa Cadiz Public Cemetery ato to si Bombo Denver Quijano, sa bahin sang Burgos North Cemetery si Bombo Cherigay Santillan no diri sa bahin sang Acropolis Garden ara si Bombo Mia Francisco no sa aton nga mga kabombo. Sa bahin man sang Handobanan Public Cemetery no dalaman ni Bombo Mia. Sa Handobanan Public Cemetery si Bombo Gracie Nobaton kay si Bombo Ansi Dos Sorilla sa Roving Patrol. No, ibulong ta Veracruz sa bahin sa Granada Public Cemetery ang ining pinakalitas nga kwandera no nga sitwasyon sa bahin sa aton nga mga kautoran. 11 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa aga no so magapatigan magita sa interview karon no sa pila ka babisita naton subong aga pero antes na nati ipabati naton anay aton nga special feature karon apod sa kay Bombo Justice Jesus Madrigal no with regards sa sining All Saints Day celebration naton no kon Todos los Santos amo niya no kon petsa 1 Acropolis Bombo Grace. Okay, sige. Kung petsa 1 sa bulan sang Nobyembre, gasilbra kita sang Todos los Santos. Adlaw sa Masantos, no? Kung petsa 2 naman sa Nobyembre, amo na ang tig kalalag. O kung adlaw sang mga patay. No? So dapat i-correct ginain naton. No? So anyway, ang pagpadulong sa sementeryo ay manaya oras. Hindi man bot silingon niya nga taga petsa 1 la kamo ka petsa 2 ang padulong da. No, so pwede man ka mo dayati kung gusto nyo nga padulungan. Iba niya mo nang ginihimo mo, no? Kay ti iba niya di man niya mag-intra sa ginutok, no? Kay saling lati balaan man na sa mata nato na. Garag una na to sa piya ka kinabuhi nga may ara makita iya sang kwanda, no? May ara makita sang ginatawag nga pagdumdum sa ila. Hindi lang piyesta minatay. Sige, no? Mga ahensya sa ato sa gobyerno ang aton sining Bureau of Fire Protection kay na nakita ta aga panagalibot no sa pagpanumdom sa mga kauturan naton no especially sa sining mga nagasilindis ang kandila no so sa mga puloy-an naton kay nangin customary man every night no do pila na siyam ka kandila ang aton sining ginasindihan kad tagsa ka no tagsa ka sa iba naman to be no basi may mga video na da sila gipang forward. Sa bahin sang makandila nga ginasindihan naton no diri sa bahin sa tagsa ka mapuloy-an ta no ina sa tagsa ka mapuloy-an naton nan amo na ito so ginapahalong gid mapuluyo nga bantayan gid no sang maayo ang ining nasambit iyang kwan ano nasambit nga pagparigayon sa sining pagsaulog no sa fiesta minatay. Dapat ipaupuron yung gid na no ang kandila bla pag sindi nyo hindi yung gid paghilanan tubtob nga ini ang hindi kwan ano hindi hindi upod ang kalayo. Sige no so 14 minutos sa nakaligan sa takna nga alas 8 sa aga. Naman sa aton sa pagpalagad diri sa aton nga
palatuntunan, no? So grabe man ang presyo sa mabulak subong, no? So Tagalubapaw man, no, pinakadubo makabakal ka 150 pesos, no, ang presyo sa bulak ti gamay na no, pero ti okay naman lang na, no. Pasalamatan naman na sa aton sa nga mga minatay ang paghalad naton sa bulak kag sang kandila, no. So ang kandila mahal man subong to, no, bakal ko ligad sang ining blang daw kamalagko natong kadlagko, pilang kalabaon sila mga isa kadangaw, no. Siya pila to 6 kabilog daw, more or less mga kwansa, no, or 5 kabilog, no, daw pila tong biliya 48 pesos. Grabe ka mahal, no. Mabulak na especially mga ang medyo barato maning moms, no, mga chrysanthemums or chrysanthemums, no, maning mga barato sa bahin niya sang kwan sang mga gladula ni abi, no, nga mabulak, mga tonsiring kwan ano nga mga anthuriums niti mahal-mahal niya, no, mga vanda nga mga orchids nga ginahimo design, no. So diri mo makita bala ang pagka-artistic sa mga Pinoy, no, sa arrangement sa bulak palang ya maganyat kagid mo, no. Amo nang abilidad naton diri ya, no, nga mga Pilipino nga kung paano naton ipagita ang aton sa nga mga talento o kung skills, no, diri sa aton sa nga mga kabombo, di bla, no. So muna so that's why nga kita di man magduwa-duwa wag siling nga gin kuan kita gin bunag kita, no, nga talentado o kon may skills sa arrangement na sa bulak ya anibot silingon nga ti para lang ni sa babayi, no, o damo sa bumakalalakinan nga naga-arrange sang bulak, no. Galing kay ba niya do ginakuan na dayon, no, ginalain na dayon bla, silikon mahilig ako sa bulak daw ano ka kuno, no, maluming nga lalaki. Hindi man babae o lalaki mahilig man tanan sa bulak, basta bulak ang importante fresh. Sige 16 minutos na nakaligad sa takna alas 8 sa agad diman sa aton sa nga pagalagad diman sa bahin sa nga aton sa nga palatuntunan. Sige i-check nato rin karon, no, si Father Agot Hinayan namo na aton nga bisita karon dira sa bahin sa Our Lady of Peace and Good Voyage sa Barangay Antipolo, no, sa Banwasang Pontevedra. Siya na to ang parish priest, no, kag ti inipilang panumdom sa aton nga mga kuan ano nga mga kauturan, no. Okay, Domos Day Retiring Home sa mga pari, no, dugay-dugay ma-retire ni Father Agot, no. Sang una do diri sa parokya dira sa may barangay Sumag, no, sakto ko Father, no. Tapos sige transfer sa didto sa bahin sang Pontevedra sa Domos Day Retiring Home sa aton nga mga kaparian. Sige, no, kay ban pa karon nga mabalita, no, aton nga pagdiskusyonan diri man sa aton sa pagparagad may mga kuan mo kita karon basi mahingagaw naton abi, no. Si Governor Pong Lacson, no, diri man sa ato sa pagpalagad diri sa bahin sa nga ato sa nga palatuntunan. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 17 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa agad diman sa aton nga pagpalagad, no. Standby lang si Bombo Cheng. Kung okay na sa to i-kuan mo ko diyan, no, kuan na ko din, no, ang timbre lang ko. Kay pasudlo naton ining breaking news, no, sa aton nga mga kautura the same time sa aton mga kabombo, no, inibilang mga kuan daw changes naman ba ti mo gining ugat siguro ti ang pamangkot sino ang nagmandinalagon ayhan. No, sa sining gamo kag daw hindi maayo nga nagranabo, no, dira karon sa senaryo kag tartapan sang kuan ano sang Bacolod Traffic Authority Office kon sa aton nga bitaw, no. So hibaloon tani bi karon, sino gito ang nagkuanaw nagpakita sang iyang abilidad daw. So kabalo naman guro mapmuloyo no, kag kaincendi naman kamote gina kuan man naton to, no, gipresentar man naton to magtimbang nga bahin, no, sa bitaw ka sa kay Councilor Al Victor Espino. So depende na sa inyo, no, kung sino ang nagasugid sang matuod. Sige,
20 minutos sa kaligad sa Tacna, alas 8 sa aga. Bombo Breaking News. Bombo Breaking News. Alright, Bombo Cheng, please come in. Cheng? Standby. Diri man sa ato sa ringa pagalagad, no? Diri sa ato sa ringa para tuntunan. So i-check naton ini ang ining breaking news. Diri man sa aton sa ringa pagpalaga. 20 minutos sa kaligad sa Tacna, alas 8 sa aga. So standby ka po dira, no? Kay hibaloon tabi, no? Ano gyang kaundan, no? Sa sining report nga nakuha naton. Bago gid lamang, no? Diri sa bahin sang ato sa ringa pagpalaga. Sige, no? So, sa mga kabombota, no? Isa man lang aton sa didriyan, no? Nga ti bisan sinom lang nada. Ang mga pamuno, ang importante nga mangin maayo lang ang pagdeher sa ato sa ringa trapiko diri sa baybayin sa syudad sa Bacolod. Sige, no? So, okay, alang-alang pa. Karon dugay-dugay, no? Makuan makita, no? May winner na kita, nag-abot na ang winner naton kagabi. Diri sa ato sa pagalagad sa padayon naton nga pagpaligayon sa sining aton nga promo ang 1-2 panalo part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM. No, diri man sa aton sa mga taga Paramati, no? So winner naton isa, no, kagabi si or kahapon si Ma'am Roslyn Dilyomo. So award man nato ni dugay-dugay diri sa aton sa pagpagalagad, no? So ti makabaton mo siya, no, sang iya sining mga papremyo. Ang cash nga 500 pesos, no, at the same time ang goods, no, nga nasulod sa balde sa Rocan, no, kadagadangat sa 700 pesos. 21 minutos sa kaligad sa Tacna, alas 8 sa aga diri sa aton nga panatuntunan. Kung lalapas bumutseng babuhi kita na sa pila ka mapanumdom, no, pagbalik naton, no, kuwatara sa pila ka detalye, no, sa mabalita naton nga nagasinulod subong aga diri man sa aton sa ringa panatutunan. Standby, magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Ang coconut milk o kongata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898
wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus. Ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Aton nga pagbarangay oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 27 minutos sa kaligad sa tagna alas 8 sa aga. At saktaro gado guys si Bombo Ansido Sorilla. Si Bombo An na lang goro no instead sa kay Bombo Cheng para sa aton nga pagkuha sa sari nga breaking news. Sa subong aga no, grabe nga mga pagbago ni sang mga liderato no diri sa aton sa nga mga kalkuran at the same time sa aton mga kabombo especially dira sa bahin sa Bacolod Traffic Authority Office. Kabalo naman kamo kung daw ano kainit ang ining kwani no agency nga gitukod o departamento nga gitukod sa syudad sang Bacolod no konflikto sa tunga ni Councilor Al Victor Espino kag ni Bitaw Head Police Major Jun Giliba. So sa mga kauturan nato na din karon dugay-dugay basi balabuot man niya no si Major John Giliba kag the same time pag-o nga pinuno dre no, sa aton nga Bacolod Traffic Authority Office nga gidesignar man sang alkalde sang syudad sang Bacolod. Bombo Breaking News. Breaking news. Set nato na sa Bombo Ansido Sorilla sa piya kalinya. Bomboan, please come in. Mga kabombo, Bombo Pons, by virtue sang Memorandum Order number 0168, Series of 2023, si Bacolod City Mayor Albi Benitez, ginapoint si Patrick
S. Lacson, Patrick S. Lacson bilang Officer in Charge sa Bacolod Traffic Authority Office o BITAW. Effective immediately. Ini nga strategic decision is aligned suno kay Mayor Albi sa vision agud ma-transform ang Bacolod Traffic Authority Office into robust and fully fledged department, no, equipped sang mga staff dira, budget to effectively tackle sang growing traffic challenges diriya sa aton sa syudad sa Bacolod. So ang in anticipation suno iya sa alkalde sining nagadamo or ang congestion da, di ba? Traffic congestion. Butok nga dalanon diriya sa aton sa mga diri sa aton syudad sa Bacolod, ma-address ining challenge nga do nagakuan na lang gid ya bombopon sa karon, no, in fair kung makitaan man gid naton ang trapiko problema naton diri sa may syudad sa Bacolod. So ang administration ni Mayor Albi sunod sa iya gina-recognize niya ang kakinahanglanon gid ya sang both operational expertise kag strategic planning, no, strategic planning agud ma-manage effectively ining issue sa trapiko. So ang appointment ni Mr. Lacson nagapakita, no, nga hopefully sunod sa alkalde nga ma-establish kag mas streamlined ang efficient traffic management system. So kay man na bombo pons sa nibala naton sa aton iya nga mga kabombo si Patrick Lacson gin-appoint ni siya nga consultant sa traffic management man gid, no. Gin-appoint ni siya, no, sa aton iya nga mga kabombos ni Mayor Albi Benitez. So now siya na, no, ang newly appointed nga officer in charge sa Bacolod Traffic Authority Office. So si Major Debala naton ti ang before, no, prior sa ning appointment si Police Major Junji Liba ang gin-appoint ni baluan tanan bombo pons. Yes. Ay na din nabutang ya nga ti i-relieve lang sa anay temporary relief ko sa sini investigation nga ipatagyunon sang SP o City Council. Ari ano butang gid saya si Patrick Lacson da subo? Ginbutang gid siya kay bombo pons di bala naibaruan man sa tanan public knowledge man nga naging controversial ang bitaw bigo cause ni sang issue bla sa tunga ng Bacolod City Councilor Al Victor Espino kag kay Major Junji Liba. Ongoing ang investigation subong sang SP nagpasa resolution ng SP sa ginaaligar korupsyon nga nagakalanabo sa Bacolod Traffic Authority Office. Si Major Junji Liba nag-file man ni siya sang kaso against sa kay Councilor Al Victor Espino, di ba? Natabo to bala sa Bacolod Traffic Authority Office nga allegedly nagsulod to si Councilor Espino kag may mga aligasyon sila nga ginhimo sang konsehal nga para sa ila hindi insakto. Now si Councilor Espino sa sing tinadikdan nga mga sinimana nag-file sang resolution sa council agud imbestigaran ining nagakalanabo nga korupsyon sa bitaw. Subong November 1 na ibaluan naton iniiya nga balita nga effective immediately. So si Patrick na subong ang bag-o nga officer in charge ng Bacolod Traffic Authority Office. Ini si Bombo Ansendol Sorilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bombo Breaking News. Sige, no? So salamat sa report ni Bombo Ansendol Sorilla. Breaking news, no? Diri sa aton na mga kotong bag-o na ang aton sa Bacolod Traffic Authority Office Head, no? Sa persona ni anay board member man siya, no? Sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. Last election nagpa-transfer sang boto at registration diri sa Bacolod. Nagpadagan konsyal, wala nagdaog after 1 year gin-appoint, no? Bilang consultant, no? Sa Bacolod Traffic Authority Office. Finally, no, is now a new bitaw head, no, there is sa syudad sa Bacolod, bulos sa kay Police Major Junji Liba, no. So nabutang diri, no, ang ining grabing paggutok, no, sa dagat sa trapiko naton sitwasyon, no, sa trapiko sa syudad sa Bacolod, pero hindi pagkalaamo. May mga obserbasyon ba naton makauturan niya bisan sino pa nadang ibutang mo, no, kung why naton ginapatuman ang disiplina sa dalanon, hindi gidya mag-improve ang dalagan sa trapiko ta. No, kay ti kon matutukan talaga ni mga salawayon,
no, sa dalanon ni mga drivers nga mga salawayon kay ni mga private cars nga tikon balaw ka karon nga ang bilis na tagpulo ka milyon hadlok magsita ang mga enforcer naton why ni disiplina. Oh, kay dapat no ang pagpatuman naton sa alalangay labi kag labaw sa tanan. Tiway makita nagasaway sa nga performance si Major Liba. Gintinguan niya man nga bisar nga underman sila dati atong nagka-positive to sa droga to mga enforcer to sa subong way gani mislan. Oh, di ba? No? So bisa despite sina nga kakulang sa tawo, ginatanguan man ni Major Liba nga mapanami ang dalagan sa trapiko ta. Oh, nglain niya galing kay may mga kukaisa, no? May mga paghingabot bla. Oh, ti budlay man na, no? Kay may mga personal man nga ma-intereses. Kay nga butanay. Ti nga ako lang sini kabay pa kay ti ini part niya sang discretion niya or prerogative niya sang kwan no sang administrasyon kung sino butang niya da. Pero abi kay Mayor Albi no iya man ang iya gusto dahil respetuhon naton and kung ano man day no para kay Major Liba balik man sa pagkapulis why man ang problema sa iya guro basi malabuot man sa karon. Sige, ara sa piyakal niya bago appoint nga tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office no si Patrick Sarabia Lacson no bitaw head na ton no subong sir mayang aga live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce ni live ikaw sa Bombo Radio Big Time Sir Patrick mayang aga sa Bombo Ponce kasi lang mga tagpalamati. Sige salamat gid so anong imo una no reaction board no dumaanad ko tawag si board no but is mo bitaw head Patrick Lacson sir sa appointment sa imo ni Mayor Albi as head sa Bacolod Traffic Authority Office bulos sa kay Major Liba sir. Yes, first and foremost no ginapasalamatan kung trust and confidence ni Mayor Albi Benitez na gina-enjoy ko halin sa 2008 kaning pagsugod na mo sa serbisyo publiko at sa subong 2023 nga way ginaguba ang salig pag sa ako no. Ginapasalamatan ko na sa kahanginan. And of course, kay Major Liba, thank you man, napasalamat mo ko sa among relasyon nga tukod, ng friendship na mo halin pag sa naging consultant ko sa ni Mayor sa traffic. Nga tanan kong gin-request, ginaayo, ginsunod man. So, ginapasalamatan ko na. No? Kagang amon objective nga first marching order ni Mayor Albi Benitez is to eradicate corruption in the department. So pagkatutukan ko kag priority ko no and the management forma ako isa ka team kag feeling ko the only way to do it is within the department makrear ako sa isa ka council na ako mangin chair parang tanan ko nga decision may check and balance. So management well versed na tanan ang sa team no as far as traffic. And we will manage traffic. No? So, ang reorg ni internal ni sa buong reorganization ng katabo and the transition to the new admin sa departamento, dira lang kami anay. No? Kaya of course, ang November 1, subong may template naman in fairness kay Major Liba, mga di sana ni Kasimana nga preparar man para sa undas. Kag gina-execute naman lang subong sang aton nga gina-point kong direct commander sa traffic enforcers. Okay, no? So, amo na siya, no? So, bali, may na-expect nimo ang smooth nga transition, sir, no? Sa bitaw. Yes. Smooth man ang transition. Kag, of course, kung anong marching orders ni Mayor, dira lang kami kabase. Okay, although nga why din nabutang sa order, Sir Patrick, no? Nga, para ma-eradicate o corruption sa bitaw. Although, ini mga alleged lang akusasyon ni Councilor Al Victor Espino, ano? So, ang nabutang gidiri sa imong, dako gid nga challenge, nga ang grabe nga sitwasyon sang trapiko to subong, grabe na gid, no? Lala na gid, sir? Yes, ako yung manugid lang si mo isang anong sara sa akong dughan. Kaya hindi man lang sa bitaw yung ako ni Promisas Pumuluyo. Kung diri ko ipakita sa Pumuluyo, nga sa isa ka departamento, pwede galing zero corruption, ubrahon ko gid na. Kaya Promisa ako na is Pumuluyo sa nagakampanya kami. Alright, pero ang traffic management, may ara ko full of, so ano matabo? Ang imong, sir? Ang imong designation dira ano matabo kay may mga GO na da no nga ti kuno do mga parente mato ni Major Liba
steady lang na sila padayon ang ilang nga obra dira. Para sa ako niya, hindi ko ya private sa mga Muslim bagay, kag aligasyon ni tanan as we speak. Ang aligasyon nga mo niya, sa korte na iya mag-decider, hindi man ko huwis, hindi mo ko abogado. Ang ako niya objective, sakto ka, traffic management. We will manage traffic the best way we know, and I formed a team na well-versed sa traffic. And ako, maprangka ko ya, motorista lang ko yan sa Bacolod City. Alin, 35 anyos na ko drive sa Bacolod City. Amo lang experience ako sa traffic. Kung ano ya ang dapat obrahon, para sa akong simple lang yan mo, ibutang sa sapat sa sufficiente ng mga traffic instructions sa mga dalanon. Kaya feeling ko amo ng kakulangan sang bitaw. Para ang motorista, masunod lang. Kung hindi ka magsunod, may layi kitang ginabasihan para mag-enforce sila. Okay. Ara na da sir, mga tatlo ka ang enforcement, engineering kag education, no? Yes. No, tatlo na. Yes. So dapat ang pumuluyo may kooperasyon gid mo na sa objective naman. Pero hindi ko ya butig, hindi ko ya tago-tago. Ang pangibabaw sa dugan ko subong zero corruption dapat ang tanang departamento sa Sifiol. Kung dire ko suguran sa bitaw, ang ina nga ihemplo brown ko na. So why man sir buwas or san o kagid masugod office dito? Kagapon pirmahan ni Mayor ang appointment ko starting November 1 na effective, no. So subong adlaw gid. So may ang aton nga mga enforcers ready man lain lang gid sa kay Major Liba tong template, no, sa isa 1 week before pa niya pastaranay. Ang ginaglain lang gid kay nagpadala ko snacks kagilin noon sa aton mga traffic enforcers na get out of their comfort zone to guide the motorists sa ining all things day. Mo gani man, sige. Anyway, ang kakulang ma-address na ang kakulang sang traffic, no, sa traffic enforcers naton, so dapat mapunan ina, no, sa pagpungko. Yes. Yes, tanan. It will be the consensus of the newly formed team, and of course Mayor Albi that will be followed. So in other words, no, before I forget, in other words, ang gina-explicar ko na sa isa ka media outlet bagulang before sa imo, gina-explicar ko na nga ang sekreto para sa akon para ma-achieve ko ang balanced nga decision kag ang sa akong tinutuyo nga zero corruption ginbuhinan kung poder ko bilang isa ka head by forming a council within the department which I will chair nga ako mangin chairman para nga ang akong decision hindi lang nga pare-hari kung ang gusto ko lang sundon, may balanse. At may balanse nga opiniones sang team ni nga ginpili og isa-isa nga kabalugid ko makabulig sa traffic management. Alright, sige. So this is a start. Sir Patrick, no, this is a start, but more interviews to come pa, and that is ako kita kasubong, no. Anyway, salamat gid. God bless. Sige, salamat gid, no. Ang bag-ong bitaw head si former board member, no, Patrick Lacson. Di Bacolod no naman siya. Kaya rin naman siya nakrestro sa bahinsang syudad sa Bacolod. From consultant, no, sa Bacolod Traffic Authority Office, and finally is now the head, no, sa agency gitukod sa syudad sa Bacolod pagi sa isa ordinansa. No, dapat may ragita na yan, hindi lang Traffic Management Unit, TMU sa Bacolod City Police Office, but may Bacolod Traffic Authority Office gid kita. No? So, tinuragwa to sa baba ni Sir Patrick zero corruption siya. Although nga diri sa memorandum, daw ay gid ang pagwa, no? By virtue sa Memorandum Order number 0168 series of 2023 sang Office of the City Mayor, Mayor Albi Benitez. No, kanang appoint diri sa kay Lacson, no, bilang bag-o nga Bacolod Traffic Authority office head naton. No? So nabutang lang diyan nga i-address ang challenge directly has become imperative, no? The administration recognizes the urgent needs for both operational expertise and strategic planning to effectively manage this issue. No, sang isa man sa mga pag-transfer kuno sang bitaw into a robust, grabe ba, no? Gaharhara no magsiling ka robust bumudyas, gaharharay no? And fully pledged department equipped with a larger staff, no, and budget to effectively tackle our city's growing traffic challenges.
Di siling ko gani, ma-address mo na yung traffic, no? Kung may ginapatuman kita nga disiplina, ayaw blan ang kusam kitaan tada, may mga e-bike sa tunga sang dalan, may ara sa mga may ara sa mga motorcycle o tricycle sa tunga sang dalan, way maginasaway, namo na bala, may mga naga out of road, no? Nga mga salakyan ni kay kumo naga-stop dugayan sa hulat, naga-red light pa, libot sa tuspiak, no? So ay may nadakop. Ang galalapaw sa mga pedestrian lane ka dapat sa mga traffic sa mga intersection may mga pedestrian lane na dapat hindi na pwede nga parkingan sang salakyan. No? Dapat before sang traffic sang pedestrian di kaya mapark hindi nga tapakan mo ang pedestrian lane, no? O may ara man gani nga makita naton nga nagabiting the red light way maginadakop. No, pero although tuod na address na ini, pero gid pa dala naton information ng Major Liban, kita naton may intersection, may enforcers na ka naga-guide, no, kay may mga driver mga kuloko. Kay mga haslo nga mga driver ni, kabalaan nila nga pula na sigihon pag ito sa aksidente ara manda, no, nagaluluntad sa intersection. Di kung halimbawa tabi man, no, kung ambulansya maglabay do ay man ganang iba nang pahigad do mapakarira pag isa ambulansya, masunod pag isa buli sa ambulansya. Imagine. Sige, lauman ta na, no? Ang ining pag kambyo sa liderato sa bahinsang pag kambyo sa liderato sa Bacolod Traffic Authority Office tamaan man kalayo nan. No? So ibalo ni naton dugang development sa pila ka mga panatuntunan sa Bombo Radio Bacolod. Pero may ara ko to bala kuting-kuting sa ligad, no? Pag kwanto bala nga gin-drug test to kuno ang mga bitaw personal to may nadula kuno to mo sa Office of the City Mayor abi nila ipatawag lang kag may meeting pero may drug test gali pero may nadula to ambot sino to may nadula nga isa ka persona pinangita why na salipot-pot sa likod 45 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga sa aton palaton dali ang gid no kay daw kay na pa ring hulat sa aton nga winner pero hindi ta makuan kay may mga gipasulod kita mga breaking news no ara Japon ang premyo. Si Bombo Just Jesus Marigal check na to report sa manang Roslyn Diliomo aton nga winner sa 1-2 Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio. Bombo Just, come in! Yes, Bombo Phones sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si mga kabombo. Padayon, aton sini nga All Saints Day coverage. Kag diri sa station, why untat? Padayon man ang aton siniya nga pagpanagtag sa aton si mga papremyo sa aton nagapadayon nga 1, 2, Panalo Part 22 ng Bombo Radio Star FM balde-baldeng papremyo na may cash pa. Tiyari na ho ang isa sa aton sini nga mga winners. Winner number 3 ni siya Bombo Phones, mga kabombo, no, kahapon, October 31. So, ang aton si winner ari sa tupad ko, si Ma'am Rosin Diliomo sang Puroka, Malipayan Rodriguez, Bacolod City. Ang yes nga proof of purchase Bombo Phones naging gamit cream silk, no? Kag syempre, ang aton sini nga FDA representative why gidjaya Punaw si Miss Gladys May Sanchez nga aton sini nga promo diri wala sang hocus pocus mga kabombo. So ari na without much ado mga kabombo kag Bombo Phones aton sini nga winner si Ma'am Roslyn Diliomo. Ma'am, good morning. Good morning. Abaw. How old are you by the way, ma'am? Buwas 53 na ko. Uy! Advance. Happy birthday. Oso's day. Oso's day kaling imo sining birthday, ma'am. Oo. Kaya ang tanan naga-celebrar, no? Sumugod-sumong hasta buwas kay birthday ni Ma'am Roslyn Diliomo. 53 ka na, Ma'am Buwas? Oo. Tiyamakon mo na. No, ti, ready ka na kay... Doko mo po just heart month ni siya na himo. Nga amanaw, kasagad sa imo Siling ka February, mabunaga na, November mo. Baka perte. Perte! Tamis din nga pagigugma ning kay Manang Roslyn eh. Bilib! Di, sano na? Sano na imo? Secret! Cut! So, ari Bombo Phones. So, by the way, ma'am, anong imo sinipalang itanaan gani? Ubra ko sa GO. Okay. Ka very good. Sa edad ka 53, pito na lang katuig kag mag senior citizen pro grabe gyapon, no? Pilang kabataan, how? Yutay pulo. Appear! Nadyutayan pa sa 10 ka. Gani man, Bombo Phones, no? Mga kabombo. Pilang ka magulangan, how? 35 na subong. Okay. Ang edad sang kamahuran?
14. Oh, pila ng apo? 5. 5 pa lang sa pulo. Bitinta ka. Oh, sige. By the way, si Mr. buhi pa? Oo. Oh, anong obra ni Mr.? Drive sa hamon nga motor. Sige. May palangitan, Ana. So, ready ka na, Ma'am Roslyn? Without much ado, sa imo sa pagbaton sa imo nga premyo? Ready na. Sige. Ang una naton nga idaho sa imong imo sini nga 500 pesos sa cash. Okay. Una nga hatag. 100. Abi ipakita to ho. 100. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 100. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Tiyamakon mo. Di na subong ang 500 pesos? Ari na sa ako mga kamot. Anho ni Ma'am Rosie ng 500 pesos subong All Saints Day, no? Fiesta Minatay, Tigkalalag. Anho ni Ma'am Rosie? Ibakal ko ni pilit. May biho naman ko. Ko na lang. Subak na lang kag ipanakot sa ako nga pilit. Okay. Valenciana na. Subong nga biyan, no? Permi, suman. Valenciana naman eh. Dinamit, no? Para... May kanon ha, may sudan pa. By the way, Ma'am Valenciana. Roslyn, ang imo sini Valenciana, subong ni o kun buwas kay tingbon sa imo birthday? Sambal sa mga bata, kumaluto. Kami kanong subong, lain man niya ang buwas. Oh, very good. Hindi may ara pa buwas eh. Kay Preparahan na niya buwas. Oo. Subong niya maluto, kuno kami anay. Ma-visit ka mo sa Minatay nyo. Di nang inyo Minatay, how? Sa may handumanan, may arma kami sa may Burgos. Sige. Isa-isahon gid na mo Bombo Phones kay it's part of our culture, no? Aton siniiya nga pinalangga nga una na nagbiya diri sa kalibutan mga kabombo. Tihan dumon gina sila ya not only today but every day. Pero ti subong ya ila gini panahon. Pero fiesta Minatay, fiesta sang mga buhi man. Oh. Sige. At okay ka na wala labot nga ipamakal na. Ari pagidua, ang imo siniya nga mga ingredients, no? Ihatag ko sa imong another nimo nga isa ka balde nga regalo sa nasulod sa Orocan kag nagabalo rin isang 700 pesos sa Ma'am Roslyn, no? Ang aton sila gift pack. Okay ka na di? Bombo Fonso, daw kung pwede pala nga magdaog man ko sini. Amakon mo sini para gini sa amon nga mababayi, ho? Baw ka nami baya ho? Tiyari ho, pangbihon, tanan-tanan 700 sa pesos nga worth ina. Ma'am Roslyn, anong imo si mahambal ang imo siniya pagpangagdaman? Madamo kay kasalamat sa ilang nga promo nga 1 to panalo par 22 sang Star FM kag Bombo Radio. Kag salamat sa ako nadagaan nga 500 sa gift pack nga worth 700. Sa wala da bala naga-intra, mag-intra na kamo para magdaog man ko pareho ko. Okay. Di sa katapusan, Bombo Phones, may pamangkot ka pa? Okay na. Cut! Sa katapusan, speechless. Maluto ka karon na. Kayo na miss ko baya. Very good chef. Cut! TC, sa katapusan, Ma'am Roslyn, go ahead para or basta radyo. Bombo number 1. Star FM? Star FM, it's all for you. Okay, congratulations Ma'am Roslyn Diliomo, no? Sang purok Malipayon Rodriguez sa Bacolod City. Aton sininga winners, aton sininga padayon nga 1-2 panalo part 22 promo. Birthday niya boss, advance happy birthday Ma'am Roslyn Diliomo. Advance gift from Bombo Radio. So congratulations once again, Bombo Phones, back to you. Sige, no? So salamat sa kay Bombo Justice Jesus Madigal kag manang Roslyn Diliomo. Ato sining winner, third winner natong kahapon, no? Sa nagapadayon naton nga promo ang 1-2 panalo part 22 sa Bombo Radio kag Star FM. Sige, no? So sa mga tagpalamatay nato at the same time sa aton sining mga kauturan sa mga kabombo, okay lang Bombo Just ma-play kita na Bombo Just guro, no? Sa mensahe ni Bishop Geraldo Alminasa sa Diocese of San Carlos and then ma-proceed kita sa aton nga special feature to. Okay na da, no? Si Bishop Geraldo Alminasa para nga maatagan kita, no, sang sining gina-obserbahan naton sa buong adlaw ang All Saints Day, November 1, 2023. Pamatian naton, no, sa aton nga mga kauturan. Sa liwat, si Bishop Gerardo Alminasa sa Diocese of San Carlos. Okay. Sige.
Pinalangga naton nga tagpalamati kag tumalanaw sang Bombo Radio Bacolod kag Star FM. Karon nga adlaw nagasaulog ang bug-os nga Santa Iglesia sang All Saints Day. Isa ka adlaw nga ginapadunggan naton, ginakilala kag ginapasalamatan ang balaan nga pagpanaksi sang aton mga kauturan nga nakatibawas na sa sining kalibutan. Nagahatag sila sang inspirasyon sa aton nga ang aton padulungan amo ang kabuhi sang pagpakabalaan kaupod sa aton Ginoo, Amay sa langit, tagtuga kag manunubos. Ang katilingban sa mga santos nagahatag sa aton sing dugang nga kusog sa pagpadayon sa pagbatas sang aton mga kabudlayan kag mga panghangkat nga ginaatubang sa aton panahon subong. Kaya hindi kita mag-give up. Kay kung ini sila, mga ordinaryo man nga mga Kristiyano katulad naton, nakaabot sa ila nga naabtan subong, hindi man ina imposible sa aton. In fact, posible gid. Kay sila, ordinaryo nga mga santos. Isa ka mga amay, isa ka iloy, mag-asawa, pari, obispo, religious, tanan nga klase, may ara kita mga santos. Sila ang aton ihemplo. Kag ini nagahatag sa aton sing dako o kalipay, kag mga intercessor naton sila, nagapangamuyo man upod sa aton, kag paragid sa aton. Kagani, hindi kita madulaan sing paglaom. Maghimakas kita, padayon kita mga muyo para sa paghidait sang kalibutan, para maangkon naton ang isa ka matarong, mahidaiton, mahigugmaon nga pungsod, nga kalibutan, nga nagaamlig sang tanan, nga maginhatag sang Dios sa aton, nga mga dunang manggad, ikaayo, kag isig katao. Padayon mga utod ko, mga muyo kita. Diyos namon nga amay, sa bulig sa tanan nga mga santos, nga amon karon ginapadunggan karon nga adlaw, kami unta magpaninguha man sa pagpakabalaan sang amon kaugalingon, upod sa amon panimalay kakatilingban. Kabay unta, nga hindi kami magdulog, madulaan sing paglaom, sa paghimakas, sa pagtuman sa imo kabubuton, agod ang imo ginharian, magaluntad, direk sa kalibutan, kasubong nga dito sa imo ginharian sa langit. Ini amon ginapangayo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ini si Bishop Gerardo Jerry Alminasa, sang Diocese sang San Carlos. Alright, no? So salamat gid kabay pa nga na insendihan naton, no? Kung ano nang ginasabihan nato, pero iban niya nang kostumbre naton November 1 kadto ta sa patio kasi kita isang kuano sang All Souls Day o konting kilala. Buwas pa niya ang All Souls Day. Pero sige lang no? Importante nga ginadumdum naton sa buong tanan naton ng mga kasantusan diri sa bahin sang Roman Catholic Church. In relation sini, no, kuha naton ang special feature pa sa Bombo Justice Jesus Madrigal with regards sa siring pagpatigan naton, no, sang siring All Saints Day kapag feature ta sa mga ano ni Bombo Justice, mga sementeryo, no, mga heritage cemetery, no. Mga famous man ini, no, nga mga sementeryo, kita mo dira sa may Lopesana, Bombo Justice, may patio yang sa tunga sang dalan mo. So nga sa tunga sang dalan, amo ning aton nga baloon. Now, in relation sa obserbasyon nato sa All Souls Day kag All Saints Day, subong iya nga daw. Sige. Sag naton, Bobo Jazz, please come in. Yes, Bombo Fons, maing aga sa aton sining nga mga kabombo, no? Subong nga adlaw, Nobyembre 1. Tub-tub na buwas, Nobyembre 2. Ginadumdum sa mga Kristiyanong katawan ang mga nagtaliwan na ng mga pinalangga sa kabuhi. The Christian celebration of All Saints Day and All Souls Day stems from a belief, especially the Catholic Church, that there is a powerful spiritual bond between those in heaven
the so-called church triumphant, and the living, the so-called church militant. In Roman Catholic theology, the day commemorates all those who are or who have attained the beatific vision in heaven. Subong adlaw, Fiesta Minatay, ukon tigkalalag. Nangin kinaanda na nga magpadulong sa mga lulubngan sa mga departed loved ones. Bilang kabahin sa karon nga obserbasyon, aton liwat iga feature ana nungod sa mga famous kag pinasahi nga lulubngan diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang mga lulubngan kag mausoleum ng iba nanging kabahin no sa importante nga mga cultural assets sang probinsya. Kag sa syudad, kaangay na diri ang mausoleum sang pamilya Luzuriaga o kon ang Familia de Luzuriaga Cemetery. Nangin pinasahi ang ini nga lulubngan sa mga minatay sang pamilya Luzuriaga. Bangod, yara ini nahamtang sa tunga-tunga sang kadalanan sa intersection sang Dalan Burgos kag Dalan Lopez Haina sa Barangay Villamonte, rason kung nga ginatawag ini Bangga Pacho. Bangod sang kapinasahi sang Familia de Luzuriaga Cemetery, 1980s sang ginakip ini sa listahan sang Guinness Book of World Records o kung ginatawag na karon nga Guinness World Records bilang world's only family mausoleum built in the middle of the street. Kagya naman ini sa listahan sa mga weird things sa Ripley's Believe It or Not, kagsubuman sa Philippine Book of Amazing Places. Nakaibalo-bala kamo ngang ini nga sementeryo ang gintukod pa sa tong pre-war o kon antes pa man sa ikaduhang inaway pangkalibutanon sa tong 1920s bilang lulubngan sa isa ka tumandok sa Bacolod kag Negros. Ang Judge, sugar planter, revolutionary hero kag politician nga si Jose Ruiz de Luzuriaga nga ningin ikaduha nga nagpungko nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Sa tong Mayo 1, 1901, tubtob Agosto 15, 1901, sa tong panahon sa American occupation. Si Luzuriaga nangin miyembro man sa Philippine Commission, no, humalin sa tong 1901 tubtob 1913. And this family cemetery was established in honor of the late governor, also considered as one of the Negrense heroes vital to the province's freedom from Spanish colonizers or during the Negros Revolution. Ang Familia de Luzuriaga Cemetery may area malapit sa 500 square meters. Suno sa maragtaso kung istorya sa sementeryo, nga sadto ang prominente ng Pamilya Ruiz kag Pamilya de Luzuriaga sa Negros ang nagdonar sa ila propiedad nga duta nga nahamtang sa Old City Hall karon. Mismo si Governor Luzuriaga amo naghatag ka nagdonar sa Bacolod City Government apang may isa ka kondisyon. Kag ini amo nga hindi pagtandunggon ang ila family cemetery sa tunga sang dalan. Bangod sa amo nga tinion, may ginapadagan nga road widening project sa amo nga area ang pamunuan sa syudad sa Bacolod. From being the final resting place of the Luzuriaga in the 1920s, the mausoleum now houses more than 10 other tombs of the former governor's family members. Sa ibaluan nga pinaka-patriarka gid sang Pamilya Ruiz de Luzuriaga, amo si Don Eusebio Ruiz de Luzuriaga nga nagpuyo diri sa Bacolod sa tong 1840. Si Don Eusebio ang mayara sang duha ka mga kabataan nga mga lalaki nga amo sanday Luis de Luzuriaga kag Jose Ruiz de Luzuriaga. Kag Jose o kun amo man aning kabahin sang Philippine history matapos kay ni siya ang ginapoint bilang presidente sang Constituent Assembly sa bahin sang short-lived nga Negros Republic nga nag-exist sa tong 1899 matapos nga natabo ang Negros Revolution o kun ang al 5 de Nobyembre batok sa Spanish colonial government. Sa ibaluan ang remains ni Luis Ruiz de Luzuriaga. Ang yara nagapabilin nga nakalubong sa amo nga sementeryo sa tunga sang dalan. Apang ginasiling ang remains naman ni Don Jose ang wala na karon may baluan kun diin ginsaylo ini.
Samtang ang remains naman sang patriarka nga si Don Eusebio ang yara sa columbarium no sang Bacolod City San Sebastian Cathedral. Wala labot kay Ruiz de Luzuriaga. Mayara pa siyam kay iban pa nga mga miyembro sang pamilya nga nalubong kagyara karon dira no sa nasambit nga lubngan sa pamilya de Luzuriaga Cemetery sa tunga sang dalan. Sibuloan nga isa sa mga prominente pagid nga mga miyembro sang pamilya among kilala nga multi-awarded Filipino filmmaker nga si Peke Galiaga nga ang matudtuon nga kompleto nga ngalan amo si Maurice Ruiz de Luzuriaga Galiaga. Si Direk Peke nga nagtaliwan na amo ang nagdireher sang famous, remember, sang 1982 Philippine Multi-Awarded Historical War drama film nga Oro Plata Mata. Nga pila sa mga locations gani sa shooting ginkuha diri sa Negros Occidental labi na gid sa syudad sang Silay kag Banwa sang Manapla. Ang pamilya de Luzuriaga Cemetery makit-an nga ginapalibutan sa mga kahoy nga nagapamulak ang frangipani tree sukon ang kalachuchi. Sa aton pagtuwag nga mga puti nga bulak nga may samay nga yellow ang may rich floral fragrance. Base sa tradisyon, kung nga ang kahoy sang kalachuchi ang ginaparaya sa palibot sa among nga lulubngan o kung sa bisan diin lang nga patso o kung sementeryo makita ang kalachuchi nga amo bangod sa piyak sang pagpati nga ang maisog nga baho sa mga bulak sini amo nagaamblig ka nagapatiner sa mga espiritu sa mga ginadubong diri. Gani apisa sa matahom nga mabulak sang kalachuchi, ginalikawan ini nga itanom sa ugsaran sa balay naton o kung sa iban nga lugar bangod sang pagpati nga ang mga ghosts o kung spirits yara nagaestar sa mga sanga sang kalachuchi labi na gid sa pagpati sa mga Chinese and Vietnamese. Wala labot sa nakapalibot nga mga kahoy sang kalachuchi sa pamilya de Luzuriaga Cemetery, ini ang may mabakod nga kudal human sa steel kag barbed wire kag ang gate sini nakapadlock sa bugos sa tuig apang nangin tradisyon nga ginabuksan ini sa adlaw sang tigkalalag sa Nobyembre 1 tubtob na sa Nobyembre 2 kaangay subong adlaw no bukas ini subong kung sa diin ang caretaker o kung nagatatap ang nagapaninlo diri kag nagapaminta kag bukas ini sa mga nagabisita kag nagasinding nga mga nabilin nga may mata sang pamilya Ruiz kag de Luzuriaga. Kag subuman sa mga maluyag, no? Magbisita kag mapadagan sang quick tour sa pinasay nga patio nga yara na hamtang sa tunga sang kadalanan. Pwede ka mo to subong makasulod kay bukas. Sa palibot naman sang pamilya de Luzuriaga Cemetery, yara man makit-an iban pa nga mga sementeryo, no? Kag mausoleum sa iban nga mga prominente pagid nga mga pamilya diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Kaangay na lamang sa Bacolod Public Cemetery ukon ang Bacolod North Public Cemetery nga common nga ginatawag Burgos Cemetery, no? Nga yara lamang sa tupad sa eastern part ukon na sidlangan nga bahin sang pamilya de Luzuriaga Cemetery nga kun mag-atubang sa gate sini yara sa Tabuk sa tuo, no? Samtang sa atubang naman sang Burgos Cemetery, yara ang mausoleo sang Lopez family. Samtang sa nakatundan nga bahin sang patio sang pamilya de Luzuriaga, yara sa tupad sa Tabuk ang mausoleum sang pamilya Jaime kag Gamboa. Samtang lito naman kita sa isa pa ka personal nga lulubngan o kon mausoleo sang prominente nga pamilya sa mga Jaime kag Gamboa. Jaime Kagamboa, gayara lamang malapit sa lulubngan sa mga Ruiz kag Luzuriaga sa Tabuk sang dalan sa rota padulong sa isa ka universidad kag Bacolod City Health Office, no? Base sa malagtas naman sa sining nga mausoleum, diri temporaryo ang ginlubong sang una sa tung nag-ibwal ay kaduwang inaway pangkalibutanon ang sugar baroness kag asawa sa alkalde sadto sang syudad Santa Lisay nga si Kapitan Efigenio Treyes Lezares, si Enrica Alunan Lezares, ukon mas kilala sa iyo nga si Kapitana Dikang, ukon si Tana Dikang. Apang ang ining nga mausoleum iagid sang pamilya ni Antonio Ledesma Jaime, isa ka abogado, assemblyman, kagamo naman ang pinakaunang ginilher Vice Gobernador sa probinsya sa Negros Occidental kag subong man nangin gobernador. Si Antonio Ledesma Jaime
gingkabig man bilang revolutionary hero. Barok ang architecture style sa sining nga mausoleo. Makitaan nga sa pagsulod sa among nga mausoleo, yara ang casket ni revolutionary hero Jaime nga nahuman sa glass. Samtang isa pagid ka maragtason nga mausoleum amo ang iya ka pamilya Lopez nga yara man nahamtang sa tabok sa mausoleo sang pamilya Ruiz de Luzuriaga kag sang Burgos Public Cemetery sa southeast corner sang Burgos Lopez Haina intersection. Sang una, dili ginlubong ang mga prominente nga pamilya sa mga Lopezes sa pagpamuno sang patriarka nga si Manuel Lopez na tumandok naman sa syudad sang Silay kagamo nagpungko bilang ikalima nga gobernador sa Negros Occidental humalis sa tong Mayo 9, 1906 tubtob Setyembre 25, 1907 sa tong Insular Government of the Philippine Islands era. Ang mausoleo sang pamilya Lopez may Art Deco ini nga style with its lines and rectangular designs. Sa karon, sunod sa caretaker sa mausoleo, wala na diri ang mga remains sa pamilya Lopez kag ila naging silo sa isa ka memorial diri man sa syudad sa Bacolod. Now, the Lopez Mausoleum still has a charming glass window. Apisan nga iban nagkalabuka na bangon sang kadugayon. Kag makitaan nga mayara naga-squat gani sa fasad ukon sa tubangan nga bahin sa mausoleum. Samtang sa pagid ka antigo nga lulubngan nga makitaan diri sa syudad sa Bacolod amo ang Yulo Mausoleum. Ang ini nga mausoleum sang pamilya Yulo yara nahamtang sa sulod sa Bacolod City Roman Catholic Cemetery sa number 42 Burgos Avenue sa unhan lamang sang Burgos Public Cemetery. Yulo Mausoleum is one of the oldest mausoleum with its Art Deco architecture with an iron cross on top. O ang cross yara sa babaw. Sa siningalubngan, diri ginlubong ang pila ka mga miyembro sang pamilya kaangay sang mag-asawa. Kasanday Alfredo C. Yulo, kag Remedios Montinula Yulo o kon mas famous sa ilang nga mga hayo nga Piding kag Meding Yulo. Isa sa mga famous nga miyembro sang Yulo family o kon anak ng Piding kag Meding amo si Dr. Mariano Montinola Yulo nga amo ang nagpungko bilang ika-6 nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Si Dr. Mariano Yulo nga tumandok sa syudad sang Bago kag Banwa sang Hinigaran nagserbi bilang amay-amay sang probinsya humalin sa tung Marso 8, 1908 tubtong Oktubre 15, 1912. Si Governor Yulo naging miyembro man sang Malolos Congress o kon Revolutionary Congress sang aton nga pungsod. Ang Yulos Park nga yara sa Barangay 14 diri sa syudad sa Bacolod nga makabig isa sa mga historical landmarks sa syudad ang gintukod mismo ni Don Mariano Yulo. Ang masunod, yari pa gini isa ka dumaan nga lulubngan diri sa syudad sa Bacolod ang pribado nga sementeryo sang pamilya de la Rama, no? Ngayara nahamtang sa Dalan Luzuriaga kag Santa Ana, Bacolod City. Ang mag-asawa nga sanday Baldomero de la Rama kag Doña Maria Maming de la Rama ang nagapuyo sadto sa ila mansyon ukon sa ila balay dako, no? Sa Dalan Luzuriaga apang naguba ini sa nag-ibwal ang Japanese occupation. Sanday Don Baldomero kag Doña Maming ang nagtaliwan antes pa man nag-ibwal ikaduwang inaway pangkalibutanon. Ang ini nga private cemetery sang pamilya de la Rama ang yara na ini karon sa listahan bilang isa sa mga heritage cemeteries sa aton pungsod Pilipinas. Wala mo pagid nga mga mausoleo mga kabombo o kululubngan ang makitaan diri sa syudad sa Bacolod kagabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. Bacolod and Negros Occidental have so much to tell about its cemeteries. And through cemetery tours, Negrenses and other visitors should be able to recognize the contribution of the person buried to the history of the province and the city of Bacolod. Ang may istorya sa mga tao nga nalubong diri kalikip nang nangin kultura sadto kag tradisyon sa aton lugar kag sa mga pumuluyo ang mga Bacoleños kag Negrense. Para sa aton sila special feature sa karon nga adlaw, All Saints Day kag Buwas All Souls Day. Ini ang inyo alagad, Bombo Jazz de Jesus Madrigal para
sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Alright, sige, salamat gid no. Sa kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal sa aton nga special feature. Pagibalota dugang no sang mga kuan no, mga heritage no nga mga mausoleo sa mga bantog kag kilala nga mga kuan no, nga mga apelyido diri sa bahinsang Negros Occidental. Sige, makita nyo na da no. Sa mga kotoran ko ara kamo sa nagkalainay nga patso diri sa syudad sang Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos sa kaligan sa takna nga alas 9 sa aga. So diri sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, standby sa aton nga mga coverage team. Ang gipag-deploy na sa aton sa regulating area. Una kita diri sa north no, sa bahin sang North Public Cemetery. Si Bombo Cherigay Santillan, balaon ta na karon dugay-dugay no. Kay daw naga-init na gid ang panahon ta. Gadamo nga aton sa nga mga nagakadto sa sementeryo. But standby Bombo Cheng, Bombo Grace, Bombo Mia, Bombo Ann, Bombo Denver, Bombo Dennis Rubica. Diri sa aton sa ring pagparagad. Unahon ta ko na ito no para at least maka-interview kita dugang. Liho ko dabi sa kay Father Agot Hinayan. May ara na tada no sa Messenger yato no. Okay na sa i-check lang da kay nag-approve na sa ginasa aton no. Para nga at least bisan pa paano no, may mga dugang kita blang kuan ano nga pag pat-pat no sa siring mga papel naton no sa siring All Saints Day, ang Todos los Santos subong adlaw ka All Souls Day. Para na buwas no nga adlaw diri sa aton sa bahin sang Bilog siring nga Pungsod Pilipinas kay syempre sa bugos nga Simbahan Romana Katolika. So ti mga kuan ina no, mga hilikoton naton diri no sa bahin sa ato sa nga mga kauturan no as devoto sang Roman Catholic Church, Simbahan Romana Katolika no naton. Sige, so sa mga kabombo naton at the same time sa ato na mga kauturan kay subong bala kay amo gining gina tudlo subong sang simbahan kay gina klaro gid no ang aton malikaton every November 1 no, hindi kita digas masilinga ma-celebrate kita di asang kwan no sa mga Halloween party, meron kita di sa kunano da no. Anyway ganit daw sort of discouragement pa na no. Kag I mean bala nga hindi kita dapat dira no kay subong yang tutuod yang kwan naton nga selebrasyon ang All Saints Day no. Subong gid yang adlaw November 1 no, adlaw sa mga santos, so dapat pangumiuan ta ring aton nga mga santos no. So ginpag-declare nga mga santos naton no. So ti diri no sabay sa aton sa ring nga makota at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo no, isa na sa mga kwan aton no, isa na sa mga nanghilikoton ta. That's why kita nyo may mga parade of saints kita no sa mga parokya naton. Para kita da no. So much better nga diri naton ibabada aton ng mga kabataan no sa parade of saints kay ti may mga kuan sa costume no nga ginasuksok kay para nga ti amo na isa sa mga senyales nga ma-celebrate naton ang ining All Saints Day naton. Sige no. So ti sa mga kauturan naton at the same time sa aton mga kabombo mapanumdum ina no dugang bilang Kristiyano no diri sa aton kagbuas ti mo na no ang adlaw sa mga patay. 17 minutos sa kaligan sa takna nga alas 9 sa aga ara si kwan si Father Agot Hinayan no, pero well known gid sa aton si Father Agot no, dito na ni sa gali subong sa kwan no sa bahin sang tawag sa gani no sa bahin niya sang Domos Day no, retiring home ini no dito sa bahin sang Pontevedra no, Negros Occidental sa Braga Antipolo, sa Pontevedra sa Our Lady of Peace and Good Voyage sa Antipolo no. Sige, check naton Father Agot Hinayan. Father, may aga live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni Father. Ayong aga, Bombo Ponce, kasi mga tigpalamat sa aton radio station, Bombo Radio Bacolod.
Alright, sige Father, salamat gid no sa sining tinion no. So this November 1 All Saints Day no. So ti mo ning isa sa mga kampanya naton nga dapat no dulaon tanan ni abla i-discourage na ng mga Halloween party, ang pagsuksok sa mga costume nga pang Halloween no. Instead diri kita iya kwan sa mga kabataan nga mag-concentrate sa Parade of Saints no naton nga lihok man sa aton nga simbahan no. So far daw nanong pag-obserba nato daw okay na daw medyo na mataman na dula ining mga selebrasyon sang Halloween party Father. Hello? Boss, nagadoble-doble ang akon nga signal diri no ang imong tingog. Sa pagkamatuod ginatingwaan naton nga ma-uphold ining Christian. Kamusta bubukod sa akon nga Okay lang Father, go ahead. Ginatuan naton bubukod nga ma-uphold naton ang matuod-tuod nga kahulugan sa pagsaulog sang Fiesta Minatay o All Saints Day o All Souls Day o kung undas no nga mabalikan naton ang real Christian tradition nga inisya magpahan nung sa aton mga natay nga Taiwan kag ang kamatayon which is real kag ang aton nga padulong sa atong ginhalinan at Ginoong ang atong Ginoon atong Dios no. Pero along the passing of times nag-angkon sa sang lain bala nga kolor sa ang interpretation sa secular world ining aton nga pagsaulog no tugtog nga nadula amat-amat bala kung kaisa kining religious ag spiritual meaning sang undas naging commercialized kag ang masubo pagid nagalambot siya sa naging kahaladlokan nga bala nga pagtan-aw sang celebration kag isa naging fanatic ng tao to the extent nga ang ginasok sa mga kabataan hindi na nakatutod nga magtumdum sa mga santos kundi makahaladlok ng mga itsura ang nagagwa. Oo, mo man gani no, pero anyway, may chance pa man no nga matadlong naton ini kag mabalik gid bala no sa aktual gid naton nga ginahikot every November 1 no, especially in panghatag naton sang importansya man sa mga santos naton Father. Ina-upload naton ginabalik naton bumukon sa makasipahanan subong ang inabalang pagsok sa mga kabataan ang mga itsura sa mga santo kag mga impersonalize nila ang mga santo may Parade of Saints no kakatabo ini kalabanan sa katapusan ng adlaw sa bulan sa Oktubre nga amo man kung kaisa ang culmination sa bulan sa Santo Rosario amo ni isa ka pamaagi naton to inculcate in the minds of the young the real meaning of All Saints Day. Okay. Now, so anyway, sa every church da mo na ni no. So daw ay nasang parish subong nga gahimo sini ako nag-obserba no. So mostly sa kabataan kita ga-concentrate no, Father. Ayaw bumukod na ang pagbagpo sa panguna-una isugod naton sa mga huben. Kabataan bumupod kay ini sila manawig-nawig sa kalibutan kag kun ang aton kabataan na porma nato sa usto nga panimuot amo maning ipasa nila sa mosunod generasyon no amo nga we will be very very careful kay kun ang mga hamtong magtudlo sa panimuot sa kabataan abi nila amon nang ilang mga patihan pero kun if you start with the young people ining young people mag-generation sa mga panimuot sa pagsaulog sa All Saints Day. Alright, ano? Sige. So buwas pa ya ang aton nga All Souls Day, no? Pero subong ga pinadulong na sila sa sementeryo. Iniyati daw di na naton iguro makorek yang customary naton nga every November 1 da mo na yung pagdugok gid. Pagka November 2 daw ginabaliwala la naton pero amo ginitani buwas ya ang All Souls Day. Tigkalalag. I-clarify naton mo kung no. Actually Fiesta sang Minatay ini nga adlaw nga November 1
pista sang mga minatay nga ang ila talag ato na sa langit ay iban sa ila sini mga recognized ay iban hindi recognized. Limbawa, San Francis, San Sebastian, no? San Agustin. Ay, ang iba, pero matamo ini sila unrecognized. Nagapati kita tungkol sa mga nila nga pinuhatan dito sa kalibutan ato na sila sa langit, no? Ang buwas sa pista sa mga minatay that the Christian Catholic tradition makalag sa purgatorio, no? Nagapati kita sa mga Catholic Kristiyano na kung kita napatay kag may ara kita nga kasaypanan na ginihimo diri sa duta naging patawad na ini tungod sa atong pagkumpisar na kita tawag nga death of punishment. Death of punishment daw utang dulot sa atong sala na naging patawad sa utan at nasakripisyohan state of purgatory to purify ikaw that later on tulad ikaw sa ginharan sang langit. So state of purgatory amo na ang ilang kapistahan po sa mga bombopons. Alright, no? Sige. Anyway, muning aton nga kuno na, no? Nga dumdumon, ho? So dumon sako kita subong. But Father, nanong imo kami sa lastly sa aton nga mga sa Kristiyanong katilingban. Matag para mati naton. Bumubupon sa aton pagpalamati namin sining aton Filipino Catholic Christian tradition sa pagbisita sa mga minatay naton sa patio, kung sa Kanila, sa Bulak. Pero hindi kita makalimutan nga, the best thing that we need is our prayers. Kung nakasimba kita, kapangamoy sa ila, no? Ining mga sunan, kalamay hati, kagantanan kinabutang natin, is our sentimental Filipino tradition. Pero sa pagkabatuod, ang mga minatay hindi na makakaon sa mga material na bagay. What we need is our spiritual offerings for our prayers and our sacrifices para sa ila. Sige, very well said. Salamat gid Father kag mayong aga. Sabi po sa mga salamat po ng Right, sige, no? Si Father Ago Tinayan ang ara sa bahay niya sang Barangay Tipulo sa Banwa sang Pontevedra. Retire po na si Father Agot, no? Dari sa aton sa nga mga taga parbatik at the same time sa aton sa nga mga kabombo. O, di sige no? So sa Domos Day sila, no? Domos Day Retiring Home. Lugar ni sa makaparian nga kung sa din na manog retire na. Kag at the same time taraman sa parokya sa Our Lady of Peace and Good Voyage sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 26 minutos sa kaligan sa takna nga alas 9 sa aga. Pagbalik naton, no, mag-check kita, no, sa pila ka mga observation na sa ato sa mga reporters, no, diri sa ato sa pagkalagad, no, tension na sa aton nga coverage team. Subong nga aga, no, kay timing gini subong sinambunot naman, no, pila ka mga sitwasyon sa aton nga mga sementeryo. So kuan lagi na, quick break lang kita to guro para mapag-check naton isa-isa, no, ang aton nga mga reporters. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
nagapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Pabalik na rin sa ato sa ring pagpahalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 37 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9 sa aga. Di sa pagsekta na, no, ang pinakamang sitwasyon sa pinakamang sementeryo, privado man o kung papubliko din sa bayan sa sunod sa Bacolod in observance sa ring All Saints Day celebration naton.
Sige, no? So, pero pizza uno pa lang ka din naguso na, no? Ang mautod na to nga magbisita sa ilang nga mga minataan. Unahon na to, naka-standby sa isa man sa pinakadako nga cemetery dito sa sunod sa Bacolod, si Bombo Cherigay sa Santillan. Dira iya sa bahinsang Bacolod North Cemetery sa Dalan Burgos, no? Diri sa aton sa iyang syudad. Kamusta na sa sitwasyon dira subong, no? So this time, kag te attention man kay Bombo Grace Dumaton, next man nato na dira sa bahinsang Roselon o kon Acropolis Garden sa Barangay Bata sa syudad sa Bacolod. Sa piya kalinya si Bombo Cherigay Santillan. Cheng sa report, please come in. Mga kabombo, po sa yari kita dito sa public secretary nag-aamat-amat na sa ang mga kauturan at hindi nato ang sa pagkakitan ng mataas na nasa mga Okay, Cheng. Okay, or adjust video tayo sa imong location na kada nagnipis ang imong audio. Okay, go ahead. Yes, Bobo sa liwat yari kita dito sa Burgos sa public cemetery kung sudiin isa ini sa pinakadako nga pampubliko nga cemetery diri sa syudad sa nga Bacolod kung sudiin madamo diri sa mga nagabisita no nga mga pamilya abyan sa ilang mga himata nga nagataliwan diri Bobo kag mayari diri sa nga Tuwaman no ka cemetery sa North Public kag diri sa Roman Catholic Bobo kung sudiin tay kumparar naton mas damo ang nagapadulong sa North Public Cemetery kumparar diri sa Roman Catholic bangod nga ti ang pila naton ka mga kauturan is nagabisita diri Bombo Pons kung hapon na bala kay subong ang panahon ako na tiyempo hindi mo maintindihan mo kustuman ka init subong apang ti dumera man sa posibilidad nga pagbubo sang ulan diri Bombo Pons kag ti kumparar nato sa mga tinalikdan nga sinuig bala Bombo Pons diri sa maya Burgos Cemetery kay ti syempre gina road closure ako nagapatigayon diri sa road closure sa tubang sa cemetery. Ang masami diri subong nga ginabaligya is ang mga bulak, kandila, kag mga pagkaon na Bombo Pons kaangay na lamang sang shake, kag isang mga street foods sa Bombo Pons. Wala na balasang may nagabaligya pa sang ukay-ukay. Kaya syempre Bombo Pons nga last year ya Bombo Pons may nagabaligya diri sa mga dry goods, mga ukay-ukay apang ti subong nga tuig Bombo Pons is wala na sang may nagabaligya. So merely mga pagkaon, mga souvenirs, kag mga drinks sa Bombo Pons kag syempre kandila kag bulak ang naginabaligya diri subong kag ti aside sa mga nagabisita is yara man ang presensya sa aton ng mga kapulisan sa Bacolod Station for Bombo Pons kag ang Bureau of Fire Protection kag Medic Bombo Pons. Yes, Bombo Pons. Ambot ko na saksian mo da kay ina or kahapon ni sila guro mo or basta November 1 gina sila ang pamilya kwan bla Alisbo ang ilang musoleo dira kay ang patay ni nila iya Bombo Cheng kwan pa niya mo why niya gakadunot o iga kaagnas no ginapailisan gini nila ya ginapaliguan kay ginapailisan gini nilang patay nila da ya sa Bombo Pons wala pa nato na clear no kung nakabisita na gid ang pamilya Bombo Pons sa pagamo ng isa man diri sa pamilya Alisbo lang kay kabalugin na sila da. Yes, Bombo Pons. Checkero naton diri karon sa Burgos sa Public Cemetery kung nakabisita na kunti na halada na nila sang bulak kung pagpangamuyo kag kandila Bombo Pons kag checkero man naton kung napaislan nila subong nga Nobyembre 1 ang ini nga wala nagakaagnas no nga patay Bombo Pons nasambit mo pa pero ti Bombo Pons apang ti ang pila diri naton ka mga kauturan is padayon sa gihapon nagapadulong diri sa Burgos Public Cemetery agud nga ti magalad ang pagpangamuyo kandila kag mga bulak Bombo Pons kag syempre bangod nga madamo sa mga nagapadulong diri syempre nagadagsa man ang pagpadulong diri kag pangpanglimpyo no sa pila naton ka mga kauturan nga ang ilang nga palangabuyan nya Bombo Pons is yara sa cemetery Bombo Pons bangod nga ti wala tuuman diri subong ang pagtimpahanay pagalitering kag syempre pagalimpyohanay sa mga tagsa ka mga pansyon diri sa Burgos Public Cemetery apang sige chikera man mala nato diri Bombo Pons ang isa man sa pinaka historical no nga cemetery diri sa syudad sa Bacolod ang familiar Luzor Riaga na
mga cemetery kung sa tingin tinakampang inaiya sa tunga dalan mismo sa Burgos Public Cemetery bangod diri two-way lane inya apang sila ang daw nag-ala island dira sa tunga Burgos bangod diri mayara na sa pila ka mga pamilya nga naga-amat-amat diri padulong sa subong halad ng bulak nagasindi sa kadila apang sige na tistingan man naton Burgos nga malabot ang hini nga pamilya agud nga para man bala makakuan nato sila sa mga mensahe para sila ang mga apang pinagpamaliban ining apa sila Luzon Yaga. Okay. Minataan mo siguro natin karon sa pumera na sa Loga nipis ka naman Bumucheng? Oo. Yes, so much. Nang ibala ang ina nga pagbisita mahal na bulak. Bumucheng? ang dira sa Burgos Cemetery may mga gwardiya na da, no? May mga pusog guard kita na kay balaw ka. May mga tao bala nga may mga tao bala nga kung kaisa nagakuan bla, no? Nagapamintaha, manguha kandila, no? Manguha sa mga bulak kay ibaligya naman nililiwat, no? So dapat gwardyado gid na. Kag tapos ang mga nagsilulod da sa entrance. Ano may mga napang-confess ka na sa ginadubilian nga dalon sa sulod patio? So far po ang mga nagapanglimpyo ya kabalo na sila nga hindi pwede ang mga matalong nga bagay ang ako na ginapagbawal bala nga isulod sa patio. So amo na ang mga nagapaminta diri sa bumubons or nagapanglimpyo wala sila nagadala sa mga sadol binila o kuna o kun binangon sa pagpanglimpyo diri abong bupons pangod kati bawal ina o kunti wala ina ginapanugutan diri sa Burgos Public Cemetery o kuna pinapagid ka mga cemetery diri sa syudad sang Bacolod bupons kay nasambit mo po. Alright. Sige. Liugan na ano. So, okay. Advice sa labo Bocheng, pakiin abi sa bag-o naton nga communication. Sige, standby lang. I-cut na lang to ang iyang linya. Liog na lang ko check Bocheng sa bag-o nga kuan naton dira, no? Para nga dira ka na lang maagi, no? So that nga hindi na sa magkuan, hindi na sa magburot bala to. Sige, no? So sitwasyon ini sa bahin sa Burgos North Public Cemetery, no? Diri sa aton sa nga mga kautusan sa una kasala pa ko nimo. Gaminson pag di Burgos Market mo. Gano na anad lang tabla sa Burgos Market lang ang ginatawag. Burgos Public North Cemetery, no? Dira sa bahin sa Barangay Villamonte, no? Diri sa siyudad sa Bacolod. So, amo ni kasi sinangko lang aton nga mga helikoton, no? Tapos sa pagsako na to sa barangay kag sangguniang kabataan elections, no? Diri naman kita sa Kwan, no? Diri naman kita sa Tigkalalag kag Todos dos Santos. Di bilog Nobyembre, no? Relax kita ko matapos ang Tigkalalag, no? Diri naman kita pasulod naman kita sa Kwan, ano? Sa Paskwa. No, diri naman kita sa Paskwa, no? Sako-sako sa aton sa mga kautar. Mga preparasyon ini, so that's why mga kapulisan naton ang pagka-hit and alert nila, no? Kung full alert status nila sa eleksyon gani nag-red alert status gani sila, no? Hasta pa na subong, no? Tubtubwas, no? Kay may lauman kita buwas may magbisita na pro ang influx gid ya sang kwan, no? Sang tawag ni gani, no? Sang tawo subong gid ya. Adlaw, no? So sa mga private cemeteries, amo na gani, no? Siling sa makaprian naton di naton pagimuon bala nga daw ga celebrar kita da, no? Kami mga party kita sa sementeryo pero galing kay nakaanda na iya, no? So may mga film showing pa na gani, no? Sila yang ipatagayon para da abi sa Rolling Hills, Memorial Park, no? Da sa Barangay Estefania, sa Baysudad sa Bacolod, no? Sa film showing may mga misa, no? Nga ginapatigayon, no? Sabay na sa ato sa ring mga kauturan, no? So ti nangin kostumbre na naton ini, no? Ang ining nasambit, no? Nga mga kauturan naton, no? So una pa lang na kwa naton ang sitwasyon dira sa bahin sang North Cemetery sa Dalan Burgos, diri sa siyudad sa Bacolod. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Balikan ta dugay-dugay si Bombo Cheng, no? Diri sa ato sa liga pagpalagad, kag sunod ta nang guro si Bombo Grace. Ang iban karon guro naman sa udtong,
i-reserve naton no, ang pinapagika mga obserbasyon man sa udto no. Sige si Bomboan sindo Sorilla check naton nanay no sa roving patrol naton sa San Matinoon tiyog sa bilog nga syudad sa Bacolod. Bomboan, please come in. Bombo Pons, kamusta ang signal? Sige, go ahead Bomboan. Okay. So, live kita subong, no? Live kita subong diri sa may Dalan, Lacson. Bao tanawan nyo ba lang Dalan, ho? Bombo Pons. Sa aton iya nga mga kabombo, Shadow ka tawhay. Kay makita naton, ginatiyog naton subong ang palibot sa syudad sa Bacolod. So, makita naton, Bombo Pons nga, kung sa mga main road ka, like, halin kita, naghalin kita sa south nga bahin sa syudad sa Bacolod. Kung sa mga main road ka, tawhay-tawhay, gidyang Dalan. Kaya ti kung magkanto kaya sa patso ya subong ya Bombo Pons sa mga kabombo naton Shadow kagutok. Pero in fairness, subong gani mangin ang mga di pampasahero yang mga salakyan. Ano ni gani no? Why gawa may nagabiyahe, no? So amo ning sitwasyon naton so siguro ti tanan nagabisita man sa mga minatay sa ila iya tagsa iya ka mga minatay, no? So areho yari ko subong sa Dalan Lacson, diri malapit na kita sa atubang balasang Kapitolyo, no? So, di ba normally, kung mga normal day, shadow niya ka, nainabla Bombo Edward, shadow niya ka, gutok na dire pero tanawan nyo lang Kapitol Lagun duway gani may nagahalampang or dira may naga-standby. So in short, tanan naton nga mga kauturan yara gid sa patso o tanawan nyo sa mga kabombo naton. It's like do pareho manabala kon Holy Week, no? So amo man sa subong nga November 1 tawhay kaayo ang palibot naton, no? Ariho, ang mga di pampasahero nga salakyan, may managabiyahe pero humbata na gani, hindi Shadow kadamo. Kung tanawon ta, though it's like nagabiyahe, subong siguro mga almost 50% duwag dyan nakabiyahe. Humbata na gani, siguro because, sige na Bombo Edward, siguro tungod dya nga, nagabisita sa tagsa-iya ka mga minatay, kaya sa tagsa-iya ka mga himata, nga yaraman sa sementeryo. Naibala naton, dre sa may syudad sa Bacolod, may yara kita bumbupon sang 13 ka mga cemeteries, both public and private. Inang 13 ka mga sementeryo gindeployan inatanan sa ang puwersa sa aton iya nga mga katapos ang kapulisan. 6 kapulis sa tagsa iya ka mga sementeryo. 4 bumbupons nagaroving sa sulod, whether private or public. 2 yara gid nagabantay sa gate. So in fairness man sa security plan sa aton iya nga mga katapos ang kapulisan sa hambal gani sa aton sa interview naton with Police Lieutenant with Police Lieutenant Colonel Ronnie Brillo, no? So amo ini ang aton iyang deployment sa mga kapulisan naton again kay dire-diretso ni man nga daan bumbupons kahapon nagbalik sila kay tungod na tapos ang barangay kag sangguniang kabataan elections pero do nagpalupahuway lang gamay ang mga kapulisan ta balik naman pagka November 1 today deploy naman sila sa tagsa iya ka mga sementeryo. So again, we have 13 public and private cemeteries. Ang masako-sako gid nga mga sementeryo ti amuning Burgos Public Cemetery, Bombo Pons, no, dira or North Public Cemetery. Ikaduha nga diri sa Burgos, no, ti may ara pa ganina dira Bombo Pons, di bala nabaluan naton Dalan ang patso bala sa tunga sang Dalan, gina-feature man na naton. And then ikaduha we have Handumanan Public Cemetery. Dira may sementeryo na dira, no, and then may sementeryo banda sa mga utod naton yung mga Muslim, no? Tuparay naman na ang iyasang Catholic kag sang Muslim dira. We have Granada Public Cemetery, no? Sa may barangay Granada, and we have Sumag Public Cemetery dira sa may barangay Sumag. So 4 ining public cemeteries naton diri sa may syudad sa Bacolod. The rest nga siyam ka mga sementeryo bumbupon sa mga kabombo naton private na inatanan. We have Roselawns, we have Rolling Hills, bumbupons ng Bacolod, Memorial Park, and so on and so forth.
Bacolod. So gindeployan na tanan sa mga puwersa sa aton iya nga mga katapos ang kapulisan, no, bombopon sa mga kabombo naton, anom no ka mga kapulisan sa tagsa iya ka mga sementeryo. So far ti okay man as of this time, alas 9:50 kita ang takna iya sang Aga Subong. So again, yari na ko sa intersection sang BS Aquino Drive. So may traffic light, no? Tibago nga daan ang aton subong bitaw head. Pero may nakita ta nga traffic enforcers. Wala pa ko so far sa may nakita nga traffic enforcers. Pero okay man tawhay man ang aton iya nga dalanon. Siguro mabisi. Pero may ara mga traffic enforcers mong bupons gindeploy ni malapit sa mga sementeryo na. Pero so far manageable man ka kung diri kaya sa dalan ng gidbala sa mga main roads, why man niya problema. Kaya marko na gani why gadi naguso, no? As in gidya, tawhay gid iya kagway iya sang problema. So amo ning sitwasyon sa pagtiyog sang bombo patrol sa dalanon naton diri iya sa may syudad sang Bacolod. Para sa tigkalalag coverage sang Bombo Radyo kag Star FM Bacolod. Ako si Bombo Ann Sindol Sorilia para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Basta radyo, Bombo! Nga pagpagad, pinakulay nga sitwasyon sa palibot na yan, no? Sa syudad sa Bacolod, katawhay sa trapiko ta. Dalagan sa trapiko naton okay no, so far so good, no, ang tawo ara tanan sa sementeryo. Way man sa may mapa downtown ni, way man sa may makuaniguro, way man sa may lagaw ni guro sa mall after guro no, magbisita sa patio talaga lagaw. Balikan naton si Bombo Sergey Santillan sa Bacolod North Cemetery, Burgos nga area, no, sa aton nga mga kabombo. May audio na to sila to. Sige, tagay ko na sila audio. Say standby. Bombo Cheng, sa report please come in. Cheng. Alright, 52 minutos nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga, no? So paki-in na lang sa ila tanan abi, no? Kay para pasunuron tanan sila kuha, no? Diri sa bahin sa ato siringam pagpangalagaan. Sige, no? So nagapangayo sa audio to. Bombo Cheng, natagaan mo na. Okay na? Cheng, please come back. Okay, sige. Standby sa mga kauto. Hindi sa kuno kabati. Base kon may ara ka pa da ipindot da, no? Nga mabatian niya ang audio ta. Okay, sige. Okay na, Cheng? Siguro 4 minutos na. Yes, go ahead. Yes, Bombo Pons, no, yari kita diri sa gihapon sa Burgos Public Cemetery sa syudad sang Bacolod kung sa diin Bombo Pons sa padayon diri sa gihapon ang pagpadulong sa aton nga mga kauturan diri sa cemetery. Bombo Pons, isa sa pinakadakong cemetery diri sa syudad sang Bacolod. Apang ti Bombo Pons, no, diri sa Roman Catholic nga bakin sang North Public Cemetery is may diri sang patigayunon nga misa, Bombo Pons, no, para sa aton nga mga kauturan nga mga Catholic o Catholic Bombo Pons kung sa diin tinakanda naman diri ang mga speakers, ang mga podium, ginaulat na lamang ini Bombo Pons ang pari, pero ti mga around this morning mga 10 or 10:30 onward siguro Bombo Pons magpatigayon diri sila sa misa, Bombo Pons. Kag ti Bombo Pons may ara kita diri sa interview, no, base sa pahayag man nga gikan sa aton nga mga kauturan nga nagabaligya ako ti ano man sang ilang serbisyo sa pagpinta, sa paglimpyo sa tagsa ka mga pansyon, Bombo Pons, kung sa diin tinasambit diri ni Bombo Pons nga ti daw mas mingaw ko, no, ang ilang negosyo subong nga tuig kumpara sa mga tinalikdan nga tuig. Kaya syempre Bombo Pons nga diri subong sa Burgos Public Cemetery is ginabawalan naman diri o kung wala na ginapanugutan ang paglubong diri sang ilang mga himata nga nagtaliwan bangod nga ti diri is puno na
Bombo-Pons kag wala na bala sang espasyo pa nga maglubong diri sa ilang mga yumata kag syempre Bombo-Pons ang makauturan diri gani naton na mayara man sang kabutlayan bala nga makalusot sang ilang mga kung pagpangita sa ilang mga pansyon bangod nga wala sila sang mas dako-dako nga espasyo nga mag-agi Bombo-Pons bangod nga kung hindi mo diri sa ulado bala kung pila ka na bikatuig wala nakabisita buti mabudayan kag Bombo-Pons sa pangita diri kay ang iban na ara na sa dalan kay bala Bombo-Pons na hamtang ang ilang mga pansyon pero ti bangod nga wala naman ginapanugutan ang lubong ti once nga sa ulado mo naman diin magkadto hindi ka na manibag-o pa sa pagbisita kung pagpadulong mo diri sa Burgos Public Cemetery Bombo-Pons kay ti santo diri gani sa pahayag ni Tatay Ronnie Agukoy Bombo-Pons isa sa manuglimpyo diri sa Burgos Public Cemetery ang suktanay diri sa Bombo-Pons sa nga paglimpyo is yara sa 150 above Bombo-Pons depende sa ila man nga limpyuhan kag ang paminta ara man sa kapin na 200 pesos bangod kiti nagmahal-mahal man ang pagbaka nila sa nga pinta subong nga tuig sang pista minatay Bombo-Pons so Bombo-Pons kung balsi available dira aton nga audio video no yari pa matian naton si Tatay Ronnie Agukoy isa sa manuglimpyo diri sa Burgos Public Cemetery. Tay? Morning, ano ginapalan to, Tay? Okay na to sa to? Okay, sige. Standby, no? Si Sir Ronnie Agukoy ni siya. Manuglimpyo sa Burgos Public Cemetery. Okay, sige, no? So, 58 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Agukoy. Si Sir Ronnie Agukoy. Sir Ronnie, kamusta subong nga aga diri sa cemetery? Subong daw turtawhay pamanggit subong. Mga lubra mo yata sa cemetery? Muna diri man may mga lubrahon, di ubrahon namon kag paminta kung mga ano pag di ba nga lubrahon. Kung ikumparar mo subong nga tuig kag sa mga tinalikdan nga tuig, kamusta? Sa nagligad tuig, mayo pati ay kiti. May galubong pamuti, karam niya subong kay wala nati. Oras matapos pista minatay, di wala naman kami di. Makakaton mga kami di, mga pista minatay naman. Ano naman nangamon da. Pero sa nga ligad adlaw, tay, anong adlaw nagsugod padulong diring mga tao? Sang pizza 30. Sugod na. Oo, hasta subong. Kamusta mo damo gidya subong kay November 1? Ati oy subong ya ano nagidya bulyom nagtao subong ya. Mga dugay-dugay mga alas 10 damo nagidya tao ti ginutok mo subong. Sa imo nga pagpinta tagpila subong panukot mo panilhig panglimpyo. Depende sa ano kay ti sokto nung saka ano sang pansyon. Baba ka pansyon sokto nung 200 maayo man gyapon. Maayo sa tagsin daiban mo lang kiti. Sigano nga wala ka nagid. Muna lang nga ako. Ano ko na lang gid. Daiban ko lang para makakwarta ko. Pero ti subong nga aga pila na imo na income be? Ay kaluyan. 200 pa lang. Gamay pa lang Na dutay lang gid subong nagapapinta nagapalimpyo. Dutay lang gati. Damo mga daan kami di ka ano gid lubra mo ti. Siyempre maka ano ka gid ay. Ba sige mo nga libot kapuyon ka man pabayuway tanay. Pila pa po na pag-iyaga pa ng kapagapang limpyo sa cemetery. Go ahead, Cheng. Yes, Bombo-Pons inaampayag no ni Sir Ronnie Agukoy sa Manuga Baligya kunti Manuga Limpyo kag panog paminta diri sa Burgos Public Cemetery. So makit-an diri naton Bombo-Pons no tema sa tulutawhay diri subong ang Roman Catholic Cemetery nga ginapangunahan o kunti gina-manage diri ang Diocese of Bacolod San Sebastian Cathedral Bombo-Pons kung sa diin ti amo na yearly inay Bombo-Pons nga ginapatigayunan diri sa misa Bombo-Pons no bangod nga ti syempre nakaandan ina kag ti mera man sa aton nga makauturan nga nagapangamuyo sa ilang nga mga himata o naghalad sang pagpangamuyo sa ilang nga mga himata nga nagtaliwan na Bombo-Pons kag ti so far
hindi pa gid amo na nagadugok o kung hindi pa gid amo na kadamo sa aton nga mga kauturan nga nagapadulong diri bangod nga tituman ka init subong bumupon. So amo na nga ti aton mga pila diri ka mga turan nagakalo, nagabitbit sang ilatag sa ka mga payong bumupon sa bangod nga ti syempre alas 10 pa lang tuman na kainit ano pagid karon mag-ulo ugto na kon mag-ulo adlaw na sini nga adlaw sang Nobyembre 1 Bombopons. Sige. Ay kanta ka na Bombocheng. Yes, Bombopons live diri subong sa Burgos Public Cemetery para sa tigkalalag coverage sa Bombo Radio kag Star FM ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo. Sige, no? So, salamat kay Bombo Cherry sa Santillan. 2 minutos sa kaligid sa tak na alas 10 sa aga. I-random talang ini. Kantuan ta, no? Ang Handumanan Public Cemetery sa Barangay Dumanan, diri sa Surat sa Bacolod, no? So, pudaton to si Bombo May Francisco. Sa mga kabombo naton para ma-check man naton, no? Ang sitwasyon dito, pinakuling nga sitwasyon sa bahin sang Handumanan Public Cemetery. Second natin, Bombo Mia, Francisco. Bombo Mia, please come in. Bombo Mia. Go ahead. Mga kabombo, Bombopons, live kita subong diri sa Handumanan Public Cemetery. So nagid Bombopons, no, ang mga tawo nga magabisita sa ilang mga himata nga mga nagtaliwan nila nga mga himata. So makita diri naton subong ang aton mga kapulisan nga grabe gid ang pag-check laro sa mga gamit sang aton nga mga kauturan diri nga magabisita sang ilang mga loved ones. Kag yes, so buong Bombopons makita diri naton nga ang mga tawo grabe na gid kag sako ang pagbakal nila sa mga kandila, sa mga bulak, kag of course Bombopons mga pagkaon nga kinanglanon. So diri sa Handumanan Public Cemetery Bombopons, yari man diri no ang lulubngan sang angay kapitan, barangay captain sa barangay Handumanan manong nga si Latergo. So ari diri makita naton subong ari ta sa may main entrance gate sa Handumanan Public Cemetery. So sa sulod Bombopons siya gid no kabuk sang lugar kay tungod nga gadagsa gid kag adamo gid sa mga tawo kay kalabanan Bombopons mga taga-Handumanan man ang mga tawo kag may araman Bombopons sa iban nga lugar. So stricto gigali Bombo Mia makita nato no ang pulis ginaabrihan gigali ang bag no sa mga nagasuluda. Yes, Bombopons, may-ari man diri mga barangay tanod naging deploy ang barangay Handumanan kag yari man diri ang poso para magbulig sa aton mga kapulisan sa pag-check no sa mga gamit. So ginakaumtak gid nila Bombopons kag gina-check gid nila kung ang mga gamit bala pwede or hindi pwede sa diri nga sa Handumanan Public Cemetery Bombopons. Ang agree kon may mga patalom da ginahawiran, no? Ay ginapadala sa sulod. Yes, Bombopons, ang mga matalom nga mga weapon hindi pwede, ang mga alcoholic beverages hindi man pwede Bombopons, no? So if ever may makita nila nga hindi gid pwede madala sa sulod, ginapakilid gid nila Bombopons para kinanglan gid ipamili ng mga gamit nga hindi pwede diri. Okay, no? So ti ara no makita naton grabing sinumbali, no? So isa man ni gali sa mamasako nga sementeryo naton kun November 1 kag 2 ang Handumanan Bombo Mia. Yes, Bombopons. Alright, sige. Kasi makapa-interview kada sa aton nga mga kapulisan abe naton pwede tala ma-disturbo gamay kung anong latest nga sitwasyon na sumo. Yes, Bombopons. Mamang ko to di kung makayo ka kay Sir Bombopons kung pwede maka-interview. Sir, good morning. Live kita subong sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod naton si Bombopons. So sir, nang ma-interview lang ko gamay sir pwede na sir? Ano ba yung pangalan natin sir? Ako si Palugandan sa Bacolod, si Ope, si Ma'am Lagutin.
Police Captain Ma'am Laguteng. So kamusta man sir subong sir ang security or ang pagbantay naton diri sa mga sa Handumanan Public Cemetery? Bali, as for now, though, okay man ang mga PDID. Wala pa pinako. Okay man, sa mga rulutan, nabawal ng galaksilyo, limnon, joking, mga drugs, mga iwipon. Okay na mga kumulo, mga kurutan. Kaya tuman natin sa galaksilyo. Oh, so wala pa gid sir casualty sir nga nagpabilin sa duwa. Atong mga kapulisan, wala man kontak libo. Monitor sila, ano ilang magbasa palibot sa Handumanan Cemetery. Okay. So sir, napila ka mo di kabilog sir nga na-deploy subong? Well, sa Patsyo, may kami sa mission na badge, apat kami. May labot sa mga patroller na mo, nagalibot na siya kung magpapalito. So wala labot? Patroller na mo, nagalibot man sa Handumanan. Okay sir, so wala labot sa inyo di subong nga apat, may mga nagapatrol pagigali ng mga kapulisan. Well, may kuhay subong ma'am, tagaan na kulit subong, wala tiyo. Okay. Wala alert kami ma'am, para mas joy na mo ng seguridad sa Handumanan Cemetery. Okay, thank you so much. Gusto nyo kayo nga sir? Sige, Patrolman Kendar ma'am. Patrolman Kendar Bombo Pons. Alright, sige, timayogid, no? Kay maintain din nila, ma-secure din nila ang safety sang tananda, Bombo Mia. Yes sir, duka namin gidi subong sang seguridad diri sa Handumanan Public Cemetery. Kag so far kuno Bombo Pons do wala pa man gid kuno may na mga casualty nga nagyabag sa mga hindi pwede nga dead-on diri sa Handumanan Public Cemetery, Bombo Pons. Importante din magdala sa mga dumilian dira. Anyway, salamat gid Bombo Mia, standby ka lang dira. Balikan ka namon dira, dugay-dugay. Salamat gid. Para sa tigdalalat coverage sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod, ako si Bombo Mia May Francisco para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Sige, alright. Salamat gid sa kay Bombo Mia Francisco, live and direct sa bahin sang Handumanan Public Cemetery sa Barangay Dumanan diri sa Sudad sa Bacolod. Ang sitwasyon dito so far so good. No, sa mga kabombo nato, no, ang ininga sitwasyon sa kapulisan ta ti sila man ni Japon, sa ligtamas Japon sa ilang pagbintirar sa Kalinong, no, durante nga ti nagasinako ang mga kauturanta nga nagasinulod gwa sa sementeryo. Sige, sinong nakasunod? Di Bombo Denver, no, direktamente sa bahin sa Sudad sa Cadiz, northern part, no, sa aton sining probinsya, Cadiz City. Check nato na si Bombo Denver Quijano. Kamusta ang taman sitwasyon dira, no, sa iyang area. Dem, please come in, Bombo Dem. Yes, Bombo Pons, maaari ko subong sa Cadiz Public Cemetery nga makita naton nga madamo naman sa mga nagabisita diri sa ilang mga pinalangga sa kabuhi nga nagtaliwan na. No, Bombo Pons, makita taman nga madamo sang organisasyon nga naga-assist sa mga nagabisita diri sa public cemetery, no? Kag mayara man sa ang mga sari-sari nga bisita diri amo ang Kabalika 355 Cuera. Kasunod sini sang GDFII or Guardians Delta Force International, kag ACDF ICG o kon Anti-Crime Task Force Information Support Group. Ang ilang nga mga president sa Cadiz Advocacy Support Group amo si Frederick Acumabik, Bombo Pons. Kag may makitaan man kita nga madamo naman sang nagabaligya sang kandila amo ang yara man sa mga ulak sa kilid lang sang patio. Yes, Bombo Pons. So deployed man ang aton nga mga kapulisan, Bombo Denver? Yes, may ari man kita diri sa nagapanguna. Aragid sa entrance sang patio, ari diri ang information sa mga kapulisan, Bombo Pons. Nga standby gid sila gid kapang checking sang mga ginadilian nga mga bagay kamo sama-sama sang gihambal man kagay na ni Bombo Mia nga mga bawal nga mga makahulubog nga ilimnon suno man sa mga baraha. Bombo Pons subong pasugdan lang nila nga masulot ang mga sundang kaya'y kinanlanon man nga magkakasang mga hilamon sa ilang pansyon, Bombo Pons. Okay, iban gali way pa kapang limpyo da, no? Dapat early pa nang limpyo na sila. O man kay mayara man Bombo Pons nga may mga trabaho ang iba na mo man ang mga
ng sideline bubupons no kung din ang iban ginatamad na ang mga taga diri lang ang mo ang ginaswelduhan para maglimpyo sa pansyon bumbupons. Right, no? Sige, no? So, kaya tigasin ako na budlay na karon kung mag-wild sila da kay may mga kutsilyo, no? So, dapat... hindi man bumbupons, kay madamo man may galibot. No? So, dako-dako nga mga katan. Patso sang Cadiz, no? Yes, bubupons. Balita bukanay na di gatubangay ang public cemetery kag ang private cemetery. Ang Catholic cemetery, bubupons. May magdala armas da, baraha, mga sound system. Sa subong bubupons makaluyan nga wala gid sang inang magina na embargo na nakuha nga mga gina dumili. Oo. So mayo gid no kung mag-amo sina. So may gabaligya man bulak no, kandila amo gid ni ang yes, bubupons. Usual nila nga palangubayan sa mga kauturan naton ano. So pero ti aga pa na nagbukas kay na Bombo Denver. Yes, bubupons aga pa mga 5 mayara na sa 5 AM sang aga kagaina mayara na sang mga nagbisita diri nagpanimprano kay masyado na mainit ang amuni nga oras subong bubupons. Okay. Kay kagabi bubupons makitan man naton nga mayara sang mga baha sa ibahin nga porsyon sang aton nga public cemetery diri kay sa tungod sang kagahapon mayara sang maulanon nga kagabihon diri sa public diri sa Cadiz City. Nagtupa ang madamol nga ulan no kahapon? Oo. Kagapon madamol gid may ara man siyang bundakon sa ulan kadali and then madula man lang dayon amo na nga ang iban nga nagstagnant ang tubig pero subong makaluyan bubupons nga ang aton nga tempo diri is inadlawon kag init-init man bubupons. All right, sige no. So tinagataas ang adlaw naton ibanda medyo limit-limit na no kag bantayan naman karon sa hapon magtunod ang adlaw amo naman ang pagdugok liwat dira no. Anyway, standby ka lang na Bombo Denver no kag ibalo magitanda no magbantay sa kalinong kagatawhay durante sa singkasakuon sa aton nga mga pumuluyo. Sige, salamat gid Bombo Denver. Yes, para sa tigkalalag coverage ang Bombo Radio kag Star FM Bacolod, ako si Bombo Denver Quijano para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Sige, salamat gid Bombo Denver Quijano. Ano yung mga bag-ong tingog nga mabatian nyo sugod ka sang kahapon or sang tilikdan nga Lunes no? Diri sa aton sa ring nga mga kauturan and at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo. Bago nga pwersa sang Bombo Radio Bacolod ano ti iniya committed ni no sabahin sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Denver Quijano no kag Bombo Mia Francisco. Bombo Denver dito na sa Cadiz City no nga area. Sige, 15 minutos nakaligat sa taktak alas 10 sa aga. Before kita mag-end si Bombo Grace nakasulod to Bombo Grace nara no sa Acropolis Gardens check na nato na like ta sa sitwasyon dra Bombo Grace no kung kamusta as of this time before we end sa ato sa ring panatuntunan diri sa ato sa ring pangalagan. Sige, balikan naton Acropolis Gardens Bombo Grace Limbaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Pons live kita dari subong sa may Rose Lawns Miriam Park katupad lang sa Acropolis Garden no. So ang Acropolis Garden is a sanctuary for mga memorialization kag mga cremation dira kag may mga misa kay may chapel dito so malinaw dito Bombo Pons samtang diri naman sa may Rose Lawns Memorial Park as at cemetery ni siya no located sa Barangay Bata sa part sang Northern Bacolod Bupon. Subong ang sitwasyon haling kagina kag hasta sa subong madamo gid sa mga tawo na no kag madamo sa mga salakyan nga mga naka-park mayo diri kay hindi ya balagutok pubupons mayara gadya designated nga areas for parkings. Yes, kag kalabanan diri nga makita naton is canopies no tigdamo nga mga canopies bala kay sa isabi ka area ang ilang mga pamilya nga ginabisitahan nila may ara tag 3 tag 2 4 katupulo paray lang bala kag diri sa kilid ko no ari di mga
mausoleums wala Bombopons located no mga prominent nga mga pamilya ang nakalubong naman diri. Sometimes lugar muning mga grave no dapat ng ground mga 7 or 5 to 7 hectares sa mo ang rose lawns wala Bombopons nga cemetery kag ang dito sa ara to kay ginalibot kita may ara tong mga activities may ara sang carnival party Bombopons no so damo diri sa mga activities actually kagapon pa ni nagsugod no October 31 kag until November 1 may ara sila sang mga nakahilera nga mga activities just like the last G sa Subong so may bingo di nga pagaywaton kagkagina mga alas 9 nagsugod na sa pag-blessing sa mga grave diri bala mga nakalubong diri sa papamuno man ang misa 5:30 PM hapon pa usually hapon gid para di mainit kag para damo bala tabo kay amo nga oras ang igakadto diri sang or tigkadto diri sa mga tuturan naton no so subong manageable ang traffic bisan pa damo diri sa mga salakyan sa sulod so ang isudlan ta kaling ko sa exit Bombopons dito sa punta yung entrance amo na hindi magutok mo pero sa hapon kasi sa gabi kay may ara diri sa mga activities pa sa gabi kag mga last years may mga banda Bombopons damo di mga tao magakadto karon magamat-amat madulom bala no so may Ferris wheel pa na gani yes may Ferris wheel wala ko dikita pero may mga halampangan bala mga nga just like abi mga gadmay lang bala yung mga hampang-hampang Bombopons no mga tagaan ka di sa gamay lang ang premyo na ma-enjoy mo so ang nakatuan to Subong is kadto ko sa sa may venue sa misa karon no so damo diri nga mga chairs no nga mapungkuan sa mga sumilimba karon kag dito makita naman naton ang dako nga mausoleum man kaso talisay na sa sakop or talisay sa sakop Bombopons no pero diri sa may rose lawns ang sitwasyon okay lang gid so kagina gani may na istorya man ako nga hindi taga diri Bombopons pero upod sa asawa no so amo to ang Kiwi National bala from New Zealand. No, kag mayara kita sang iya nga video man, no? So ang iyang asawa, ang inupdan niya, kami bata sila nga isa, bisitahon ng mga himata sa mga asawa ya nga nagtaliwan na bala Bombopons. So enjoy ya kita sa New Zealand ja amo niya nga celebrate kita sang kapistahan sang minatay kag Todos Los Santos, wala niya sa ila ko no. Pero same man, gahing mas sa funeral rites Bombopons. So, pamatian ta? Okay, sige bito. Ang tong funeral blato, ano ka itong nationality niya Bombo Grace? So, Kiwi National to siya Bombopons, si Carl Coverman. Oo, so liw ko na ba ito, no? Sa bawa, kwanta na kay para makwata, no? Ang ining interview ni Bobo Grace nga nagbisita ni siya, no? Kay Nada. Bobo Grace? Yes, oo, ara siya. Audio video to siya Bombopons. Oo. Sige, no? So 20 minutos sa kaligan sa takna alas 10. Standby mo na kay Bombo Carlito Malones, tay kali. No, check naman na sa southern part sa syudad, no? So pagkalon sa Sumag Public Cemetery, no? Diri sa aton nga mga kabombo, no? So sige. Standby lang, no? Kay ipabati nato niya. Kay isa man isa sa mga nagbisita kay na, no? Sa Rose Lawns sa Memorial Park. Porque sa iba nga natawag diya nga Acropolis Gardens, no? Pero Rose Lawns sa Memorial Park dira sa Bragabata. Isa man ni sa mga pinakadako nga nga cementerio, no? O Memorial Park diri sa aton sa bahinsang syudad isang Bacolod, no? Pero private ini siya. Private nga cementerio. Nakita mo na to, no? So aryo forward ko na blaliwat, no? Sige, matian na to, no? Bombo Grace.
Do you have a child already? Yes, my son is just down there actually. He's almost 2 years old. So this is actually his first time doing this. How old is he? He's 2 on the 9th of November. Okay, thank you so much, sir. Welcome to the Philippines and enjoy the rest of the day. Thank you. Awesome, thank you guys. Do you have a child already? Yes, my son is Bobo just Grace. down there actually. He's almost 2 years old. Ano, may nagbisita man sa si mata sa asawa ni Goro? Yes, bumupons, no? So, ang ibabati ta ang second part, no? Bata ti sana hambalya, amo to nga naga-enjoy siya. Kaya gina na temprano pa to mga 7. So, subong siguro ari pa man di sila kay ti may canopy man to sila. Basta may canopy daan niya. Matiner ka gid the rest of the day mo, no? Kay kanami isang hangin diri apesar pa nga mainit ang tiyempo bumupons. Okay. Sige. So, so far, so good kay may mga kapulisan man ka presensya sa Bureau of Fire Protection ng mga personnel kag kabay pa nga wala lang mga irregularities, no? Mga negativities nga magluntad diri sa Roselands Memorial Park. Alright, sige. Salamat kay Bombo Grace. Yes, Bongo Pons, live kita diri sa may Roselands Memorial Park, kalupad lang Acropolis Gardens, diri sa may Barangay Bata, Syudad sa Bacolod, para sa tigkalalag coverage sang Bombo Radyo kag Star FM. Ini si Bombo Grace, baton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, basta radyo. Bombo! Sige, no? So salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 23 minutos. Nakaligan sa takta alas 10 aga. Makita nyo na Black kung isa ga kwanda sa screen naton, sa TV screen sa nga aton nga Facebook Live. Daw naga-feedback ko to. Liog ko off sang kwan. Sa Facebook Live makita nyo na ang naglaglain nga mga sitwasyon sa mga sementeryo naton diri sa bahin sa ang syudad sa Bacolod. Nga deployed naman ang aton nga team of reporters, no, sa nga Bombo Radio Bacolod. Sige, si Bombo Carlito Malones, no? I-check natin man, no? Sitwasyon nila tayo kali, no? Sa area, Subag Public Cemetery, Sacred Heart Cemetery na da, no? May cemetery man da nga, nga privado. Tayo kali, please come in. Direkta kita din nga nag-report sa may Bago City Cemetery, Bombo Falls, no? Sa din makita natin din aton sila mga kauturan nga nagabisita sa ilan sila nga mga minatay. Oo. Kadamo nagaginutok na ganit sa buong bumupons mo. Kadamo subong sang mga kauturan naton nga nagkapadulong sa nagkalain-lain nga mga panteon nga ila mga himata nga nalubong diri sa may Bago City Cemetery, no? Rimandri ang natapos ang aton sila nga mga kapulisan nga nagabantay sa seguridad sa aton sila nga mga kauturan nga nagasulod. Kung bala magkutundan na natin sila Bombo Pons, kung bala kung salot sila na itungkod diri sa may Bago City Cemetery. Ma'am, good morning ma'am. Live kita sa Bombo Radio. Mangkot lang kita ma'am, saan loob pa ka mo nagsugod diri? So, good morning naman. Bali, isang sili na nga kami nag-start the Philippines election. Ito na pahuway kagapon. Aga pa kami nag-start. I see. Gamo ka mo diri ma'am? Yes sir, bali, deployed sa nga fire, vigilante, PNP, kasama yung mga force multiplier. So, pakita, guardian, kagat, mga traffic. Yes, Bombo Pons, no? Nakita man natin rin force multiplier sa Syudad ng Bago nga kadamdamo man din sa ila Bombo Pons, no? Nag-augment man din ang katapos ang BGMC, ma'am. BGMC. Bureau of Fire Protection sa Syudad ng Bago, ari man dire. Nag-augment man, no? Ma'am, halin sa pagsugod ninyo kayo nga sa aga, why pa kamo sa mga intercept nga may mga dala ang aton si mga poturan nga mga masiling naton, mga matliwis ng mga bagay, or ano? Kami answer, no? Wala pa man kay naka-prepare din sila ka early pala, nakapapinta na sila nakapaligyo na sila sa ato may mga tansyon. Pag ina-inspect na natin ma'am ang nagasulod, kung bala may mga dala sila nga mga something hindi pwede dalon sa sulod? Yes sir. Ang mga makagulugan, mga bit-bit, mga sako, hina-check nila. Pero kung mga transparent, saka mga preview ka inulit na mga kulak nila.
mostly kinadala. Yes, Bombo Pons. No? Basta ano oras na tayo? Mama Kale. Bilarte, no? Nga gina-inspect man nila ang nagasunod rin nga mga kauturan natin nga may mga dala nga mga hindi makita bala sa sulod Bombo Pons ginatip up na nila. Kahit hindi man pwede magdala ka din subong sa mga mataliwis na bagay o kung makamamatay nga mga gamit nga hindi pwede magdalon sa sulod. So, gina-inspect man nila Bombo Pons, no? Dili sa buwas ang patyo Bombo Pons, makita natin nagahilira, dili nagabaligya kandila, mga bugnaw, kadang-damo dili Bombo Pons. Kadang aton sa mga traffic enforcer, busy man subong tungod nga daw amo ginibla subong oras ang pagsinulod sa aton sa mga kauturan Bombo Pons, no, sa pagbisita sa ilang mga minatay diri sa may patyo diri sa may syudad sang Bago Bombo Pons. Alright. So hasta man na magabi ang pulis tada. Mamasta pa mo diri sa gabi. Yes, sir. Sagyan sa kape. Mitra tabo, i-secure nato na. Kay hindi ta malitawan na damo gini sa kape. Yes, Bombo Pons. So, atong sakto gagawin may harap kita mga kauturan niya Bombo Pons nga daw hindi pwede magkabtol lang nga may init. Di mahulap-hulap sila magdulom-dulom kagamang pagkabto. Silang Ma'am Bilarte nga pwede rin sila sa gabi. Kabuasi? Ano ma'am? Ay, amo din na ang highlight mo to. Oo, kaya mo dili ko ang highlight ya Bombo Pons ang pizza 1 kung pizza 2. Oo. Bombo Pons? Oo. So hasta pa na buwas sila da? Hasta pa ni Goro buwas mientras na nagasulod pa dire sa may patio. Ang aton sila nga mga kauturan sa mga kapulisan ari man din nagabantay. Mientras may nagsulod pa nga mga kauturan naton Bombo Pons. Alright. Sige. No, so salamat kita kali sa sini nga mga pinakuling nga sitwasyon direktamente sa Bago Public Cemetery, Bago City, no? Kag naog ta karon dugay-dugay sumag naman kita tay. Yes, Bombo Pons, no? Direktamente sa may Bago City Cemetery. Ini si Carlito Malunis ng report para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Sige, salamat gid no, tay kali. Direkta sa Bago City Public Cemetery sa mga kapulisan naton upod sa aton PNP. Ligtas Ondas 2023. No, sa bansa aton sa mga kauturan kag sa mga bombo naton, no. Sa muning pinakuling nga sitwasyon ha sa pinaka mga lugar palibot sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa sining All Saints Day, no, pero buwas pa yang All Souls Day. Nagadinubok na ang bila naton sa mga kauturan sa nakaandan o pizza 1 gid sila iya. Nagakadto ka nagabisita sa ilang mga minatay. 30 minutos sa kaligan sa taknang alas 10 sa aga, dugangan tani karon kay sa panatuntunan Bombaray sa Odto. Mag-resume aton sini nga pag-checkar sa pila ka mga sitwasyon sa palibot sang mga sementeryo diri sa aton sini sa probinsya sa Negros Occidental kag sa syudad sang Bacolod. Sige, but for the meantime, diri lagi kita kutob, no? Standby, may mga mataong pa kita nga madrama. Ngay pabati diri sa aton sa nga mga kabombo. Sige, antes sa magtakop sa aton sa nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. May nabilin sa 54 dias na antes ang adlaw sang Pasko. So advance Merry Christmas sa iyong tanan-tanan daw ginaalas sa aton minadaw. Isi naman kita sa aton kalendaryo diri na kita sa bulan sa Nobyembre. Ang ika-11 nga bulan sang sining tuig. Last 2 months na lang, no? Tuig 2023. Ay lagad Bombo Pons Espino. Nagapasalamat sa upapo na pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country of Bombo Radio Philippines sa Basta Radio Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan malin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan,
ipadala lang diri sa aton panatuntunan mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pagtuong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Nagpanawag si Mama. Ano ko no? Nag-abot ko no sa hinali si Manang sa balay. Gani ginapapauli niya kita liwat sa mga probinsya. Okay lang bala sa imo? Ate, okay lang. Pasensya ka na ha. May problema ko nung magulang ko eh. Gani kinahanglan ko nga magpauli. Hindi man ako mapahamtang kung ibilin ko ikaw diri nga nag-isahanon eh. Balo ka naman nga. Hindi ko gusto nga madula ka sa panulo ko. Sobra ka naman. Balo ka naman nga basta party gani sa imo. Gusto ko gidya tanan sigurado. Kag nakibalo man ako nga hindi mo gusto nga makita si Mama. O galing, gusto ko nga makilala mo man si Manang ko. Brent, gusto ko lang nga atagon ha. Hindi akong hindi gusto nga makita si Mama mo. Si Mama mo ya ang hindi gusto nga makita ako. Nga akig bala sa mga gwapa si Mama mo? Pilya ka. Sabta ako Gusto ko lang mahibalaan kung nga daw hindi gini ako mabaton para sa imo. Sige na lang gani. Sugiran ko na ikaw sa matuod. Pero hindi ka lang makiga ha? Nga haw, ano ba lang rason? May ginarito abi si Mama sa akong dito sa amon eh. Ano? Sino na siya man? Katubo-tubo ko. Anak si isang amiga ni Mama. Si Ria ang ngalan. Katubo-tubo mo? Uti, nga hindi siyang ginpangaluyagan mo haw? Kita mo gid lang. Gabuslo gid ayon ng bibig mo. Buot silingon effective. Nga hindi siyang ginpangaluyagan mo siling ko. Ang matuod ka, ginpangaluyagan ko man siya sang una. Ote, nga hindi nangin kamuhaw. Nag-ubra siya sa iban nga pungsod eh. Kaupo ni Manang. Ote? Hindi ko no siya kasaho sang malayo sa isa kag isa. Sigurado ko no, nga hindi mangin epektibo. Hindi ba lang nga nagsiling na ako sa imo nga hindi ka magpangimon? Sino nagsiling nga nagapangimon ko haw? Anong itsura niya haw? Okay man siya. Maputi, mabuot, kag mahinhin. Kun amo, dream girl mo siya? Kag kun magpauli na siya, kamo naliwat? Ote, sana mapauli ang girl of your dreams? Nagpauli na gani siya. Dungan sila ni Manang. Nagaplano gani ako nga bisitahan siya sa ilay. Nga kasakit sang panulok mo. Ay! Ano ka man imo yaman? Ginabuhi mo ko sa ulunan sa nawungaw. Makaulugot ka! Kita mo gid lang. Ay, kari ka gani. Uy, iko Imunan kagid. Abi Ba? Ga. Gintulod niya ako.
Nagsunggod bala siya? Ikaw lang pauli sa Sabado Hindi ko mag-upod. Animal. Doon na ginulsol man ko sa ginbuhat ko nga pagsunog sa iya ba? Malain ini. Malain ini. Ga naman Para ginalahugan ko lang siya, bro. Nga Diin sa ginhambal mo bahin sa iyang lahog lang, aber? Hindi matuod nga ginpangaluyagan ko siya. Ano? Ote, ang diin pagid? Nga nagaplano ako nga bisitahan siya sa ila sa Sabado. Ano pagid? Amo lang na. Amo lang ina? So, matuod nga gwapa, maputi, mabuot, kag mahinhin siya? Oo. Pero... Pero ano? Hindi bala. Amo gid man ang tipo mo sa babae? Oo, sadto. Sang wala ko pa ikaw makilala Butigon. Pwede ba lang magbago lang inadayon, haw? Pwede Natabo na gani. Yani palihog Hindi ka na bala magpangimon. Che! Ginasilingan nga wala ako nagapangimon, pro. Dira ka na gani. Masulod na lang ako sa banyo kag manibin, Pilya giniblang mahal ko nga ini mo. Amak mo? Wala siya kuno nagapangimon. Pero daw hindi mapintang naong niya sang kulos muron. Kakon magsubong si sina. Daw ginaitik man ako. Oh, Sylvia. Mahal ko gid ikaw. Kagula na sang iban nga babae nga makaagaw sa akon sa imo. Brent! Utot ko! Nang? Oy! Ba? Anay ka? Nagtugang na ginang kagwapo mo, siya ba lang mangin bayaw ko? Oo, Nang. Siya si Sylvia. Sylvia? Si Manang Leandra. Hello. Wow! Hustogin man galing hambal ni Papa sa akon. Nga kagwapa ko na sang mangin bayaw ko. Ay! Hala. Kinhakos niya ako. Ay, gusto mo ba nga butangan ko ikaw sang taming sa imo? Para sa ano, Nang? Para hindi ka na makabunggo. Kag hindi na magbagong pensar mo sa pagbaton sa utod ko. Amo gali, Nang. Abi ko anay ko nalawayan ka sang gunting sang buhok ko. Anay ka, Nang. Ano gid ba lang rason sang hinali mo nga pagpauli? Brent, dali ka. Dito kita masugilanon sa sulod. Mapungko kita sa salas.
Ano nang? Oo, Brent. Nagabusong ako. Kung mo, sino nga may sina? Si Albert? Hindi. Kung mo, sino? Wala ako makaibalo, Brent. Ano? Paano nga wala ka makahibalo nang? Malawig na istorya. O ti ano? Nakahibalo na bala si Albert? Oo. O ti, anong natabos ang makahibalo siya? Brent, kinbayaan niya ako. Amo bala? Ang pamangkot nang. Paano nga nagbusong ka nga wala ka makahibalo kung sino ang amay? Tungod kinlogos ako. Ha? Sino? Sinong naglugo sa imo nang? Sino? Wala gani ako makaibalo kung sino. Paano? Hubog ka bala? Wala ka sa pangalibutan? Wala ka sa kaugalingon mo? Nagapakadto ako sa akong trabaho. Sa nginali lang, may nagbalabag sa akon nga 3 kalalaki. May tabo ng ilang mga nawong. Apang nakahibalo ako nga hindi sila mga Pinoy. Tungod lain ang ila panghambal. Gidala nila ako sa isang kaduog nga wala ko mahibalaan. Kag dito, ginhimuslan nila ako. Ang dumdum ko santo, kung katapusan ko na. Nga anang. Matapos nila nga makuha ang gusto nila sa akon, ginsugura nila ang pagkastigo sa akon, friend. Oh, Diyos ko. Nakaibalo ako. Nga ginhandom nila ako nga patsyon. Amo gani, nga bisan wala ako sagtuman nga kusog. Gintinguhan ko nga makapalagyo. Kagamoy ng rason. Kung nga wala na ako nagatrabaho sa sulod sa pila ka bulan, ginpagwa ko na lang nga nagmasakit ako. Para nga hindi ka mo magkabalaka sa akon. Gin-report mo man bala sa pulis ang natabo? Wala. Kagaa. Hindi ko kaya nga mahuyan, Brent. Ganiging tago ko na lang ang natabo. May iban ba lang nga nakahibalo sa natabo? Oo. Ang akon upod sa balay ng mga Pinay. Apang amoy ning natabo. Nagbunga ang pag-rape sa akon. Kang ginbayaan ka ni Albert tungod sang natabo sa imo? Wala siya makahibalos ang natabo sa akon. Ang siling ko lang sa iya. Amo nga nagabusong ako. Gani nga na akig siya dayon. Kanga nga wala anay niyagin usisa ang natabo. Nagpaginbabaw ang kaakig niya. Wala gani sang may nagapatunga sa amon. Apang nagbusong ako. Nag-walk out siya dayon. Wala niya ako ginhatagan sang kahigayunan nga makapaathan. Kag isa pa, wala naman sang matabo kung magtinir pa ako dito. Nahadlok na ako. Bisan magwa sa balay. Tungod na trauma ako sa natabo sa akon. Kag hindi na ako makatrabaho. Tungod sa kahadlok ko. Gani amoy ni. Nagpauli na lang ako diri sa aton, Brent.
Nakahibalo man ako. Nga wala pa kita makaimpas bayad sang aton kautangan. Apang kuntani, hangpon lang ninyo ako. Tun nga hindi ko na kaya nga magbalik dito. Nahadlok na ako, Brent. Nahadlok na gid ako. Magabian sa dagrinyos pagtamati ang matahumog sa kupon sa tansugilanon kaysa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
ang vitamin D. Mayras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga consequence. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini.
Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Grizel, ngayagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Kung ikaw, isa lang kadamgo. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Sige na ma'am, sir, okay na. Basta sa madason, nakaibalo na kamo sang procedure dire ha. Salamat. Stan, please, calm down. Wala naman sang problema. Next time, hindi mo ako pagdalon kung pagkahuyan mo man lang ako, ha? Diyos ko, tumahipi ako. Apang hindi ako gusto nga makita ni Jelay. Nga tense, pag-pressured ako kay Stanley. Ano ka bala? Nga wala mo gindala ang invitation, ha? Ay, sorry. Nalipatan ko sa sobrang dali. Hi, Stanley. Ay, bad mood si Stanley, ha? Inatulog ako ni Jelay. Ilikaw kong panulo ko sa iya. Hindi ako gusto nga magpaathag.
Si Stanley. Wala man nang nagayuhong. Doon na kabuntik ng mga abyan ko. Nga may problema kami. Ay, piliton ko na lang hinakpan sa fake nga kadlaw. Para magpakuno-kuno. Nga malipayon ako. Anay ka bala? Maparestrom anay ako. Marisensya lang ako kay Stanley. Hoy, ano ba lang problema? Ah? Aba, wala ah. Ano man abing problemahon ko? Ano nga wala? Makita gid bala nga nag-aaway ka mo ni Stanley. Amo ginaiya ah. Do wala pa ka mo maanad. Nan, bitter ka na. Tapos, masiling ka nga wala ka mo sang problema. Ay, nainit ko pa April ah. Kaya na ko pa na ginakontrol ang kaugalingon ko eh. Kinagusto ko nung ganyan maghibi. Apa ginapilit gid niya ako na mag-open up ko. Uy, na ano ka man? Nagkakaurungan ka naman dira oh. Hindi na ako April. Ha? Nga ah. Basta, hindi na ako malipayon sa iya eh. Hindi ka matuod nga nagahigugma ako sa iya. Hindi ko na siya maantos. Ano? Abi ko gani anay kung ginahigugma mo man siya. Kay kadugay na sa inyo nga mag-boyfriend. Subong mo lang hambal ina. Ay, gusto ko nang ginisugit sa iyang matuod. Nga sining karon lang kami nakaangkon sa relasyon ni Stanley. Apang pungkan kong kaugalingon ko. Ugaling ko na lang inabuhaton kung nagbulagay na kami ni Stanley. Arasa ako ng tanan nga rason para makig-break kay Stanley. Isa ka maayong kahigayunan lang ang ginahulat ko. Ay, Stan? Nakadumdum ka pala sa picture nga ini? Jelay? Paano yun nakakadto sa imo? Nakaipit ini sa libro nga ginhulam ko sa imo. Nalipat ako mag-uli eh. My God! Amoy ng picture ni Stanley. Agin pangayo ko kay Inday. Ano ini? Ay, ka-cute pa dira sa imo, ho? Kagka-sweet pa sa imo. Nakita niya yung dedication sa likod. Agin sulat ni Christian. What's this? Amoy na ang picture. Naging padala mo kay Grisel. Sa nga to ka pa sa stage, hindi bala? Diyos ko. Tumatunaw ako sa kahuya. Kalain sang panulok ni Stanley sa akon. Anong buot silingon sa picture nga ini, Grayson? Oh, Diyos ko. Gusto ko na lang ang mangindulaan sang hinali. Nga daw aso. Ginapamangkot ko ikaw. Nga Stanley. Hindi naman big deal ang picture nga ina. Napinsaran ko lagi na nga ipakita sa imo. Tungod bata ka pa dira katama, oh. Tukod hindi matuod nga boyfriend ako ni Grisel sa picture nga ini. Kag mas nga hindi ako nagsulat sa dedication sini. What? Diyos ko. Dosa mapatay ako sa kahuya. Grisel? Ano ini? Matuod ang tanan nga ginahambal niya, Jelay. Hindi ko siya boyfriend sa to.
Sining karon lang niya ako nakilala. Kag sining karon lang nga natagan sang katumanan ng akon madugay nga ginahandom kag ilusyon nga mangin boyfriend ko siya. Grisel! Madali lang! Grisel! Kasakit. Ginasakitan ako. Nahuyan ako sa atubang sa mga abyan ko. Kag si Stanley, nakaibalo ako. Kaya nakadlawan niya ako sa nagdalagan ako palayo. Kag ang tanan nga ini, tuga man sang akong sala. Kag wala ko sang mahimo, kundi bato no ng tanan. Bisan ano ini kasakit. Hindi ako makatulog. Bisan anon ko sang piyong ang akon mga mata. Hindi kita ako makatulog. Ang mahay pa, mabangon ako. Magwa ko diri sa kwarto ko. Dito ako mapaligad sang oras sa salas. Makita din na ko ang balay sa atubang. Ari naman. Madasig na mga nagbalik sa kaisipan ko ang tanan. Ang palasyo nga ina. Ang prinsipe na nag-a-estar dira. Ang tanan nga mga ilusyon. Grisel? Nung nagabugtaw ka pa? Nung Be, naghibi ka? Ngaman. Nung Ba, anay ka. Ano ba lang problema? Nga naghibi ka? Bebe, sugiri ako. Ano? Hindi ka naman mag-eskwela? Ma, palihog. Hang palanganay ako. Ay, nagalibog ang ulo ko. Kung nga pila ka semana na nga wala ka nagasulod sa klase mo. Kung ginapamangkot ka, wala ka man nagasabat. Dayon mo lang ibi. Ma, sorry. I'm sorry. Apong makaangkon gid ako sang kaisog sa pagsugid sa inyo sang tanan. Hindi lang anay subong. Hindi lang anay subong, ma. Nagapangabay ako.
Oo, ma. Nagaplano ako nga istoryahon si April. Malapit lang ring balay nila eh. Basi pa lang kung may nayabalaan siya. Kung nga hinali lang nga nagapabukot diri sa balay, si Grizel. Diyos ko. Amo gali sinang natabo? Oo, Nong. Kag siguro, nahuya siya sa amon. Tungod sang natukiba namon. Pero wala man siya namon ginabasol nung Nagaplano pa gani-tani kami nga kadtuan siya sa inyo. Apang natahap man kami. Kay basi bala kung hindi niya pagpakamaayohon. April, salamat sa pagpahibalo mong inis sa ako na. Okay lang sa inyo, Nong, kung kadtuon namon siya. Kaya garon ko man si Jilay. Wala sang problema. Hindi lang ako maginambit sa iya. Para nga masurpresa siya. Amiga, hindi mo naman kinahanglan niya mag-explain sa amon. Ay, sorry. Oo. Hindi mo naman kinahanglan nga mag-explain ka mag-sorry sa amon, Apang nagbutig ako. Gininto ko kamo. Wala kami makahibalo kung anong rason mo. Apang kung ano man ina, nahangpan ka namon, Grizel. Kag may gusto pa ako nga akuon sa inyo. Ano ina, Grizel? Hindi matuod nga manggaranon kami. Parehos ang projection ko sa inyo. Ang matuod, handom ko nga mangin manggaranon. Bata pa na ako sadto. Handom ko na nga mag-estal sa dako nga balay ng Stanley. Para sa akon, isa ina ka palasyo. Kag siya, isa ka prinsipe. Kag sa nahimo ko nga kabutigan, nakarma ako. Nasakitan. Pero okay lang Ang importante, nakilala kong kaugalingon ko. Kag ari kami gihapon, bilang matuod mo nga abyan, Grizel. Ay. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundarin nyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Grizel, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, kung ikaw, isa lang kadanggo. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Somewhere.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet o kon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod o kon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 47 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay Saudto, Pizza Uno kita All Saints Day. Presentation sa sining palatuntunan, magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita, kag special coverage sa sining All Saints Day. No? Kag upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tubdiwita sa tagna nga alas 2 sa hapon. This time mga kabanan, sa gyapon sa pagpadayon sa aton nga special kalag-kalag coverage sa pihak nga linya dito sa Bago area, sa Bago Public Cemetery, si Carlito Malones, no, sa pihak nga linya sa Sumag, no, si Carlito Malones, no. Tay Kali, please come in. Yes, thank you Did Bombodan, no. Sa subong sining on live kita nga naga-report diri sa may Sumag Public Cemetery, no. Bumbudan dire kita nagdiretso sa may ginasindihan bla sa mga atong kauturan diri sa may ginatawag nila nga silindihan common. Common. May apat ini ka layer Bumbudan nga sabihin ng atong sini nga mga kauturan nga may mga minatay nga wala nila makita at sa subong diri sila nagasindi, no? Nagakarab-karab naganim hilamon diri si subong Bombo o Daniel, no? Tungod nga kadamo-damo sang kandila nga ginpamutang diri. Bago gilang Bumbudan, may isa diri nga nagsindi nga may dala gidang bulak balang preska gidang bulak. Agin bakal gid nga Bumbudan. Diri sa nagsindi sa may silindihan common, no? May ari din sa tupad tabla interview sa Bumbudan. Mayong hapon, awon mayong ogto, sir, si sino ganing elan? Mr. Librando. Mr. Librando, sa tingin mga pulis, sir? Sa Tabunan. Nakasindi naman din sa may ginasindihan sa common. Kay wala na akong makita ang iloy na muna sa pawara. So, doon na lang. So, muna nga dire ka muna nagsindi sa ginasindihan common? Oo, common. May ginatawag na common. Kaya ibig sabihin, walang di makasindi mo. May na-interview man kita dire ka din na Bumbudan nga halin sila sa Alihis, sa Takuling, sa Mindanao. May-ari may nag-drop by lang kanina sa Gatangob nga hindi na sila makasindi sang kandila sila hinatay. That's why nag-apit sila dire kag dire na magsindi sa may silindihan common. Sila nakatuig nga nagabalik-balik dire sila sa pagsindi sa ginasindihan sa common. Yung na. Kada kalag-kalag dire ka din. Oo, dire gyud. Ay siya. Taga din kaya sir? Tabunan. Bumbudan taga Tabunan ini. Kay isang una Bumbudan ining public cemetery isang Sumag amo gila na ding yung bilang malapit-lapit sa kaiting mga barangay. Ining barangay Talok, barangay Kalamanggan, Sumag, Tabunan. Amo na di Bumbudan sang una ang patyo nga ginalugyan sa mga mata nila Bumbudan, no? Sang una, ining patyo sang Sumag Public Cemetery, ang kilid lang niya palibot ya Bumbudan ang may pansyon. That's why ang iba nila nga mga kauturan nga o nang iba nato nga mga kauturan nga kubos-kubos
sa pagpakabuhi, dirin lang ginalubong sa duta. So, sampaw-sampaw na bumbudan, no? Pila ka tuig na sampawa naman ang lubong. Pagkadason, sampawa naman liwat. Si Subong, hindi na nila makita ang ilang mga minatay, ang ginlubngan sa ilang mga minatay. Bangod nga pansyo naman di halos tanan-tanan nga bumbudan, no? So, amo na nga diri sila nagasindi sa may silindihan kumon. Ini kaliher bumbudan. Iya ini sang do pansyon man ang sa tubangan diri bumbudan. Iya ini sang pansyon o mga dawal man gini gisapak ni kido nagkala sunog na ni mga astang lapida tungod sang pagsindi kada tuig sang aton mga kulturan din nagsindi sang ila mga minatay sa may silindihan kumon, no? Ari apat ni kaliyer do halos nabuta na ni sang kandila nga nagkalaupod na kag may mga bulak naman nga nagkalalaya na kag sining karon lang may ara sang isa naton kautod nga nagbutang diri sang bulak dala sindi kung naglakat man dayon makay kita makanyabot nga ma-interview naton siya kay tani makuton naton siya nga sila nagsasindi bumbudan. Bumbukali. Subong kay 30 ka init, no? Gasindi sila bumbudan, pagkasindi nila mapasilong sila tapos lang tawon lang nila ang kandila nga ginsindihan nila, ulato nila nga maupod, kag amo ang paglakat bumbudan tungod kasing kayo sa init, kiti manog alas 12 na raan bumbudan, no? So, ang aton sining mga uturan, daw hindi na nila makagwantas ang inatawag nga init, do pahuway-huway sa may sa may mga pansyon, di bilang may balay-balay ang ati handong, so diri sila nagapasilong bumudan. Amo gani, oo. Makita tagin subong sa video nga ginapakita naton di sa Facebook Live nga daw gatagi ang init subong. Pasilungan. Amo gani bumbudan, no? Diri lang kasi makakita sa mga mahuluhan dong diri sa entrance gid sang patio bumbudan, no? Kaya ang entrance sang patio daw natungan ni sang kuan ang pertahan niya dira sa may kontagin picture ko na nga send nga ang duha bala ka puno sang lunok nagtabid tapos ang sa idalaw mamo nang gin imo nga entrance gate sang sumag public cemetery bumbudan, no? Kita mo na ang lunok nagatabid sa babaw pero ang sa dalom may dopertahan kadako nga mong ginaagyan sa mga kulturan sa pagsulod kag sa pagwa diri sa may patio bumudan. Sige, anyway, ginapakita gani subong sa Facebook Live ang imong padala diri nga video sa tungod siling mo ginablang silindihan kumon. Perti na magali kadamo sa nagsindi halin kagina guro kag iban siguro kagapon pa ni kay perti na gini kadamo sa mga natunaw nga kandila. Amo gani bumbudan, no? Ari pagigani o may ari pagigita diri kauturan nga bago lang nga nag-abot, diri man nagsindi sa may sa may silindihan kumon. Apisar nga perting tagi sang init tungod nga daw ilagid la kinabatasan nga bumbudan nga magtumdom sa ila sini nga mga minatay. So kada tuig nagabalik-balik sila diri kag nagasindi diri sa may ginasindihan sang silindihan komon. Bumbukali. Sir, may ugtong. Bumbukali, dumalangalan ta sa oras siguro. Bumbukali. Bumbudan? Dumalangalan ta kay mabilin na. Ari, dali lang yun bumbudan. Kaya ari, taga Puntibidra ni sila yung bumbudan. Nag-apit diri sa pagsindi sa may silindihan komon. Ano kalingalan natin, sir? Bumbukali. Pasulod ng Bumbo News Center. Sige, bumbunan, no? Balik lang kita dugay-dugay. Para sa live coverage ng Bombo Radio Star FM, ini si Carlito Malunis nag-report para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Malunis. Magasulod na banwa ang Bombo News Center sa aton nga Bombo Network News. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News, Noontime Edition. Ngayon ay Miyerkules, unang araw sa buwan ng Nobyembre taong 2023 at ginugunita po ngayong araw ang Todos los Santos o Araw po ng mga Santo. Sa Christmas countdown naman mga kabombo Castor Nation, 54 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, ang pamilya Marcos nagalay ng misa para kay dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman binigyang diin ang pagdinilay sa layunin ng buhay. Hiling din ng makabuluhang undas para yan sa mga Pilipino. Ang Armed Forces of the Philippines naman pinaalalahanan ng mga Pilipino na gunitain rin ang sakripisyo ng mga sundalong nagbuwis ng kanilang buhay para sa bayan. Ang Pambansang Pulisya ng Pilipinas walang namumonitor na anumang banta sa unang araw ng paggunita ng Undas 2023. Update naman para sa barangay at SK election, pagbibilang ng boto sa naturang lokal na halalan, 99.97% na. Samantala, proklamasyon naman ng nanalong kandidato, 99.75% na kumpleto na ayon sa Commission on Elections. Ang inflation sa nakalipas na buwan ng Oktubre inasahan namang babagal sa 5.1% hanggang 5.9% batay huyan sa kalkulasyon ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa international news naman, ang militanteng Hamas papalayain na daw ang mga dayuhang bihag sa mga susunod na araw. Samantala, ang North Korea naman isasara ang 12-12 embahada sa buong mundo. Abangan din sa ating provincial report, lalaking ilang araw kung pinaghahanap natagpo ang nakabitin sa kisame ng isang abandonadong bahay dyan sa bahagi ng Pangasinan. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagsama-sama ang pamilya Marcos sa puntod ng yumaong dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani para ho sa isang misa. Ang misa ay nalay ng pamilya Marcos para sa namayapang dating Pangulo. Alas 10:30 ng umaga kanina nang magsimulang misa na pinangunahan ni Philippine Army Chief Chaplain Father Roy Ungao. Dumalo si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa misa kasama ang kanyang may bahay na si First Lady Lisa Marcos, ang dalawang anak nito na si Simon at Vinny. Maaga namang dumating sa puntod ang dating First Lady Imelda Marcos, sumunod ang dalawang anak na babae na sina Irene Marcos at Senator Amy Marcos. Nakisa rin ang mga loyal supporters ng pamilya Marcos sa isinagawang banal na misa para yan sa dating Pangulo ng ating bansa. Samantala, kaisa naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Catholic community sa paggunita ng All Saints Day at All Souls Day. Hiling din ng Pangulo ang isang makabuluhang undas para sa bawat Pilipino. Sa kaniyang mensahe, sinabi ng Pangulo na ang pagsunod ng mga Pilipino sa banal na obligasyong ito sa nakalipas na mga siglo ay nagbunga ng mga tradisyon na hanggang sa ngayon ay dala-dala pa rin na nagpapakita ng mayamang kultura ng mga Pilipino. Kabilang na niya rito ang pagbibigay halaga sa pananampalataya at sa pamilya.
Ayon pa sa presidente, nagsisilbi na rin itong pagkakataon para makasama muli ang ating mga mahal sa buhay. Anya, sa panahong ito, mahalagang mapagnilayan natin ang layunin at ang ating walang hanggang pangangailangang gabay ng ating Panginoon. Kasabay nito ay binigyang din ng Pangulo na mahalagang maalala natin ang katapangan ng ating mga santo at mga yumaong mga mahal sa buhay para mabigyan tayo ng lakas ng loob na ipagpatuloy ang buhay para kay Kristo kahit pa maraming pagsubok ang kinakaharap ng ating mundo. Ayon pa sa Pangulo, hayaan nating ang mga halimbawa ng pananampalataya ay magpatibay sa atin para tanggapin at ipagpasalamat ang mga kaligayahan tungo sa makabuluhang buhay dito sa ibabaw ng mundo at kilalanin ang pangako ng walang hanggang buhay sa pamamagitan niya ni Hesukristo. Hangad din ng Pangulo ang makabuluhang pag-obserba sa okasyong ito. Samantala, bilang paggunita ngayong taon sa Todos Los Santos, sinimok naman ni Vice President Sara Duterte ang mga Pilipino na magdasal at pagnilayan ng pananalig at debosyon ng mga santo sa may kapal. Sa isang statement, sinabi ni Vice President Duterte na kahinto ngayon ang bansa para bigyang pugay ang lahat ng mga santo na nagpapaalala sa buong mundo ng habag, awa at walang hanggang pag-ibig sa Diyos o pag-ibig ng Diyos. Hinikayat din ng Vice Presidente ang bawat isa na magdasal para sa pagpapala ng mga santo na gagabay sa atin tungo sa landas kung saan tinawag tayo para magsilbi sa mahihirap, mga naapi, mga may sakit at mga namamatay. Umapela rin si Vice President Sara sa mga Pilipino na hilingin sa Diyos ang patuloy na biyaya ng kalakasan at kalunasan bilang isang nasyon. Ipagdasal ang proteksyon laban sa mga kalamidad, mga sakuna, mga giyera at puwersa na maaari pong banta sa ating pagkakaisa at maaring magdulot ng paghihirap ng sangkatauhan o kung hindi man ay kamatayan. Samantala, sa karagdagan pang balita, nagdagdag na ng tauhan ang ilang pribadong sementeryo sa Metro Manila kasabay po yan ng paggunita ng araw po ng mga santo ngayong araw. Ang Loyola Memorial Park sa may Parañaque ay kumuha na rin po ng additional security personnel dahil sa pagdagsa na rin po ng malaking bilang ng mga bisita. Ayon kay Ruel Vera, ang Chief Security ng Loyola Parañaque, 70,000 na mga bisita ang inaasahan nilang papasok sa sementeryo. Sa nakalipas sa anyang mga araw ay walang gaanong mga bisitang dumating sa naturang libingan. Sa ngayon, nasa halos 20,000 na mga nakahimlay sa nasabing sementeryo. Habang sa Heritage Park naman sa Manila Memorial Park at iba pang pribadong libingan ay tumulong na rin ang mga dagdag nilang tauhan para kontrolin ang buhos pa ng mga bumibisita sa kanilang mga yumaong kaanak. Nagbabala ang Cybercrime Investigation and Detecting o Coordinating Center laban ho sa iba't ibang mga online scam na maaari pong isagawa. Kasabay pa rin po yan ng pagsasagawa o ng kasagsagan ng araw ng mga santo at araw ng mga kaluluwa bukas. Ayon kay Executive Director Alexander Ramos, tiyak na sasamantalahin ng mga cybercriminals ang mga araw na ito upang makapagsagawa ng mga pag-atake. Dahil dito, pinayuhan nitong si Ramos sa mga ahensya ng pamahalaan na bantayan ang kanilang mga website, mga sistema na ginagamit at iba pang maaring pasukin o atakihin ng mga cybercriminals. Maging ang publiko ay binalaan din ng ahensya na maging maingat sa kanilang paggamit sa mga tinatawag na public Wi-Fi. Ayon kay Ramos, kadalasang tinatarget ang mga naturang pasilidad nang dahil sa mas mabilis na pagpasok dito, kaya't sa halip na kumonekta sa mga public Wi-Fi, mas nakabubuti umanong gamitin na lamang ang sariling mga network. Payo pa ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa publiko, tiyaking maayos ang kanilang mga ginagamit na network, secure at hindi madaling mapasok ang mga account na kanilang ginagamit. Samantala, kumuha naman tayo ng pag-uulat sa ating mga kasamahan dyan sa labas ng himpilan. Ang Philippine National Police Chief na si Acorda nag-inspeksyon sa may Manila North Cemetery. Samantala, ang pambansang pulisya naman wala daw na monitor na anumang banta sa unang araw ng paggunita ng undas. Mamaya, atin po yung aantabayanan. Samantala, sa iba munang mga balita, Armed Forces of the Philippines ay nagpaalala po sa mga publiko, lalo na po si Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. na gunitain at bigyang pagpupugay ang mga namayapang mga sundalo na nagbuwis ng kanilang buhay sa bayan kasabay po yan ng paggunita ng undas.
Sa isang statement, sinabi ng Armed Forces of the Philippines Chief na ang panahong ito ay isang paanyaya sa atin para bigyang pugay ang lahat ng mga santo, mga kilalaman o hindi, at ipagdiwang ang buhay ng ating yumaong mahal sa buhay. Dapat din na niyang maglaan ng oras para sa pagpupugay sa naiwang ligasiya, alaala at gawaing makabayan ng mga napayapang mga kasandaluhan. Pinaalalahanan din ni AFP Chief ang lahat ng Pilipino na gamitin ang pagkakataong ito na ibinigay sa mga yumaong bayani para pasidhiin pa ang kanilang commitment para ipagpatuloy ang pagsisilbi sa mga nabubuhay at ipagpasalamat ang biyaya ng buhay at kalayaan. Maliban nga sa pagpapalakas pa ng pananampalataya, binigyang diin din ng Armed Forces of the Philippines Chief na ang buhay ng mga bayaning sundalo ay siyang magsisilbing inspirasyon para sa lahat. Samantala kahapon ay nagsagawa na nga ng isang synchronized candle lighting o lighting ceremony ang Philippine Army sa pamamagitan po yan ng Grave Services Unit of the Army Support Command and Headquarters kasama na ang Headquarters Support Group kung saan nakiisa din po ang Boy and Girl Scouts mula sa Fort Bonifacio National High School sa may libingan po yan ng mga bayani sa Fort Bonifacio sa Taguig City. Samantala, update po tayo mga kabumbos sa katatapos ng Barangay Sangguniang Kabataan elections. Malapit na raw makumpleto ang nasa 99.97% na ang itong canvassing, yung pagbibilang ho ng mga boto para ho sa Barangay Sangguniang Kabataan elections. Ayon sa Commission on Elections, ang naturang datos ay nagmula sa 41,989 mula ho sa 42,001 na barangay sa buong bansa. Sinabi rin ng komisyon na ang mga nanalo sa Barangay Sangguniang Kabataan elections sa mahigit na 41,000 barangay o 99.75% na ay ang naiproklama. Ayon sa komisyon, nabayaran na ang 12.96% ng honoraria ng mga nagsilbi sa Barangay Sangguniang Kabataan elections, subalit mahigit kalahating milyon pa ang nakatakdang makatanggap ng kanilang mga allowance base ho yan sa datos noong kahapon, Oktubre at 31. Una nang sinabi ng komisyon na target nilang matapos ang pamamahagi po ng honoraria ng mga guro sa araw ng Biyernes, Nobyembre at 3 ng taong kasalukuyan. Samantala, namayani naman ang botong no sa plebisito para gawing highly urbanized city ang San Jose del Monte sa lalawigan ng Bulacan ayon yan sa Commission on Elections. Base sa Certificate of Canvass of Votes na inilabas ng COMELEC, nasa kabuang 820,385 na botanteng Bulakenyos ang tumutol, habang 620,707 naman ang pumabor. Sa mahigit 2 milyong rehistradong botante sa may San Jose del Monte, tanging nasa 1,608,004 na katao ang actual na bumoto. Maalala nga na itinakda ng COMELEC ang plebisito para sa conversion ng San Juan del Monte bilang isang highly urbanized city noong Oktubre at 30. Parehong araw po yan na idinaos ang barangay at Sangguniang Kabataan elections, kung saan sa 2 pahinang manifesto, nasa 23 lungsod sa Bulacan at municipal mayors ang nagpahayag ng kanilang suporta para sa naturang plebisito. Binanggit ng mga ito ang Section 452 ng Local Government Code of 1991 na naglalahad na ang mga lungsod na mayroong minimum population na 200,000 na sinertipika ng Philippine Statistics Authority at may latest annual income na 50 million pesos ay dapat na mauri bilang isang highly urbanized cities. Oras natin mga kabombo, 13 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Balikan po natin itong kahandaan ng Philippine National Police, yung pong paglilibot ng mga opisyal ng pambansang pulisya. Kasama na ho yung kung mayroon pong natatanggap na banta ang pulisya. Kasabay pa rin po ng paggunita ng araw ho ng mga santo ngayong araw na ito. Si Bombo Marlene para sa dagdag na detalye. Bombo Marlene. Yes, Bombo Genesis, Bombo Evergreen. Andito pa rin tayo ngayon sa bahagi ng Manila North Cemetery. At kung makikita niyo sa akin likuran, umulan bumagyo, umulan umaraw, patuloy pa rin itong pagdagsa na ating mga kabayan para bumisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay dito sa Manila North Cemetery. Kaninang umaga ay nagsagawa ng pag-iinspeksyon itong si Philippine National Police Chief Police General Benjamin Lacorda Jr. dito pa rin sa naturang cemetery upang alamin yung sitwasyon at yung pagkakalatag ng seguridad dito
dito at gayon na rin yung kaayusan o para naman doon sa ating mga kabayan na magutungo dito para bubisita nga doon sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Sa ngayon, batay doon sa pinakahuling datos na nakalap ng mga otoridad dito, pumapalo na sa 690,000 yung running total ng mga kabayan nating pumapasok at bumibisita rito sa loob ng sementeryo. At kaugnay niyan, meron na rin mahigit 500 o 500 mga confiscated na mga ipinagabawal na mga gamit mula doon sa mga kabayan natin na gusto pumasok dito sa loob ng Manila North Cemetery. Ayon dito kay Philippine National Police Chief Acorda, medyo natutuwa siya dahil sapagkat sa kanyang pag-iikot dito at kanyang pagbisita, medyo nabawasan daw yung mga lumalabag doon sa kanilang sa mga itinakdang panuntunan ng pambansang pulisya, partikular na yung paghahatid at yung mga nagpagadala ng mga gamit. Sa ngayon kasi, ang pinakamarami lamang doon sa mga pinagabawal na kagamitan na isinasagawa ngayon o na dinadala ngayon ng mga individual na pupasok dito ay yung mga bagay na vape, sigarilyo at maging mga pabango lamang noon kasi may mga nakukumpiska pa na mga matatalas na bagay na talagang ipinagbabawal talaga dito nga para na rin sa kaligtasan at kaayusan sa loob ng sementeryo. Kaugnay niyan, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. For the whole country, we have deployed 37,000 plus na mga police officers to these amenities and also to other areas of convergence. I'm happy to see yung sa nakita natin ngayon na pagsisita, unlike before na maraming kutsilyo, maraming mga deadly weapons na nakukuha, but now it appears na puro lighter lang at saka may isang nakita tayo na pintura. So again, we are reminding our kababayan na una, yung mga lighter, cigarette at saka mga pintura, bawal din po. And although wala tayong nakita ngayon sa kutsilyo, it means talagang medyo ang mga kababayan natin ay talagang nagre-react natin. Bawal po ang mga deadly weapons. Yan yung bahagi na naging pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa kanyang pagbisita dito sa Manila North Cemetery. Samantala, sapagkat sa ngayon wala pa gaano na itatalang mga untoward incident itong mga kinaukulang mga otoridad na nagbabantay dito sa naturang sementeryo, ay meron tayong isang namataan at napaulat na isang lalaking nasaktan. Ito raw kasi ay nagtangkang, sinasabi niya nadulas daw siya sa isang nicho, pero sa ngayon dinala siya sa pagamutan ng mga otoridad para mabigyan na rin ng paunang lunas. Ang iniisip ngayon, ang iniisip ngayon ng mga otoridad ay posibleng itong lalaki na ito ay umakyat doon sa hagdan sa may side ng Caloocan kung saan ipinagbabawal. Yung kasi para nag-silbing shortcut para makapasok dito sa loob ng sementeryong ito. Pero iyon, Bombo Genesis, Bombo Everly, ay talagang mahigpit ay pinagbabawal dahil itong entrance lamang na ito yung pinapayagan ng mga otoridad na magsilbing pasukan entrance nga dito nga sa loob ng Manila North Cemetery. At bukod dyan, tinanggal na nga ng ating mga kapulisan at itong mga sinasabing hagdan na posibleng tinapakan itong nadulas sa lalaki. At sa ngayon, nagpapagaling na siya doon sa pagamutan, Bombo Genesis, Bombo Everly. Yung presensya ng pambansang pulisya, nababanggit mo kaninang umaga, Bombo Marlin, na andyan na sila, no? Kanina madaling araw pa. Ano to, may mga rotation na ginagawa naman kasi parang dire-diretso, no? Yung duty nila simula Barangay Sangguniang Kabataan Elections, Bombo Marlin? Tama ka dyan, Bombo Genesis. Talagang dire-diretso talaga itong duty. Actually, una na sinabi ng Philippine National Police na mula doon sa kanilang ipinatupad na deployment mula sa paghahanda sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections, nagpatuloy ito hanggang ngayong panahon ng undas. So kung totoo, Sen, ang unang initial na inilabas na ulat ng pambansang pulisya, aabot lamang sa 37,000 yung kabuang bilang ng mga pulis na kanilang itinalaga at ipinakalat sa buong bansa para magbantay ngayong undas. Pero batay doon sa pinakahuling datos na inilabas ng Philippine National Police, umabot na sa 43,202 yung total na bilang ng mga
pulis na idineploy ngayon na ng pambansang pulisya sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. At ito nga ay dahil pa rin sa bugso at pagtagsa ng mga kabayan natin mga naganais na bumisita sa kanilang mga mahal sa buhay dito sa mga sementeryo dahil batay doon sa running total naman sa buong bansa, sa iba't ibang sementeryo sa buong bansa, umabot na sa mahigit 800,000 yung bilang ng mga individual na nagtutungo sa mga sementeryo. Batay yan sa monitoring ng Philippine National Police. So sa ngayon, batay sa ating mga naging pag-iikot, patuloy din naman yung ating namamataang pagpapatrolya ng kapulisan para tiyakin na magiging maayos yung seguridad ng mga kababayan natin na ngayong panahon ng undas. Bombo Genesis. Bombo Marlene, follow up lang ngayon nagdadagsaan pa rin tuloy-tuloy yung pagdagsa ng mga bibisita dyan sa Manila Cemetery. Sa ngayon, ano yung mga kailangan bang ipaalala ulit sa ating mga hahabol pa para bumisita dyan? Kasi may mga nasabi mo na na-confiscate na nababanggit, hindi nabanggit noon, pero na-confiscate dyan sa mismong mga security areas. Ano yung mga dapat ba nilang iwasan na dalhin dyan, Bombo Marlene? Number one, Bombo Everly, na dapat dalhin dahil sa pabago-bagong klima ng panahon. Payong talaga, Bombo Everly, yung dapat dalhin ng ating mga kabayan. Kanina kasi, kaninang umaga, umaambon. Tapos bigla ng bandang tanghali, naging mainit yung panahon. Ngayon naman, umaambon ulit. So number one talaga bilang pananggalang sa ulan at saka init, ito nga payong na dapat dalhin. At bukod dyan, if mahigpit ay pinagabawal, yung pagdadala ng mga flammable materials at kayo na rin yung mga matutulis na bagay na talagang iniiwasang hinihigpitan yung pagbabawal dito sa loob ng sementeryo dahil ito nga mga bagay tayo pwede makapinsala sa kapwa. Bawal din yung mag-ingay doon sa loob ng sementeryo para hindi na rin makaabala doon sa pang mga pamilya na nagtutungo sa kanilang mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay para gumunita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay, Bombo Everett. Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Marlene. From time to time, balitaan mo kami tungkol sa mga nangyayari dyan. Hanggang sa susunod na mga pag-uulat natin dyan. Maraming salamat, Bombo Marlene. Live mula dito sa bahagi ng Manila North Cemetery, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin 21 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Dagdagan pa natin ang ating mga balita sa kabilahon ng mga karahasang na itala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Wala umanong nangyaring itong tinatawag na failure of elections sa naturang lugar. Ayon sa tagapagsalita ng Bangsamoro Region at Local Government Minister Nagib Sinarimbo, masasabi pa ring generally peaceful ang naging halalan sa naturang rehiyon. Anya may mga karahasang nangyari ngunit kumpara sa kabuang bilang ng mga elected positions sa naturang halalan, napakababa lamang daw nito. Dagdag pa nitong si Sinarimbo, mayroong kabuang 2,592 na mga barangay ang Bangsamoro Region kung saan kalahati sa mga ito ay uncontested. Wala pong kalaban ang mga tumakbong kandidato. Para sa mga barangay na may kalaban ng mga kandidato, nagawa umano ang maayos na pagpili ng mga uupong opisyal ng barangay. Sa kasalukuyan, halos lahat ng mga nanalo sa naturang rehiyon ay naiproklama na habang ang iba ay hinihintay na lamang ang opisyal na proklamasyon. Maalalang bago nito ay sinabi ng Pambansang Pulisya na mayroong hanggang sa 10 individual ang namatay sa mga nangyaring karahasan sa naturang rehiyon, habang 3 paaralan ang unang napaulat na nasunog bago pa man nagsimula ang halalan nito pong araw ng Lunes. Sa bahagi po ng Basilan Province, 6 na katao kabilang ang isang barangay kapitan ay namatay dahil sa pamamaril at pananaga. Sa bahagi naman po ng Dato Udin, Sinsuat, Maguindanao del Norte, 2 katao ang binaril habang 5 iba pa ang sugatan. Sa bahagi naman po ng Butig, Lanao del Sur, pinatay ng isang kandidato ang kanyang kapatid na siya rin kanyang kalaban sa pagkakapitan. Sa Lanao del Norte naman, isang babae ang nabaril matapos magpalitan po ng putok ang supporter ng 2 tumatakbong kapitan roon. Habang bago nagsimula ang alas 7 na butuhan noon pong Lunes, nasunog ang paaralan o mga paaralan doon po sa bahagi ng Dato Udin, Sinsuat, Narita, Maguindanao del Norte at maging sa Puna, Piagapo sa Lanao del Norte.
Samantala, target naman po ng Commission on Elections na magkaroon ng data sharing sa pagitan ng komisyon at ng Office of the Ombudsman para maharang ang mga kandidatura ng mga individual na habang buhay ng diskwalipikado sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. Ipinaliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na walang discretion ang poll body para tumanggi sa pagtanggap ng mga kandidatura ng mga nais na kumandidato sa ilalim na rin yan ng batas. Kung kaya't saad ng COMELEC Chairman na maaari lamang nilang ibasura ang kandidatura ng mga overage na para sa posisyon ng sangguniang kabataan at mga individual na mayroong issue sa kanilang residency. Para naman sa mga kaso ng mga individual na nadiskwalipika sa ibang dahilan gaya na lamang ng issue sa kanilang citizenship at conviction sa korte, sinabi ng opisyal na walang choice ang poll body kundi tanggapin ang kanilang kandidatura. Sa barangay at sangguniang kabataan elections nga ngayong taon, ayon kay Garcia, nasa 11 kandidatura ng mga tumakbo ay kinansila matapos na madiskubring habang buhay na diskwalipikado pala ang mga ito mula sa paghawak ng posisyon sa gobyerno. Mahigpit naman na binilinan ng Police Regional Office Central Luzon ang mga kapulisan na panatilihin ng zero crime incidents ngayon pong undas. Ayon kay Brigadier General Jose Hidalgo Jr., ang Regional Director ng Central Luzon Regional Command, kailangang mabantayan ng kapulisan ng lahat ng mga lugar na inasahang dadagsain ng mga tao at matiyak na walang anumang insidente na mangyayari sa mga ito. Una na anyang na-deploy ang 3,000 mga pulis sa mga outpost at mga assistance center na nakabase sa iba't ibang mga sementeryo, terminal at iba pang mga public convergence. Maliban pa rito ay meron pang 1,000 mga pulis na nakadeploy upang tumulong sa mga motorista sa iba't ibang mga lansangan sa Central Luzon. Kasabay nito, ibinilin ng General ang pagpapatrolya ng mga pulis sa lahat ng mga syudad at mga bayan sa buong rehiyon upang matiyak na makapagbigay ng sapat na seguridad ang mga pulis. Tiniyak din ng General ang pagpapatuloy ng kanilang mga patrol operations at mahigpit na pagbabantay hanggang sa matapos ang dagsaan ng mga tao, lalo na yaong mga uuwi sa iba't ibang mga lugar. Oras na natin mga kabombo, meron na ho tayong 27 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Kasabay pa rin po nitong patuloy ho natin pagtutok sa nakalipas na barangay at sangguniang kabataan elections. Lalo ho yung naging resulta ho nito mga kabombo. Makakausap po natin ngayon pong mga oras na ito ang tagapagsalita ng grupong Kontra Daya na isa po sa mga election watchdog na tumutok dito ho sa nakalipas na barangay at sangguniang kabataan elections. Kasama ho natin ang tagapagsalita po ng grupong Kontra Daya, si Ginoong Maded Madara III. Kaugnay pa rin po dito ho sa nangyaring barangay at sangguniang kabataan elections dito pong Oktubre at 30 ng taong 2023. Magandang hapon po at welcome sa Bombo Radio Philippines. Ginoong Maded at si Bombo Genesis po ito. Kasama ho natin ang ating katandem si Bombo Everly Rico para ho sa mga pag-uusapan ho natin na tungkol pa rin po dito sa naging resulta ng barangay at sangguniang kabataan elections. Ang halalan po ay natapos na at ilang araw na 2 araw na mula ho nang isagawa ang barangay at sangguniang kabataan elections. At hanggang sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin po yung paglabas ng iba't ibang mga issue sa halalan. Katulad po ng mas dumaraming bilang ho ng mga karahasan. Mas marami po mga disqualification cases na inihahain po ng Commission on Elections. Sa grupo hong Kontradaya, ano po yung mga napansin ho ninyo sa naging pagtutok sa kabuuan po ng halalan, Ginoong Maded? Siyempre, base sa napansin ng Kontradaya ay marami pa rin insidente ng electoral fraud, electoral violence, harassment at black propaganda. Kaya para sa amin ay marumi pa rin, rotten pa rin itong sistema ng barangay at SK elections sa Pilipinas. Kagaya ng mga nakarang eleksyon, ito pa rin ay minamarakahan ng pagtutugali ng iba't ibang mga dinastiya sa politika para nga makakuha ng impluwensya at ng kapangyarihan at ng posisyon. Kitang-kita nga natin dun pa lang sa insidente ng electoral violence na nangyari sa mga nakaraan na araw at noong araw nga ng eleksyon ay may mga guru po tayo na ayaw nga umupo sa Board of Election Inspectors o bilang official ng eleksyon. Mukhang hindi talaga ganoon kalinis ang sistema ng eleksyon. Diba? Kahit na sasabihin ng COMELEC
na smooth sailing naman ng eleksyon, hindi naman niya matatago yung marami pa rin mga kamalian na nangyari. Marami pa rin kailangang baguhin sa sistema para masigurado na tunay nga na participative, tunay nga na demokratiko yung barangay at SK election. Oo. Sa mga karahasan na ito na nababanggit po ninyo, ano po yung sa tingin po ninyo ay dahilan o rason? At hanggang ngayon po ay tuloy-tuloy pa rin po ang ganitong mga problema every time na meron po tayong isinasagawang halalan, sir? Siyempre naman pa rin yung ugat nito, yung pagkahari pa rin ng iba't ibang mga ruling na mga dinastiya, mga iba't ibang politiko. Makabago man yan, yung mga gustong lumapit sa posisyon, gustong makakuha ng posisyon para sila ay mga kuwangan ng pera o ng impluensya, o yung mga matagal ng mga dinastiya sa Pilipinas. Diba? Yung habol nila ay kapangyarihan, impluensya at pera, and they will stop at nothing para makuha yun. Ipinalala pa yun na ngayon ay marami ng mga politiko ang tinatalo na ang kanilang sarili sa mga national personalities, yung mga personalidad ng nakita natin sa national politics, lalo na yung mga nasa administrasyon ngayon para makakuha nga ng kapangyarihan. Tapos dumagdag pa dito yung mas marumi na laban na inalaw nga ng ngayon na social media technology nga na pangampanya. Okay. Ang ating pong katandem si Bombo Ever, may mga karagdagan din katanungan, Bombo Ever? Okay. Sa mga report po na inilalabas ng mga otoridad hanggang sa ngayon, karamihan po sa mga naitalang karahasan ay nangyayari po sa probinsya. Ano po sa tingin ninyo ang rason sa likod po dito? Siyempre sa probinsya, doon talaga naghahari ang karamihan sa mga dinastiya nga na halos buong pamilya nila ay tumakbo na sa politika, at saka meron din silang say sa syempre sa probinsya, yung mga malalaking hasyenda, malaking agri-corporation at iba't iba pang mga lupain na kung saan marami talaga silang pinagmamayari doon. And sila pa yung syempre mas may kapangyarihan na magkaroon ng mga private armies at iba pang mga private na means para depensa na kanilang sarili at talagang atakihin vigilante style ang kung sino mang gusto kumalaban sa kanila. Diba? Yun ang very open, very bukas na itsura ng electoral violence sa probinsya. Pero syempre din natin ipagkakait na hindi man harap-harapan na ang electoral violence sa syudad, lantaran pa rin yung ibang forma ng electoral fraud, gaya ng vote buying, gaya ng iba't ibang epal na campaigning, at saka syempre yung black propaganda na nilelevy sa ilang kandidato, pataguman yan. Ngayon nakikita nga din natin na may mga red tagging incidents na din sa ilang mga politiko, ilang mga candidates para sa barangay and SK election. Okay. Ayon po sa COMELEC po, maging sa Sangguniang Kabataan ay meron pong mga nagtangkaring bumili po ng boto. Sa kasalukuyan, hindi rin naman po kalakihan yung honoraria na natatanggap po ng mga SK chairman. Ano po yung nakikita po ninyong dahilan kung bakit meron pa rin pong issue ng vote buying po sa level po ng Sangguniang Kabataan? I mean, yung Sangguniang Kabataan, ito naman yung linsaran ng buhay ng karamihan sa mga politiko, sa mga nagnanais ng pagiging politiko. Kaya malaki na rin ang stakes sa SK. Siyempre, meron din naman dahil sa mga iba't ibang reforma na inulunsad sa Sangguniang Kabataan. Halimbawa, dahil sa mga nakaraan na SK reform law, mas may kapangyarihan na siya. Hindi na may budget na siya para sa pagagawa ng mga iba't ibang programa, diba? So parang barangay level na yung kanyang kapangyarihan, syempre mas nakatuon lang sa mga serbisyo para sa kabataan. Kaya hindi na din maliit lang yung role ng SK. Malaki na rin ang ang impluwensya nito sa barangay, at malaki ang pwede niyang ibigay sa isang aspiring na kandidato, aspiring na politiko na gusto ngang tumaas sa ranggo.
Kaya huwag natin maliitin ng SK. Ito pa rin ay bakbakan nga pa rin ng mga aspiring politiko at lalo na yung mga nakababatang miyembro ng mga dinastiya kasi nakita nila yung potential nito para ma-launch yung kanilang political careers. Tama. Sila rin po yung mga magiging future, kumbaga, na leaders sa pagdating naman sa national. Samantala po, karaniwan po pagdating sa midterm at national elections, ginagamit po ang popularity. Kumukuha po ng mga modelo, artista o ginagamit po yung popularidad para makapanghingayat po o makapangkampanya sa barangay level. May napansin din po ba kayong mga ganito pong insidente? Actually, ang napansin namin ay yung lokal na na barangay SK elections. Mukhang tinatali na din nila yung kanilang sarili sa mga national na kandidato. Ang barangay SK election ito ay theoretically non-partisan. Ibig sabihin, hindi naman tumatakbo ang mga kandidato sa ilalim ng isang national na politikang partido. Ngunit, ang mga kandidato natin ngayon sa barangay SK election, nakikita natin sa kanilang campaign material, sa kanila kung paano sila nangangampanya, ay tinatali nga nila ang kanilang sarili sa mga national candidates. Ang kulay man yan o yung slogan na kanilang ginagamit na may mga iba't ibang acronym. Kaya mukhang yung karumihan ng national at local election, diba, kung saan syempre mas marami yung pera at mas malaking impluwensya na maaari mo makuha doon, nag-reflect na din siya sa barangay level. At masasabi natin na itong barangay election, ito na din ay testing the waters para sa 2025 na national and local yung midterm nga election. Makikita natin kung paano ngayon yung mga bagong halal na ating leader, sila ba ay tataliin ba nila ang kanilang sarili sa mga national na kandidato at sila ba ay magiging makinarya para ang mga lokal naman na mga politiko, yung mga dinastiya ay makakaroon nga ng makinarya sa mga barangay pagdating ng 2025. Kaya ang stakes ng national napupunta na din sa stakes ng local na election. Okay. Panghuli na lamang sir, sa part ko. Ayon po sa Commission on Elections, first time na mangyari po na umabot sa libo-libong mga kandidato yung kanilang naisuhan po ng show cause order at etong mga disqualification cases. Ano ho yung take ko ninyo, o yung take ko ng kontradaya, kaugnay pa rin po dito, sir? Ito ay positive na step ng COMELEC. Hindi natin, syempre ni-welcome natin na mas marami ng efforts ng COMELEC compared sa previous election para maiwasan yung mga iba't ibang insidente ng electoral fraud. Ngunit hindi pa rin talaga ito yung magsusolusyon na ang tunay na mag-i-ensure na wala ng electoral fraud na mangyari. Kailangan ng deep-rooted na reforma sa ating electoral na system. Ito ay nagsisimula sa paghihikayat sa mga lokal sa ating mga kabarangay, mga naniniraan sa mga barangay na maging mas participative, mas sumali sa ating governance kung paano pinapamahalat barangay at yung pag-i-ensure ng mga kandidato na gustong tumakbo para sa eleksyon. So doon po ang tunay na nag-i-ensure na hindi mangyari ang vote buying, hindi mangyari ang iba't ibang forma ng electoral fraud doon sa mas long-term na pagbabago. Siyempre, kailangan ng paghahabol, pag-ensure na ma-punish o talagang malagyan nga ng kaso man o hindi mahalal ang itong mga ang kandidato na napatunayan na talagang nag-engage electoral fraud. Okay. Okay. Maraming salamat po at hanggang sa muli na kayo po may makausap, Ginoong Maded Madara III at thank you. Ingat po kayo, sir. Mga kabumbukas Star Nation, ang ating pong nakausap ay ang tagapagsalita ng kontradaya, si Ginoong Maded Madara III. Kaugnay pa rin po dito sa pagbabantay din po ng naturang election watchdog dito sa nakalipas na Barangay Sangguniang Kabataan Elections na ginanap nito hong Oktubre 30 ng taong kasalukuyan. Oras natin, meron na lamang tayong 21 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. At kuha tayo kaagad ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Yung bilang daw ng mga tao na bumibisita
Diyan sa Manila South Cemetery, patuloy na nadadagdagan yung sitwasyon po sa naturang sementeryo na nanatili din po mapayapa. May nakuang report dyan si Bombo Victor Liantino. Bombo Genesis, Bombo Ever, patuloy nga na nagsisadatingan ang ating mga kababayan dito yan sa Manila South Cemetery kasabay nga ng pagulitan ng undas ngayong taon. Sa kabila nga ng masungit na panahon ay wala pa rin patid ang bilang ng mga tao na gustong bumisita sa puntod ng kanilang mga namayapang mahal sa buhay. Ang sementeryong ito, Bombo Genesis, ay kilala rin bilang libingan ng ilang sa mga kilalang individual, kagaya na lamang ng dating presidente ng Pilipinas na si Elpidio Quirino bago siya tuluyang inilipat sa libingan ng mga bayani sa lungsod ng Taguig. At bukod kay Quirino ay nakalagat rin dito ang mga labi ng kapatid ni Andres Bonifacio na si Esperidiona Bonifacio na kilala rin bilang nasyonalista at revolusyonaryo. Nandito rin ang labi ng aktor at tinaguriang Karate King na si Roberto Betong Gonzales at iba pang kilalang mga personalidad. Dito po Dennis ay nakastandby na rin ang mga volunteer ng Philippine Red Cross upang umasiste sa mga individual na mayroon namang concern sa kanilang kalusugan o itong mga nararamdaman nila. Ayon kay Ruby Tahong, volunteer medic ng Philippine Red Cross Rizal Chapter Makati Branch, karamihan sa mga lumalapit sa kanilang booth ay mga individual na nagpapacheck ng kanilang blood pressure. Aniya, kung ikukumpara nung nakarang taon, mas marami pa rin ang bilang na mga individual na lumalapit sa kanila upang magpa-blood pressure check. Narito ang bahagi ng pahayag ni Ruby Tahong, volunteer medic ng Philippine Red Cross Rizal Chapter Makati Branch sa panayam ng Bombo Radio. As for today po, ang meron lang po kami is puro BP monitoring at naka 75 na po kami ngayong morning. Marami po ngayon kasi dati po nung last na undas po may pandemic pa so kontrolado yung mga tao. Pero ngayon dahil back to normal na po yung natin, mas madami po ngayon. Yung karamdam po, nandito naman po si Red Cross together with the Manila DRM tsaka Makati DRMO po to support yung mga cases na mga untoward incident. Bombo Genesis, bukod nga sa mga medic ay visible rin ang presensya ng kapulisan sa loob at labas ng Manila South Cemetery upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng publiko. Ayon kay Police Captain Agapito Yadaw Jr. ng Santa Ana Police District, as of 11 a.m. ay tinatayang abot na sa 30,000 na individual ang pumasok dito sa Manila South Cemetery habang 19,500 naman ang kasalukuyang nasa loob at 10,500 naman ang naitalang lumabas ng sementeryo sa parehong oras yan. Simula kanina alas 6 ng umaga hanggang sa mga oras na ito ay tinatayang abot na sa mahigit 80,000 ang bilang ng mga tao na pumasok dito sa Manila South Cemetery. Paliwanag pa ni Police Captain Yadaw na nanatiling manageable ang bilang ng mga tao dito sa Manila South Cemetery dahil na rin sa dami ng kapulisan na nakakalat upang magbantay at magbigay asistensya. Ipinagbabawal rin sa mga pagdadala ng mga prohibited item dito sa loob ng sementeryo. Wala rin silang naitatalang mga untoward incident mula kanina umaga. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Police Captain Agapito Yadaw Jr. ng Santa Ana Police District. Opo, manageable naman po. Sa dami po ng kapulisan na nakakalat po sa loob ng sementeryo, meron po tayong 7 police assistance desk bukod pa po itong advance command post natin. Kaya mahigpit pong pinatutupad ng ating direktor ng Manila South na pagdating po ng alas 5, isasara na po yung gate. Nagka-countdown po sila mga 10 minutes before 5 o'clock, magka-countdown na po yan. Panawagan po natin sa mga bibisita po sa ating South Cemetery, wag na po kayong magdala ng mga ipinagbabawal na bagay dahil kukumpiskahin din po namin yan at yan po yung magiging sanhi pa ng pagka-delay ng pagpasok natin sa loob ng sementeryo. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Police Captain Agapito Yadaw Jr. Bombo Genesis sa paglilibot nga ng Bombo Radio Philippines sa loob at labas ng Manila South Cemetery, ay napansin natin na mayroong e-trike sa loob ng naturang sementeryo na nagbibigay ng libreng sakay para doon sa mga tao o individual na medyo napapagod na rin maglakad at dahil nga itong Manila South Cemetery ay medyo may kalawakan rin at upang makapunta sila doon sa mga puntod ng kanilang namayapang
punto dito naman sa labas ng Manila South Cemetery ay talaga namang sandamakmak ang mga vendor na nagtitinda ng iba't ibang uri ng paninda, kagaya namang ng bulaklak, pagkain at iba pang mga item. Bombo Genesis. Okay, sige, maraming salamat Bombo Victor. Ingat ka dyan. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Leantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na lamang ho tayong 17 minuto bago sumapit mga kabombo ang 1:00 ng hapon. Hindi nabibigyan pa ng ikalawang pagkakataon na makahawak ho ng anumang tungkulin sa Land Transportation Office ang mga tauhang nasasangkot sa katiwalian kasama na yaong mga pagiging fixer. Ayon kay Land Transportation Office Chief at Assistant Secretary Vigor Mendoza D2, sasampahan nila ng criminal at administrative charges ang mga tauhan na mapapatunayang sangkot sa mga ganitong aktibidad. Marami niya ang deserve na makapasok sa trabaho at ito ang nais nilang mabigyan ng higit na tsansa. Una rito inamin ng grupong Magnificent Seven kay Mendoza at Transportation Secretary Jaime Bautista na talagang may kulurum sa kanilang mga hanay. Ngunit ang higit na problema ay yaong mga kasabot nitong mga tiwaling mga enforcers ng Land Transportation Office. Kung mawawalaan nila ang mga kilala nilang Land Transportation Office personnel ay ito'y mababawasan ang mga bumibiyahe ng hanggang sa 30%, bagay na malaking ginhawa para sa mga lehitimong driver at mga operators na bumibiyahe. Samantala, kinikilala naman at pinapahalagahan ng Israel ang naging desisyon ng Pilipinas na mag-abstain mula sa pagboto sa pro-Palestine resolution ng United Nations General Assembly noong nakalipas na linggo para sa ceasefire sa Gaza. Ayon kay Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Floss, maraming hindi na isama na mahalagang prinsipyo sa Pilipinas at Israel sa resolusyon na nananawagan para sa tigil putukan sa pagitan ng Israel at Palestinian militant group na Hamas. Ipinunto ng opisyal na naipaliwanag ng panig ng Pilipinas na hindi nabanggit ang terror attack ng Hamas sa Israel na humantong sa pagpapasya ng Israel na gumanti sa pag-atake ng Hamas sa kanilang mamamayan na siyang dahilan kaya nag-abstain ang Pilipinas. Ilan-anya ito sa pangunahing mga elemento na dapat isinama sa resolusyon. Hindi din anya nabanggit ang mga bihag na para sa Israel ay sobrang mahalaga at mayoryaan niya ng nakapaloob sa resolusyon ay pangkalahatang pro-Palestinian at nakakasira sa interes ng Israel. Ayon sa Israel, nasa 1,400 na Israelis ang namatay sa pag-atake ng Hamas, kabilang na dyan ang 4 na Pilipino at iba pang mga dayuhan. Ayon naman sa panig ng Gaza Health Ministry na kontrolado ng Hamas, ang death toll sa panig ng Palestinians ay lagpas na sa 8,000 kasabay ng pag-abansi pa ng mga tangke at mga sundalo ng Israel sa tinawag ng Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na ikalawang yugto ng gyera. Oras natin, mga kabombo, meron na lamang ho tayong 14 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. At sa pagkakataong ito, bigyang daan po natin ito hong update o report mula kay Bombo Kelly Cordero. Ito ho'y kaugnay doon sa presyuhan ng mga bulaklak. Kasabay pa rin po yan, mga kabombo, ng paggunita ng undas ngayon pong araw hanggang bukas, mga kabombo. Si Bombo Kelly, nasa linya ho natin, Bombo Kelly. Tumaas ng bahagya ang presyo ng mga bulaklak at kandila sa mismong araw ng undas dito sa labas at loob ng Manila North Cemetery. Kung matatandaan, kahapon, bispiras ng undas, nagbaba ng presyo ng bulaklak sa Dangwa dahil sa nagpapaubos na ng stocks ang mga tindera. Pero ngayon, sa unang araw ng undas dito sa loob ng naturang sementeryo, bahagyang tumaas ang presyo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Ginang Ann Clarin, kahapon daw ay nag-stock na siya ng maraming bulaklak kaya ngayon medyo nagdagdag ang presyo. Ang presyo ng 3 hanggang 4 na tangkay ng bulaklak na Radus at Astro ay nasa 50 pesos, habang ang sunflower at orchids naman ay nasa 70 pesos. Pero itong mga uri ng bulaklak na ito, mga kabombo, ito na yung pinakamura na mabibili nyo dito mismo sa sementeryo. Sa labas naman ng North Cemetery, ang Astro ay nagkakahalaga lamang ng 35 pesos, habang ang ilang bouquet naman ay nasa 500 hanggang 700 pesos. Ayon kay Kisha Fernandez, may mga mangilan-ngilan na raw na nagrereklamo dahil sa mahal ng presyo ng bulaklak. Kaya naman, mismo sila na lang ang nahihingi ng pasensya. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni na Clarin at Fernandez. Nung last year, mas malakas nung last year. Normal na araw, mahina. Kung sakasakaling hindi maubos, ginagawa namin, nilalagay namin siya sa baso. Tapos ina-arrange namin. Binebenta pa rin namin siya.
Oo, ang dami po nagrereklamo, bakit daw po ang taas ng bulaklak? Oo, hindi naman namin pasisisi po kasi diba, mahango lang din po kasi. Ay, pasensya na po kayo ma'am, taas talaga po ng bulaklak. Ganun lang po. Para hindi sila magalit, diba? Samantala, sa presyo naman ng kandila, ang pinakamurang mabibili dito ay nasa 35 pesos. Ito yung mga maliliit na colored candles. Habang ang malalaking size naman ng esperma ay naglalaro ang presyo sa 80 hanggang 120 pesos. Ayon sa nakapanayam natin na si Ginang Josie Galino, kahit na bahagyang mataas ang presyo ng kandila, ay kumikita pa rin naman daw sila, lalo na ngayong dagsa talaga ang tao. Napapakinggan din natin ang bahagi ng pahayag ni Ginang Josie Galino. Yung presyo nung nakaraan last na, yung taas na yun. Malaki yung tinaas. Ayos naman, kumpara kahapon. Mabili-bili na ngayon. Pagkatapos ng undas, babalik na kami ulit doon sa pwesto namin. Sa loob. Dito sa gate lang. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin mga kabombo, meron na ho tayong 10 minuto bago sumapit ang launa ng hapon at bago ho sa iba pang mga provincial report natin pong bibigyang daan. Bigyang daan po natin ang isa pang balita mula ho sa ating kasamang Bombo Field Patrol, si Bombo Tropio Anuada Jr. Nasa linya ho natin. Kaugnay po dito sa mga nagsisipag-uwian ng mga pasahero sa mga probinsya. No? Kasabay pa rin po nitong mahaba-habang weekend mga kabombo. At ang Department of Transportation meron din pong paghahanda para ho dun sa pagbabalik ng mga pasahero pabalik po dito sa Metro Manila. May nakuhang report po dyan si Bombo Tropio Anuada Jr. Pinaghahandaan na ng Department of Transportation itong pagbabalik ng libu-libong motorista sa Metro Manila. Inaasahan ang dagsa ng mga tao na babalik sa Kamaynilaan, partikular na sa mga terminal, Pantalan at Paliparan. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, umabot na sa halos 800 flight ang umalis at dumating sa Ninoy Aquino International Airport. Kaugnay niyan, narito pakinggan natin ang bahagi ng naging pahayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Ang team ng NAIA, nire-review nila lahat yung mga reasons for mga delays. This airport is very congested na, no? With 32 million capacity, pero we're handling almost 45 to 48 million. Yan ang bahagi na naging pahayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista. Samantala, ayon naman sa pamunuan ng Manila International Airport Authority, inaasahan nilang bulto ng mga pasaherong babalik sa November 4 hanggang November 6 sa pagtatapos itong paggunita na undas. Anila bumaba sa 79% mula sa 82% ang tinatawag na on-time flights sa NAIA nitong pinagdaang weekend. 85% umano ang kanilang inasahang target. Sa pangunahing terminal dito sa Metro Manila naman, tiniyak ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX sa publiko na paiigtigin nito ang seguridad sa mga terminal upang maging ligtas ang pasahero. Handa naman ang nasabing terminal sa volume ng pasahero na pabalik sa Metro Manila at patuloy na nakaantabay pa rin ang hensya ng pamahalaan kabilang na ang Philippine National Police maging ang Philippine Coast Guard sa mga terminal. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nag-ulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ako na tayo sa mga pag-uulat pa mula sa lalawigan. Ang Simbahang Katolika binigyang diin na hindi kaugalian ang pagsusuot ng horror costumes sa All Saints Day. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Iloilo. Inaalhana ng Simbahang Katolika ang publiko na iwasan ang pagsusuot ng nakakatakot na costume sa pagunita ng All Saints Day ngayong araw. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Father Angelo Colada, Director ng Social Communications ng Archdiocese of Haro, sinabi nito na hindi kaugalian ng mga Kristiyano ang pagsusuot ng nakakatakot na costume sa pagunita ng All Saints Day. Ayon kay Colada, nararapat na gunitain ang mga mananampalataya ang All Saints Day sa angkop na pamamaraan. Anya, sa halip na magsuot na nakakatakot na makasuotan o costume para ipagdiwang ang Halloween, dapat na ilaan ang panahon ng undas para parangalan ang mga banal ng simbahan. Sa halip niya na nakakatakot na kasuotan ay dapat na magdamit ng isang santo at gayahin at isabuhay ang mga halimbawang itinuro ng mga ito.
Paalala niya, sa pagdalaw sa mga sementeryo ay dapat naiwasan ang pagkakaroon ng makasiyahan. Sa halip ay taimtim na manalangin para sa mga nakahimlaya. Dagdag panikulada na mahigpit na sundin ang mga panuntunan sa pagdalaw sa mga sementeryo upang mapanatili ang kayusan at kapayapaan sa pagunita ng undas ngayong taon. Instead of wearing nakakatakot na mga kasuotan, I think it's better to wear for our children, for our kids, mga damit or mga costume or nagpo-portray ng mga saints, because actually we are celebrating all saints, na hindi yung mga nakakatakot. And because two things that happens when you do that, we have to remember we attract and we seduce evil spirits, and we allow the evil spirits to enter. Si Father Angelo Colada para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John at Shanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Police Report. Nakuha tayo dyan sa bahagi po ng Pangasinan. Isa pong lalaking ilang araw pong pinaghahanap ang natagpuang nakabitin sa kisame ng isang abandonadong bahay. May nakuang report po dyan ng Bombo Radio Dagupan. Nasa state of decomposition na nang matagpuan ang bangkay ng 46 anyos na lalaki matapos umano nitong kitilin ang sariling buhay sa bayan ng San Fabian dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Police Lieutenant Colonel Michael Datuin, ang Chief of Police ng San Fabian Police Station, kinilalang biktimang si Virgilio Mendoza Dacoco na residente ng nasabing bayan. Base sa kanilang inisyal na investigasyon, nakakatanggap sila ng report kamakailan mula sa kamag-anak ng biktima kung saan isinalaysay nito na hapon nang makaamoy sila ng masangsang na amoy na nanggagaling sa isang abandonadong bahay na umano'y pag-aari ng tito ng biktima. Nang buksan nila ang abandonadong bahay, nadiskubre ang katawan ni Dacoco kung saan nakasabit ang leeg nito sa kisame gamit ang nylon cord. Ayon naman sa pahayag ng mga kamag-anak ng biktima na matagal na umano itong nakaranas ng frustration o pagiging balisa dahil sa pagkamatay ng kanyang anak at hindi pag-uwi ng kanyang asawang nasa syudad ng Maynila. Dagdag pa ng mga kamag-anak ng biktima na marahil ay 4 hanggang 5 araw na umano ang lumipas bago maganap ang pagpapakamatay ng biktima. Well, yun nga po, according po doon sa mga kamag-anak dito po sa nanay mismo is matagal na rin daw nilang pinaghahanap simula nung first day na nawawala siya is hinahanap na nila. However, syempre hindi naman na raw po nila inireport na itong taong ito ay nawawala kasi kadalasan naman daw po dahil doon sa doon sa depression na nararamdaman nitong tao is usually naman daw po na nawawala and then bumabalik din kaagad. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula sa Ilocos Region, dako ho tayo yan sa Bicol Region, mga kabombo. Yung mga pasahero daw ho sa Matnog Port, kinatayang aabot na po ng hanggang sa 40,000 mga katao at ito ho'y inaasahan pang dadami. May nakuang report dito ang Bombo Radio Legazpi. Tuloy-tuloy pa rin ang pagdagsa ng mga biyahero dito sa Matnog Port sa probinsya ng Sorsogon, mga pasaherong nagnanais na makahabol ngayong undas at makauwi para sa long weekend. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez, maganda ang daloy ng biyahe sa Pantalan kasabay ng hindi bumababang bilang ng mga dumarating na biyahero. Sa ngayon, tinatayang nasa humigit kumulang 40,000 ang mga pasahero outbound at inbound ang dumadating sa Pantalan. Kaugnay nito ayon sa opisyal, base sa pinakahuling tala kagabi, 50 mga sasakyan na lamang ang mga nakapila na mas mababa na kumpara noong mga nakarang araw. Malaking tulong aniya sa biyahe ang dagdag na 2 barko kung saan sa ngayon ay nasa 14 ng Ro-Ro vessels ang bumabiyahe sa kanilang ruta. Samantala, siniguro ni Galindez na hindi maapektuhan ang kanilang biyahe ng nakikitang low pressure area sa may bandang Catanduanes. Hindi naman daw mabubuo na bagyo, so still naman ang chance na mabuo. So
So siguro bukas o sa mga susunod na araw ay gaganda na yung ating panahon. Pero ngayon, halos maghapon maulan dito sa area namin sa Matnog, pero hindi naman siya naka-apekto sa mga barko natin dahil alam naman natin na ang mga barkong bumabiyahe dito sa route ng Matnog papuntang Northern Samar ay mga malalaki naman at kayang-kaya nila yun. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Leslie Bingbing, nag-uulata para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Isang Pinay kauna-unahang Tausug Mindanao descendant na pinarangalan ng First New York Gala Awards sa New York Fashion Week. Kaugnayan may chika pang Star Fem Baguio. Nakatanggap ng isang prestihiyosong parangal ang Filipino professional jewelry designer na si City Onggo mula sa New York Fashion Week 2023 na ginanap sa Gotham Hall, New York City. Si Go ay Chief Executive Officer o CEO ng isang kilala at tanyag na kumpanya sa pearl industry dito sa Pilipinas. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa proud CEO Davaoan niya, ibinahagi nito na flattered siya at sobrang saya niya sa parangal na kanyang natanggap. Lubos din ang kanyang pasasalamat sa lahat ng tumulong at sumuporta sa kanya mula Pilipinas hanggang ibang bansa. I'm so flattered and so happy. Minsan nagiging speechless ako. Dumarating ako sa iba't ibang country and then the Filipino community is talagang wini-welcome naman ako. Just believe in yourself. Kung alam nyo kaya nyo, because go through it. And patience talaga is number 1. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay City Onggo. Plano rin ni Go na ipagpatuloy ang pagkilala sa Mindanao Pearl International sa international scene. Kaya naman, may 2 malaking events pa itong dadaluhan sa susunod na taon. Ang exhibit ng Dubai Expo 2024 at Element naman sa London. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Hailey nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo Kester Nation, 54 na araw na lamang po bago ang araw ng Pasko. We share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Inyo na ba't yan ang Bombo News Center para sa ato na Bombo Network News. 2 minutos ang nagkaligad sa tagna nga lang una, mga kabyanan, no? Ari-ani kita sa aton nga paghatag or paghatag na sang premyo sa aton una nga winner sa subong adlaw sa 1 to Panalo Part 22 promo. No, ang aton lucky winner
sa taga Barangay Tangob. Standby. Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya. Ang aton lucky winner nakabot antes pa man nag-anom ka oras no ang grace period si Teresita Buencotsilio sa Barangay Tangob, Bacolod City. Magatag sang premyo si Bombo Zalde Foro ni Second. Bombo Zalde. Studio B para sa pag-award naman sa aton nga nagapanguna gid nga winner sa subong nga adlaw diri sa aton nga 1-2 Panalo Part 22 promo sa Bombo Radio kag sa Star FM Bombo Dante sa aton no yari diri sa aton nga tupad sa subong si Ma'am Teresita Buencotsilio sa nga Dimasalang Road diriya sa Barangay Tangob, Siyudad sang Bacolod, Bombodan. Kag naghulog ini siya sa iyang entry no may proof of purchase nga Sunsilk shampoo amo na siyang iyang nadag-an. Bombodan ginlawag ni siya nibo man kay ina no pasado alas 10 subong nga aga kag after lamang sang pila ka oras Tapos ka na panyaga nay. Tapos na. Ano gani liwati mo pangalan? Teresita Buencotsilio. Pila na imo edad nay? 80. Gaano ka kaginas ang paano mo nabatian nga nagdaog ang imo nga pangalan? Kay halin sang pag-abri ko sang radyo Bombo. Wala ko ka pamati sang winner number 1 tinagbantay gid ko hasta maglawag. Ako gid diyan ang kabati. May panagupnop gid. Oo, kay adlaw na wala pa sang ginawag na winner ka number 1. Oo. Ti pagkabati ko ako gid. Sino naglawag to? Si Bumbudan. Si Dina si Bumbudan. Wala si Bumbudan. Bago lang ko kilala si mo. Idol takas per may sa radyo. Sige. Si Nanay Teresita, dugay ka nanay nga nagapamati gid sa Bombo Radio. Dugay na gid ko yang aga-intra. Pila na ko nagdaog. Nagligan ng daog man ko sa Buy na Mano Salvo sa radyo. Ng 500. Okay. Amo ginabombodan no pagkaaton nya maukod gid nga tagpalamati kag nagapasakop sa aton nya mga promo mo nang calling naman na sa iban dira nga nagapamati man nga maghulog man sila sa ilang entries bombodan agod nga may tsansa man sila magdaog parehas kay Nanay Teresita no. Ti sa imo Nanay Teresita no sa subong. Nakapanyaga ka na pagpadulong te? Kapanyaga na pero may ara nakaron pa panyapon man kay bangod bombodan si Nanay Teresita no magdaog sang 500 pesos nga cash kasubong manya ang balde sang Orocan nga may unod sa mga pa 700 pesos worth gift ay ang gift packs Bombo dano ti amo ni mga bato ni Nanay Teresita may upod na nating nga bihon mayari pag ginadiiban may mga lotion Bombodan kag habon Bombodan nga mabaton man ni Nanay Teresita Bombodan sa imo nga pagpadulong din ay sino imo kaupod? Ang apo ko nga dalaga ra sa muna apo muna gali. Apo na sa lagay mo sa kakulintri, gapirma lang ko kay hindi na ako kakita magsulat maayo. Ati tagaan mo gid sa barato gali ni. Nagligan ng intra man na sa di sang kuan sang swerte sa palengke. Bali upod gid ka mo nagapasakop may kanya-kanya ka mo nga sobre lain ang pangalan. Sino magid mga upod mo bing nagapasakop? Si Lia Ferraris nagdaog mo na di siya sang nagligan sa kuan. Sa swerte sa palengke. Ano inyo ganing nga palang buhian nay? Ako niya wala na kay tigulan. Retire na mo. Tay sino nagasuporta lang sa inyo? Anong mga kabataan ko gabulig-bulig man sa ako ning may bata ko nga maestrada so may bata man ko sa Guaan. Hati okay gali. Naman ang gabulig-bulig. Sa din bata mo? Balo naman ko mo. Sa din bata mo? Sa kuan sa London. Sa London. DS man. Okay. Kaya mo niyang kang naga-survey nga kalingawan mo man ang pagpamati sa radyo pagpasakop sa mga promos. Oo. Kay way naman ko nila ginapalagaw kay basta ko no matumba ko kun ako lang isa maglagaw. Ano ganing proof of purchase mo nga gingamit? Sunsilk shampoo. Sige. Bombo Sal hindi pagpalawigon pa kay mapapatyo pa kamo no? Oo. Antes maglakat sa patyo ati may aragit sa mapalon si Nanay Teresita ihatag naton sa iyang man nga madag-an subong nga adlaw nga 500 pesos nga cash. Sa una nga hatag 100 pesos. Ikaduha 200 pesos. Ikatatlo 300 pesos. Ikaapat nga hatag 400 pesos. Kagang katapusan 500 pesos. Ara na sa kamot ni Nanay Teresita Buencotsilio ang 500 pesos sa diin mo na gamiton.
Asa panimalay bakal man sang bulong ko bala nga maintenance. Aha. Inugbakal sa maintenance. Ako pila ka Sige. kalamiton sa ilang nga panimalay kag mayara na sang panya punon kag iban pa nga magamit man sa ilang nga pamilya. Ah. Si Nanay Teresita Bombodan. Okay, sige, salamat gid Nanay Teresita. Pero antes si Nano mayara ano imo nga panawagan sa iban pagin mga nagapamati sa karon sa aton. Nang madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa mga nagapagkap sang promo nga ini no. Tidason madamo gid nga salamat. Tapos ang katupad balay ko da magintraman kamo nga sa promo kay ako ya permi ko gadaog ya. Congratulations gid na kay Nanay Teresita no, nga nagbaton sang 500 pesos nga cash kag 700 pesos worth nga gift pack Bombodan. Basta radyo. Sa Radio Bombo number 1. Star FM is all for you. Memorize niya balaan gina. Wala nang gigilisinero. O, sige. Listener gid Bombodan mapamatukan. Okay, Sige. sige. Kandere Bombodan sa Studio B ni si Bombo Zaldi for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Zaldi Foro di Second. Sige, magkabalik kita banwa pagkaligay lamang sangya pila ka ba importante nga mapanumdom. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala. Pabalik na mga kabyanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuhanay Saudto kag special coverage ini mga kabyanan sa subong adlaw All Saints Day, no? All Saints Day celebration ang halos tanan nagapadulong sa mga cemetery kag nagaluto man gani sa mga kakanin. Kaya doon maning tradisyon diriya sa Pilipinas, ang pagtinipon-tipon, pagsinalo-salo, ang ginakaon ay ini mga kakanin, no? Made of pilit nga bugas, kag iban pa. This time, antes natin kuhaon ang pila ka mga reports ang aton nga mga field reporters nga ato na karon sa nagkalain-lain nga mga cemetery. Diri kita anay sa aton nga All Saints Day around the world. Hibalo naton ang selebrasyon nga ini sa iban nga mga kapungsuran. Naga-celebrate man bala sila kag paano nila ginadumdum ang ilang minatay sa iban nga mga kapungsuran. This time mga kabyanan, padulong kita sa pungsod Australia. No, mangin ko po nato ng aton Bumbo International Correspondent sa Australia, si Tata Jacinto Couture. No, si Tata Jacinto Couture. Kataga diri man sa Negros, apang dito na kanang star sa Australia. Sa piyak nga linya, ma'am, mayong hapon. Hello. Mayong hapon, Kabumbo, Daniel Lecciones. Yeah, ako gali si Tata Jacinto Couture, ari diri subong sa Australia, sa Sydney, Australia. Subong alas 4 16 ang hapon, sir.
daylight saving sa last October 2. So 3 hours advance na kami dira sa aton. Aha. Tata, mga pila ka nakatuig dira sa Australia? Nag 5 years ng October 7, sir. Pero Australian citizen ka na? Yes, sir. Recently lang. Okay. Ang napamana mo, Australian citizen? European, sir. European? Pero ano na, yeah. Pero anak man sa Australia? Yes, sir. Upod sa amon nga old son. Okay, si Nicola. sige. Anyway, ma'am, sa din kang ganit diri sa Negros Occidental? Originally from Barangay Talok, sir, Bago City. Mga pamilya mo ari pa magyapon sa Talok? Yes. Ang sisters ko ang tatlo ka sisters ara subong sa Canada. And then one is in America, sir, West Virginia. And ako diri sa Australia kagang isa ara sa Hong Kong. The international, no? Sa bisan din nga bahin sa kalibutan, ara ang inyong pamilya. Kaloyan, sir. Okay, anyway. Why kaya nakagapauli diri tigkalalag? Subong, sir, wala. This year, wala. Kay ginghulat pa namon and my husband and I were decided nga magpuli dira, sir, for vacation. Maybe kay gusto namon settled ang akong papers bago kami magpuli. Okay. Anyway, gusto naman may baluan kung paano gina-celebrate ang All Saints Day. Dira sa Australia may araman sang All Saints Day dira? Oo, sir. Kanami diri, sir, sa pag-celebrate sang Halloween diri sa ginapasuksok sa mga unique Halloween costumes. Ang mga kabataan, sir, gavisit man sa mga sa mga kabalayan diri. And then ang tagiya ka mga balay, ga-prepare na sila, sir, mga lolis nga para panagtag sa kabataan. And at the same time, may ara sila, sir, decorations outside sa mga houses nila. And then may ara man di sila nga ang kada council or not all, may ara sila, sir, movie screening, horror movie screenings, and then may ara man visiting haunted houses. Amo na, sir, tapos as ako ya, sir, as Filipino, oreg nga Pilipino gid, sir. So ako ya, since nga may obra ko, sir, hindi wala na ko time nga mag prepare sang food. Ang ginahimo ko na lang, sir, is nagabakal ko, sir, mga kakanin, gina-order ko na. And then ginahalad ko man sa sa altar, tapos magsindi man ko kandila. Kaya hindi ko bala gusto, sir, nga ang ina nga tradisyon, which is nga gid naton, na-adapt naton sa aton nga mga kategory. Hasta na sa mga nga generations na next generations, amo na hindi ko gusto, sir, dulaon sa bilang Pinoy, sir. Okay. Pero sa mga Australian, mga original nga mga Australiano, may mga kaangay man sila sining nga tradisyon nga nagabutang man abi sa pagkaon sa altar, nga may mga kandila man nga ginasindihan. So far kung mga origid, sir, wala, sir, pero kung nakapangasawa na sila, sir, Pilipino, ang Pinoy, sir, ang ga-celebrate sina, ang ga-himo sina. Yeah. Okay. Ang sadya lang diya sa Australia kay ang sa Halloween, no? Kay do amo ginaiya ang patok sa mga kabataan. So, sir, enjoy gid sila katama, sir. Sa subong November 1 mandra, hindi ba? So kung subong adlaw diri sa Pilipinas, November 1 nagaginutok ang mga cemetery. Dira iya sa Australia. So far, sir, hindi amo na kabisi sa aton. I mean, siya, few people lang gid ang kakadto, sir. Daw ka ngay abing nga ka ordinary lang nga daw hindi pa diriya nga. Hindi, sir. Unlike sa aton nga crowded gid katama, diri, sir, lang gid kata. Chill lang ang din diri nila. Ang ginawi sang pero mabatyagan mo ya ang spirit sang All Saints Day, sang Halloween sa mga malls dira siguro. Yes. Even sa mga fast food, sir, may mga decoration.
may mga decorations nga ginabutang, like sa counter nila. And then may mga nakahang man nga mga skeleton, may mga decorations. Ati, sige. Oo. So, by next year, siguro makabalik ka diri sa All Saints Day. Hello, answer. Aha. Ang imo yang nga bana, ma'am, bilang isa ka European, may ara man nato sila sa kaangay sini nga selebrasyon sa Pilipinas? Sa ila, sir, different naman, sir. Kay, nag-base man sila, sir, sa ila religion. So, siya Orthodox. But then, yung ila is the same lang. But, yung pag-celebrate nila ng ng All Saints Day and All Souls Day is different. Like, for example? Hindi gid sila, sir, sila nga particular, very particular in terms of celebration. But they ask ko akong husband if paano sila mag-celebrate. Ano lang, sir, ng what do you call this? Na ano lang sila, sir, bali memories lang ba, sir? Sabi amo na hambal niya. Memories lang yung nila, hawak lang din sa mga nila, mga old nga nag-passed away na. So, tiyan mo lang na galing sa ila yung pag dumdum, no? Ginadumdum na nila. Sa imo da subong sa Australia, sila mo nagabakal sa mga kakanin. Mag-amuni nga mga okasyon na damo man nagaluto dira sa mga halimbawa mga Valenciana, Suman, Ibos, may araman. Oo, may ara, sir. Ang sa ang sa Asian nga sa Filipino restaurant. Gina, sir, na mga kakanin. So every time na, especially this occasion, or I mean special day sa mga aton mga kanunuan, so gabaka lang kami da, sir, ga-order lang ahead kay kung hindi ka magpa-reserve, so ano man siya, sir, dasig lang daan maubos. Okay, sige. Naga-watch diri subong ang ibo hinablos nga si Sweet Jacinto sa Lanap. Oo, sir. Diri natin siya, sir. Ko siya, sir. Diri natin siya ga eskwela, sir, sa Australia, si Sweet. Na nag-eskwela daw, damo gali ka mo dra nga balik na siya next week, oo. So bali damo ka magaling na pamilya. Haluyan, sir. Sige. So anyway, hindi mo manggali ma-miss ang Pilipinas kay kung naga-crave ka bala sang mga kakanin nga matilawan talang every All Saints Day. May ara magalidra kay definitely ang nagaluto man mga Pinoy manggurong ara sa Australia. Yes, sir. Sige, ma'am, basi may ara ka mensahe para sa mga pamilya mo diri sa siyudad sa Bago. Sir. Happy lang da sa inyo viewing. Kabalogin ko, sir, nag-watch sila subong dan ni mama, sila ni tatay, mga pakaisa ni tatay, dira sa mamar, mga pakaisayada. And then sa utod ko sa Hong Kong, sir, ga-watch man to sila kag sa Canada. And sir, sa mga friends ko da sa Bago, sa Negros, halong gid kamo da perme. Okay. Sige, ma'am, salamat gid sa imong oras kag maayong hapon da sa liwat. Thank you man, sir, sa time, sir, kag sa ginhatag nyo nga tion nga ma-interview nyo man ko, sir. Thank you. Basta na. Ma'am. Sige. Nautod na si Ma'am Tata. Okay, sige, salamat gid sa kay Tata Jacinto Coutor. Daw mga tumandok ni sa siyudad sang Bago, daw aton karon nga gin tawgan agud nga ipalaragway sa iya kung ano ang pagselebrar sa All Saints Day dito mga kabiyanan sa Australia, daw. Kag bisan na awa isa di sa Pilipinas, mabatyagan niya magyapon ang All Saints Day dito kay may mga Valenciana man to, mga Suman kag mga Ibos, no, nga mabakal didto mga kabyanan. 26 minutos sa nakaligid sa tagna nga launa. Balikan naton ang pinapaka mga reports pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Pabalik mga kabayan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay Saudo, special coverage sa Fiesta Minatay. Standby sa ato ng mga reporters, standby Bumbo Grace Lynn Lubaton, Cherry Grace Antillan, Mia Francisco kag Denver Quijano, Dennis Rubica standby. Dira na kita sa kontrobersyal nga order karon ni Mayor Albi Benitez nga ginkakas si Police Major Junji Liba bilang head sang bitaw kag nag-OIC subong si anay board member Patrick Lacson, no, sa nag-head anay nagpamuno OIC sa bitaw. Ambot kung nabato na ni officially, kung nabato na ni Police Major Junji Liba ang relief order or ang pagkakasini siya. Sa piyakali niya si anay bitaw head Police Major Junji Liba. Sir, mayang hapon. Yes, mayang hapon, Bumbudaan. Mayang hapon sa mga pagpalamati. Okay, sir, nabato mo ng order, sir? Actually, no, wala ko officially nakabaton, pero effective naman sa one subong. So, assume ko na lang at automatic naman na na-designate si Sir Patrick. So, implied lady, meaning wala na ako dito sa bitaw eh. Oo. So, bali, nag-vacate ka na, nag-away ka na nag-report subong sa office? Yes, actually, wala na. Kahapon naman na ako na-receive yan ng balita. Paano mo ninaibaluan, sir, nga amo ni ang order ni Mayor? Actually, sa baya naman social media. Kapamati ko. So, hindi man ka gintawgan abi ni Mayor Albi or may ginsugo siya nga i-inform ka nga may ara sang ginpirman siya nga order nga nagakuha na sa imo designation bilang bitaw head? Wala ko nagtawag or nagpabalo, but nakita ko lang ito actually sa balita. Okay, sige. Kag how about si Patrick Lacson, si Sir Lacson nakatawag sa imo nga nag-inform man abi nga siya na mabulos sa imong opisina, sir? It's an adlaw. So, ano nagitaw anay kami. Kag why nang sa gikamuno nga exactly bala or wala ko na para basi wala ko na pick up. Pero may muno siya nga something wala man na pick up. Pero anyway, officially naging man natin siya ang designation, siya automatic naman naguro bumudan. So ay naman kinalang niya may termination tako
Okay. So balik lang ko sa akong assignment kay kung karin ko sa topic enforcement. Pero I mean, sa part ni Patrick Lacson, di ba dapat daw bilang kortesiya, definitely kay balom man sa siguro nga wala pa man sang ginkat nga order nga gin forward sa imo nga nabaton nimo. Bisan pa gani nga may nabaton ka, di ba definitely daw hindi man gini sila nga ang imperative nga mo ginang himuon, pero bilang kortesiya matawag man si imo kung magpibalo nga sir ako na da mabulos sa imo iyang opisina. Wala sa katawag ba sa katawag. Okay, sige. Daw ka informal, daw ka hindi bala daw wala sang formalidad ang ining order ni Mayor Albi Benitez, pero sige lang ang ilang wisdom ti amo na siguro ya. Ang sa ako nabi nga wisdom lain naman nga bisan gabay lang ang kortesiya kay kung ano man ang isyu nga naghinali nga nagtuwad sa bitaw, dapat ipagini sa insakto ya nga proseso. Kung may mga issue against sa imo, may issue ka nagtuwabi ang issue sa bitaw, hindi niya malipod ya sa katawhan sa bakulod nga tungod ni sang hindi ka nagustuhan yan ni Councilor Al Victor Espino sa malipot nga pulong amo gimana kaysa mo nang although nga officially way siya magambal sina, pero sa mga aktwasyon nga nagaklatabo alin pa sa nagligad sa pag-question sa imo nga pagpungko dira, nagapakita nga hindi niya gin magkagusto. Tubtub nga naglalam uto sa punto sa nagligad to nga ginapasakaan sang bitaw si Councilor Espino sang kaso nga pagpangharas dira, kag in return nagpasaka man sa sang kaso nga korupsyon. So ang pagbiya mo dira sa o kung papanawag sa order ni Mayor Albi Benitez nga si Patrick Lacson na magabulo sa imo, sa imo pamatyagan na in relation ini sa ginahaboy ni Councilor Espino nga issue against sa imo nga pagpamuno da ining ginatawag nila nga korupsyon. Bumuda no kay base man sa interview na ako nakita ko interview ni Mayor. So ang isa ka reason nga mo to kuno nga mo ganing nga medyo nagiat lang ko na bagay kasi siyempre na-mention ni Mayor nga because daw nga may mga corruption kuno sa opisina ko. So amo na ang na-mention, so maybe amo nang rason man nga agin in nakakasta. Okay, ginkakas no, outright dayon ginkakas, hindi man kay usually ang kasabi nga nahibaluan naton kung may mga kangay sini nga issue gina-relieve anay temporarily ang natungdan nga officer samtang pending investigation. Kag kung mapamatudaan nga may argument sang corruption ti amo na nga guilty siya. Pero kung wala sang kamaturan kag hindi man mapamatudan, balik siya sa iyayang posisyon, pero sa imo nga case automatic ang pagpalin sa imo. Amo ganina bumudan kay of course sa naban ko nga mga nagsaka dito sambad ang bitaw kanto do mga mante amo na tong basihan. Of course kabalo naman kita to na tanan yo bumudan di naman na tumalipod nya nag-arouse na siya nga alleged nga corruption. It's because man lang na kay sino ang isa-isa ka tao nga nag-raise na nga issue, it's nga ginpukaw kung so di naman natin malipod no nga di mo ginaman ang rason kag bagay nga ti medyo may pagdismaya kay ti supposedly ginpamatiya ng piyak to nga complaint kagin sabat anay naton sa pagi man la may due process ani dapat kun sabat kun kaya ako I expect naman niya nga may ara naging man mag-proceed naging man na siya na pag-investigar. So gina-welcome tagin na, pero at this moment daw ka unfair nga ba gulpiada lang sa muna pag alleged pa lang no kag may ara nga nag-surface nga mga bitaw nga ina sa kabalo ko may mga background ko nga ina sila nga mga tao isa man na sa mga na disiplina naton bala no sa stricto naton bisa una sa bitaw what can you expect sabi ka init sa ako nulo kagwaan mo statement what can you expect na statement so muna bala na
unfair lang tani pa medyo na bilang tani kung nakasabat man kita okay masuki. So anyway, decision man ni Mayor respeto ta gid. Respetuhon. Pero ang ining kaso nga ginpasakan nyo batok sa kay Councilor Espino, ano ang matabo sini? Ay sara na padayon na bumudan kay nasubmit naman nato na sa fiscal. So depende na man kung kay natabo ang natabo. So ka na ginaguro kung nature ya hindi na yan sa mahusgaran na kung anong kainatnan or padulungan sa naton yung file siya. Pagkatapos sa imong designation bilang bitaw head, ano na matabo si mo karon? Kay definitely yang imo pagkapulis sa ara magyapon na ya. Way ka man yagin pahalin sa serbisyo. So ano ang imong assignment subong? Under sa ano ka nga unit or under ka sa kay Colonel Alinio, may instruction na si Colonel Alinio kung din kay butang, sir? So far, Bumbudan, wala pa mga mag-istorya ni Sir. So, Sir Alinio, kati balong ta nga video busy subong kay Tito Uno, no? Halika gapon, so expect ko lang ng mga gura. After balik ng opisina, kasi maka-istorya mo kami. Of course, ang position kaya Bumudan, police kuya to definitely tawag nga sa PNP, may harap yung assignment. That's why, pagkarin ko lang na ang bitaw mo. So, bali, currently, assigned ko as deputy or assistant chief sang traffic enforcement unit. Over sang ang aton that chief is si Major Saruna. So, duwa kami na at the same time, mo na nga currently, ginauyatan ko man ang bitaw para mapadalagan ng traffic for operational control. So, mo na nga, tikong way nasa ako ng bitaw. So back to original ko lang yapon assignment sa assistant chief. So depende pa na si later on kay kung duwa kami medyo masubra na kami. So base kon ma-silo or matagaan man assignment other than PEO. Pero may posibilidad nga ang imo next assignment outside Bacolod na? Hindi pa man. Let's say, regional na nga discussion, bali dito na yan. Pero di malang nga sa within Bacolod. Okay. Pero hindi bala daw due ka na for promotion as a Lieutenant Colonel? Hopefully, bumbudan na nga akong this coming December, 3 years na nga akong pagka-police major. That means nga promotable na ako na, qualified na ako for promotion. It's either nga may quota na, no? So, amo na lang na ang akong kuan. Along with that, kung may na-meet ko ng time and grade, amo ng 3 years, so isa na lang ang requirement nga dapat i-comply ko nga mo na dapat may TO position, no? Ang tawag na mo na TO position. Bali dapat ma-assign ka na sa preparatory ng assignment para sa Lieutenant Colonel daw mo na bla. Okay. So Bacolod na raman ta mga assignment preparatory. So depende na natin sa lalinyo sa iyang pag-decide. Sir, lastly, no? Although nga amo ning natabusi mo, nakapangalagad ka sa Bacolod sa pila na katuig bilang bitaw head. Ang last lang nga pamangkot ko, ano ang imong ma-rate abi sa imo kagalingon kag mapabugal sang samtang nga nagapungko ka bilang head sang bitaw? Well, though hindi man siguro kasi observing ko na balon tagig niya, no, but nga mahambalon tagig nga kung i-rate 10 man, no, do kasi observing. Anyway, ang ako lang mambal Bumbudan sa katuig kag 5 ka bulan ko nga pag-serve, I did my best. Kag ang sa tanan kong assignment for 28 years ko sa pagka-pulis, diri ko na experience ang grabe ka time as to the time bisan pamilya ko kulang tungod sa akon nga paghimakas man sa traffic, which nakita sa mga changes kasi paano. So mula na, no, hindi ko ma-rate nga gidya nga ba in figure. Perfect. But I did my best lang basta mula na ako kag as to the alleged mga corruption
never in my life nga nag-involve ko sa corruption na bumbudan na wala na ako. Okay. Oo. So last na lang gid sir nga pamangkot gali na nagsulod sa akon nga paminsaron. Paano mo ginhandol bilang head sang bitaw ang mga pressure kag considering nga sa panugod pa lang nga pagpungko mo bilang head sang bitaw, may mga persa na nga gusto ka islan kay may gina-question na ang imo pamuno bilang isa ka PNP member kay gina emphasize gid nga dapat ang magapamuno sa bitaw isa ka civilian. Ti panugod pa lang to pagpungko mo amo na ng mga pressure bala sa imo to the point nga may mga bagay nga gusto mo yang pangayuon do hindi mahatag kaangay na lang sang kadamuon sa mga traffic enforcers ng kinahanglanon. Mahatag tanan. Paano mo ginhandol ang ining pressure, sir? Well, sa tanan guro nga pressure ako lang guro nga tao man guro bumudan na for how many years ko sa serbisyo. Bisan nga akong pamilya si Mrs. ko, hindi na niya mabalaan nga ako na hindi mabalaan kung problema ko sa something nga muna, no? Except lang subong medyo halata lagi, no? But for mga previous years ko nga mga serbisyo, bisan sa mga assignment ko, ang pag-handle ko sa problema, ginano ko no? Hands-on ko no? Pagka once nga na problema, hindi ko may gusto kong imuon, try ko sa self ko. Like for example, sabi sa kakulangan sa tao, no? Despite nga gabi na ma-request ko, pero ginahimo ko is gina-maximize ko lang ang tao with ginadouble ko ang ginadouble ko gani ang ila nga mga workload na muna lang ako kasi at the same time of course may pag-intindi man na ako yung mismo gi-involve ko yung bumuda na muna nga medyo maka-feel relax ko kung once nga bisan ang isa ka problema kag ma-meet halfway ko siya at least daw feel na better na hindi sila nga muna nga makita mo nga kung may problema daw gapungkuon kag tulala sa ako hindi ka mo so ako lang napagi ko sa pag try kag hands-on mismo ako resolve sa akong problema. Aha. Sige, sir, salamat gid si mga oras kag may ngapon sa liwat. Yes, thank you man pamudan. Si Police Major John G. Liba, effective today, November 1, hindi na siya ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office kaya ang nagabulos bilang officer in charge si Patrick Lacson. Kung ano man ang mga aligasyon ng korupsyon, mas mayong filean sang kaso para masabat ang anumang aligasyon kaya isang iyaman gin-file nga kaso sa kay Councilor Al Victor Espino. Sabton sa korte kaya mo ng proper venue para mapatag ang tanan nga mga akusasyon. 11 minutos banwa ang nabilin kabagadangan kita sa tagnang alas 2. This time, balikan na nato ng mga field reporters sa pagdulong karon sa sitwasyon sa sining mga inoras. Nag-amat-amat na gindamo siguro ang mga tao sa mga public and private cemetery, mga memorial park, sa pagsindi sa ilang mga minatay, paghalad dira sa mga pagkaon. May kung ano-ano lang mapinsalan sa pila natin ka mga kultura, no? May mga nag-post nga siya. Shout out sa nagbilin diri sa Valenciana, sa Panchon. Siya dasun, damu-damuon ang kalawag para nga magdukot man ang iyang kulor. Yeah, pero namit man kay damo atay na namit man nga sang tilawan ko. Tuntoy. tilawan nyo pa na yung panghalad sa Kalagun gani kamuda. Ang ginhalad sa patay daw inyo pa ya trivian karon. Ginkaon nyo na gani ang ginhalad na sa patyo na. Hikaya nyo pang lapsion ang Valenciana pag ginugay gani kamuda. Uy, may Valenciana ka dasal? Valenciana na. Sino sa patyo na alin? Paginugay gani kamuda lang lahog ha. Kaya malang kulog lahog malang ito nag-post sa tumo. Sino man abi nga manabian nga mamudjot kali mo yung ginhalad nga pagkaon man.
Te, nagkaon ka na to sa ginalad, dila to sa patyo sa Valenciana, hikayan mo pa yung alapsion ba? Katuntos mo. Kabay pa nga makatulog ka karon. Ini ka pa pukawon sang minatay. Sige, ara na si Gracelyn Lubaton, ara na Bumbo Paul. Sinong ara dra? No, kay ipalaragway naton ano nang itsura sa mga cemetery subong nga may mga madamo na nga mga katawan na pinadulong. May mga kandila. Pero ini tutuon niya banwa. Ang mga kandila lang ginasindi. Hindi pa ganiya halimbawa ang mga pamilya to sa minatay nagsindi sang kandila. Hindi waigin man magtiner gasigap ang kandila naglakat na. Pagtalikod pa lang may nagakuha na to sang kandila. Sa mga kabataan lang yung nagapangkuha sang kandila, maluoy man kamo, magkonsensya man kamo. Pati lang kandila nga ginagmay naman na yung bagay na kuhaon nyo pa. May ara man nagapangkuha sa mga bulak kay gina-recycle. Kay man kay balo kamo banwa, pagkabuwas may ara pa na yan nagakinalan sang bulak kay may ara iya tawo nga buwas pa makadto mo. Kay may ara pigani nga sapit sa tris pagidya para nga tawhay na. Tiga nga pangita na bulak na sa palibot lang sa patio, nga nabaligya. Kung kaysa daw halatado gid malata mo gid nga ang bulak nga ginabaligya recycled na mo. Recycled na. Yung mga bulak na nga ginahalad na sa mga minatay na sa mga pansyon. Hindi nyo magpangpunpunon kag i-recycle kag i-arrange liwat nga daw kangay kuno abi nga way pa makagigamit. Nahalad na. Bonano man kamo yang iway man kamo hindi man kamo makonsensya. Although nga iway man kamo pati nga kalagon kamo na. Pero kalain man na karon nga para na sa patay. Sa nagpahuway ginhalad ng bulak na siya na hindi nyo napagkwaon. Kag tapos ibaligyan nyo. Ikwartahon nyo pa na yung mga ginhalad ng mga bulak ba? Sige. 7 minutos ang nabilin ka bagay nakatiras ng alas 2. Si Bumbo Mia Francisco sa Handumanan siya. Handumanan Public Cemetery. Sige na sa sapya kalinya. Bumbo Mia, please come in. Bumbo Mia. Sige abi i-check abi liwat ang kwan, i-check bi poll ang imuda nga connection. Bumbo Mia. Mga kabombo-bombo dan, live kita Japon subong diri sa Barangay Handumanan, no? Handumanan Public Cemetery. So subong bombo dan, makita din naton subong amo man Japon ang plastada sa Handumanan Public Cemetery. Madamo Japon nga tawo ang dadagsa, biskan 30 ang init bombo dan. Gatagi ang init pero damo-damo Japon tawo ang nagapadulong diri sa Handumanan Public Cemetery para magsindi sa ila mga himatahan ng kaliwan. So makita din natin sa bongho nga may mga kauturan naton nga nagabakal man sang mga bulak pag kandila para man nga ihala nila no pagsulod nila. So far bombo dahil matawhay diri sa Handumanan. Ang mga bulak na sa palibot do ka friska pa na guro do hindi guro recycle pa subong no. Hindi recycle dumbudan kay kagina pa ko dinagapungko kag bag-ugid nila na plastic kita mo color yellow bright gid ang color sang bulak nila subong bombodan mga yelo sanag kanami no tulokon ang mga yelo nga bulak amo na siguro mga Australian moms. Malaysian moms. Malaysian moms bombodan kag niari man di baby's breath kag may mga flower arrangement man. Okay. Ginapamangkot ko lang kung daw friska kay ising ko pagkabuwas na mga baligya sa palibot daw recycled mo. Nang bombodan sa dirino sa Barangay Handumanan so far wala pa man ko di may nakita nga mga bata no nga gapamudyot sang mga bulak kay grabe gid subong ang pagbantay sang aton mga kapulisan diri pag makita mo gid sila bombodan if ever nga nagabitbit sila sa mga recycled nga bulak kay balano ng bombodan if either nga laya na or nagatakilid ang mga bulak sa basket.
fresh kag ka-bright gid tulokon sa mga bulak Bombodan. Kung na mga recycle daw nagahilay na mo daw nagadung ang Gahilay sila na daw mo, nagadunglay daw nagadunglay na niya. Gadunglay Bombodan kung mga recycled na pero sa diri nga part sa na fronte nga parte gid sang Handumanan Public Cemetery makita gid naton subong nga kanami sa mga bulak nga pang display nila. So makahapit gid ang mga kauturan naton para magbakal man sa mga gusto nila nga bulak para ihalad Bombodan. Okay, sige, maayo gid, no? Pero ang mga patsyuda, mga pansyon la, kundi ang usually makita naton na mga kandila na nagasiga, may mga bulak, may makita ka man nga mga kakanin nga ginapanghalad. Bombodan, so far sa mga nakita ko kanina, do wala gid Bombodan, no? Okay. May mga halad di Bombodan suman, may hati, may mga kandila nang nasunod na sa transparent nga mga Tupperwares Bombodan ginatiniran sa ilang mga himata, no? Or sa ilang pamilya ang ilang mga ginapanghalag kay usually Bombodan ang hambal ko, no, is ginapanguha sa mga bata ang mga kandila, ang mga tunaw na ginapang scrape nila kag ginapang tunaw balik kag ibalik liwat nga kandila Bombodan. Amo gani. Pero mayo man kay tinlo na gid ang palibot dira sa wala na gid mga hilamon. Wala na Bombodan kay before sang November 1 nag-amat-amat nagigid na panglimpyo ang caretaker kag upod man ang poso sa diri sa Handumanan Public Cemetery. Preparasyon ng Bombodan para sa subong nga adlaw. Do may nakita ko ganito, do may nagabaligya pa scramble. Oo, Bombodan, may gabaligya di ice cream Bombodan, no? Ice cream. Siyempre perte ang init subong. Oo, Bombodan. Pwedeng init subong, pwede sila kahapit kag magpabugnaw-bugnaw diri sa Handumanan Public Cemetery. May ice cream, may tubig, kag kadamo nga mga ilimnon diri Bombodan do kanamit gani inom, no? Ay perte gid init nga tagiti gid. Amo gid galing kay kun gata yara ka sa tagiti isang init sang adlaw kag gulpiada ka mag-inom kol basi mari malaso ka na. Gani Bombodan. Video ko kung sa mga makina pa sa salakyan daw nag-overheat na bala ka gulpiada mo tugungan tubig, makrak man ang yasin nga cylinder head mo. Dapat man sa ulo ta sinanya ara sa initan kag gulpiada ka lang inom kol basi makrak man. Yes, Bombodan, no? So, damo, may gani subong, no? Gusto ko no nila magpa-interview, Bombodan, ang mga nagapaminta bala sa pansyon, kag mga nagaletereng. Miga, sino mo pa-interview sa inyo? Gahulat si Bombodan subong sa piyak na linya. Sige, be? Bombodan, may kuhaon ko din nga isa ka, no? Live sa subong. Ay, Bombodan, do hindi sila magpa-interview sa akon. Gatinudlan na sila, Bombodan. Huya-huya sila? Nahuya sila sa akon, Bombodan. Why gani mahuyaan ka lang mag-interview? Gani man Bombodan, pero pablo ka Bombodan nga ari lang gid sila sa kilid kasi nahuya lang gid sila siguro Bombodan, no? Mag-interview. Kay kabalo gid sila nga damo ang ginagalantaw sa aton subong. Yes, Bombodan. Sige, pangilayi na para nga magpa-interview. Gani Bombodan na kaluyan nga may malabay diri nga gusto mong pa-interview. Migo, gusto niyo pa-interview sa Bombo Radio live sa subong? Bombodan do wala dito di may makuha nga mga gapang minta, no? Ang iban sa ako Bombodan kasi naka sila sa babaw sang pansyon para mas mapintahan nila mayo Bombodan. Ari subong nan taon to di ko makakuha ko di tao nga ma-interview Bombodan. Tiga tililipon di subong. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod. Yes, Bombodan, Ari. Ari subong Bombodan ang mga nagapaminta Bombodan. Live subong. Sir, kamusta, sir? Man Japon. Sir, nag-ingalan ta, sir? Richard. Si Richard. Sir, kamusta ang income, manay subong?
Mayo man may inog bakal bugas. Mayo man may inog bakal sa pilit karon. Mayo man may inog bakal sa pilit. Asta san no to di sir? Asta buwas, asta pang tapusan mag. Asta buwas or asta kung san o matapos no? Mintras may tawo kuno bombodan matinir di sila to tagpila sir ang aton nga lettering gani sir sa pansyon. Depende sa kamera maya sinto. Dili ti may dudoy. Maya depende sa kuna. 200 ang lettering or 150 ang pintaya sir sa baba sang pansyon. So depende gali ni sir ang rate sir no. Sa kabataan tag 50 pero kung sa mga dalagko ng gagmay duga taas ang rate. Sige, thank you so much gid sir ha. Kabay pa nga maka-income sa subong pista minatay. Importante may nagbaka ako no pilit bombodan. Bombodan. Bombodan na dulay mo audio bombodan. Ano? Bation ba ko bombodan? Oo, bation. Okay lang. Sige, go ahead. Sige, bombodan mo to ang isa ka tawo nga na-interview na akong bombodan no ng mga nagapinta diri sang kansyon kag naga-littering diri sa Handumanan Public Cemetery bombodan. Oo. May Sige, proceed. Ay, ano na nagagawin na kalda? Hindi naman bala, tungod man sa seguridad di sa Handumanan Public Cemetery, grabe gid ang pag-implement nila damo gid. Kung nakita nga mga kapulisan nga nilapta hindi lang sa entrance kundi sa palibot gid bombodan sang Handumanan Public Cemetery. May nga naka-assign within the area sa mga kalapit na mga purok bombodan kag may ara man bombodan sa unhan pagid antes magpa-proper. Para sa dugang bombodan nga detalye nakakuha kita kagina sang report or sang interview kay Station Commander Lelani Laguting para sa security diri sa Handumanan Public Cemetery. Sige, Abi, daligi lang. No? 4 minutos manuwa nakaligad sa time ng alas 2. No? Padayon ko mga nagpamati diri sa aton special coverage sa Tigkalalag 2023, no? Ang komprehensibong paglaragway naton sa aton matag palamati sa mga sitwasyon sa nagkalinlain nga mga cemetery diri sa siyudad sa Bacolod. Sige, Abi. Umbukim. Mayong ugto ng Ma'am Laguting ng mamangkot ng kami tani ma'am sang mga updates para sa aton nga ating kalalag no or subo nga adlaw November 1, 2023. So mga pilaman ma'am ka police personnel ang gin-deploy naton para preparasyon para sa sining adlaw. Mayong aga sa imo Mia. Sa tanan nga nagaplamati sa Bombo Radio. So after sang election no ang aton nga mga augmented nga mga personnel coming from different polling precincts sa Panay nagbalik na diri sa aton. So nakabulig ini sa pag-establish naton sa mga standby alert. No, may 12 kita, mga duty patrols naton, may pads kita nga public assistance desk nga kung sa diin may ara ka mo problema, no, pwede ka mo dara kakadto sa aton ng mga police personnel nga ara dira sa pads. And then beat patroller, no, may ara man kita also mga force multipliers, no, also may ara man nga coming from Poso, Barangay Tanod, CISSG. So and also sa aton nga mga agencies no nga nagabulig man didto, may ato kita didto nga nakita nga BGMP, My Fire coming from the ALG. So medyo damo-damo ang aton nga mga tao dito sa patio. So ma'am, ano man ang mga preparasyon kag mga gina-expectar ninyo nga magkalatabo sa sini tubtubwas?
Mostly ang mo lang dalagi na kwan permi is that base bala may ara nga mga magdala sa mga kontraband, may madala firearms, alcoholic drinks, hindi pwede. Dito, so ginasikyar dito na mo mga playing cards, hindi ito pwede kay sa una, di ba? Ginagdras lang kadto kaga para nga magtipon-tipon sila nga magpamilya, so gaamo na pero subong bawal na ina. So may ara kita dira assigned personnel nga naga-frisking before ka magsulod kag may ara ila mga upod na sa ato mga force multipliers nga wala sa may makasulod dito nga mga illegal items o kuna mga ginabawal sa sulod ng sementeryo. Okay, ma'am. So mga ano na ma'am, to be specific, ang mga ginapangbawal sa sulod sang sementeryo? Alcoholic drinks, playing cards, syempre mga firearms, hindi na pwede. Contrabands, hindi pwede. Okay, ma'am. So, bilog na sila ang adlaw, hasta gabi, hasta buwas? Hasta ina sila buwas, no, ang mga detailed personnel naton. So, hasta matapos ang sindihan, nagkakandila, ato na to sila. So, we have only one cemetery diri sa Barangay Handumanan, which is sa damo sang tao nakadto dito sa Bong. So, nakita mo man na Bombo Mia, daw medyo gaamat-amat na dumok ang tao dito. Sige ma'am, thank you so much. Gito nga. Salamat din. Okay, Bombo Mia. Bombo Mia. Bombo Mia. 8 minutos na kinikastag ng alas 12. Yes, Bombo Dan. Sige. Mayugid. Pati kumusta? Yes, Bombo Dan. Sige, go ahead. Bali, ti mayuman kay... wala, Bombo Dan. Mayuman kay ang ating mga kapulisan nagalinapta subong. Daw sabi nga, bisan sabi nga mga corner no, may makita kita presensya sa ating mga kapulisan. Yes, Bombo Dan, do ka mayo gid sa bungsang security pati ang traffic, Bombo Dan, kay do ka smooth lang gid damo gid nga na-deploy ng mga traffic enforcers o ang mga barangay tanod kag ara man ang Bureau of Fire, Bombo Dan, kag may medic man actually nga gin butang diri ang barangay Handumanan diri sa covered court kag may mga ambulance, Bombo Dan. Sobre Bombo Radio Bangkok kay Star FM. Ako si Bombo Francisco, President ng most trusted radio network industry. Para si Bombo. Salamat gid Bombo Mia Francisco. 10 minutos sa kilikastag ng alas 2. Banwa, ginakulabos na kita sa oras, magabulos na ang kapon lamang, pero padayon kita sa aton nga coverage, no? Sa special coverage sa sining Tiga Kalalag, no? Kag hasta ni karon sa gabi, no? Ang aton nga pag dulong sa inyo sa mga informasyon, update may kang tanan sa sining ginasaulog nato karon, ang ginaobserbar nato ng All Saints Day. Sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Kaya lagi lang kita banwasang 54 dias, 54 days na lang kag Christmas na. Kaliwat 54 days before Christmas. Hopda na naman kita buwas upod sa gyapon sa inyo anchorman, ili si Bombo Daniel Leccionis para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o